Nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bayang magiliw, perlas ang silanganan. Alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsinta. Buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The
reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we are not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Fast Radio Bumbo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga pinalangga ako nga mautod kagabyan kay Kristo sa sining Webes sa ikatlong nga semana sang Kwaresma. Ako ang manuluwas sang banwa siling sang Ginoo. Kung magpanawag sila sa akon sa ila kalisdan, pamatian ko sila, kag ako mangin ila Ginoo sa walay katapusan. Mga muyo kita. O Diyos, ang pagkahalang don, nagapangamuyo kami sa imo sing tudok sa tagipusoon. Agod samtang nagahilapit kami sa dako nga piyesta sang amon kaluwasan, mag-init pagid ang amon pag-aman sang amon kaugalingon sa pagsaulog sang misteryo Pascual. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 11, versikulo 14, tubtob 23. May kahigayunan nga si Jesus nagtabog sang isa ka demonyo nga apa. Sang makagwa na ang demonyo, naghambal ang apa, kag natingala ang mga tawo. Apang nagsiling ang iban sa ila. Ginatabog niya ang mga demonyo,
paagi kay Beelzebul nga pangulo sang mga demonyo. Luyag sing iban nga tilawan siya, paagi sa pagpangayo sa iya sing isa katanda halin sa langit. Apang nahibaluan ni Jesus ang ila panghuna-huna, kag nagsiling siya sa ila, malaglag ang tagsa kaginharian nga nabahin-bahin, kag marumpag ang panimalay nga nabahin-bahin. Kag kun nabahin-bahin man si Satanas, paano magatindog ang iya ginharian? Kay nagasiling kamo nga nagatabog ako sang mga demonyo paagi kay Beelzebul. Apang kun paagi kay Beelzebul ako nagatabog sa mga demonyo, paagi kay sino bala ang inyo kaanakan nagatabog sang mga demonyo? Gani sila ang maghukom sa inyo. Kun paagi sa gahom sang Dios ako nagatabog sa mga demonyo, ang ginharian sang Dios nagabot na sa inyo. Unang isa ka makusog nga tawo, nga lupit sa hinganiban, nagabantay sang iya palasyo, ang iya mga pagkabutang luwas sa katalagman. Apang kung silakayon siya sang labi nga makusog sa iya, kag madaog siya, ginaagaw sa iya ang iya mga hinganiban, nga ginasaligan, kag ginabahin-bahin ang iya mga pagkabutang. Ang wala nagaapin sa akon, batok sa akon, kag ang wala nagapanipon upod sa akon, nagalalapta. Mga utod, si Jesus sa Ebanghelyo nga bag-o lang nato nabatian, ginakusahan nga ang iya gahom sa pagtabog sang yawa gikan kay Beelzebul. Amo ini ang ila taktik sa pagdakop-dakop sa iya, agud mapamatud-an ni Jesus nga siya Dios. Apang ini nga mga panghuna-huna nila, nahibaluan na ni Jesus kung ano gid bala ang ila tinagtuyo. Si Jesus ang labing gamhanan nga bisan ang yawa sarang niya matabog kag nagatuman sa iya. Ang luyag nga atakihon sang yawa among aton tawhanon nga tagipusoon, nga mangin kaangay sa iya, nga matig-ang tagipusoon kag yara ang pag-insulto nga mangin kaangay sang Dios. Luyag sang yawa nga magpamatok isikway naton ang Dios, mangin bugalon kag miserable kita, kag nagapangita sang kahigayunan sa paglikaw sa dalan sang krus nga ginapahayag ni Jesus kag ginakabuhi niya, agud aton man hakson ini kag ikabuhi. Ang panahon sang Kwaresma nagapahanumdum sa aton nga mangin alerto sa aton mga huyog kag tendency sa pag-give in sa kalainan kag pagsudyot sang yawa, kag sa katig-as ang aton tagipusoon batok sa kabubuton sang Dios. Sa gahom sang grasya sang Dios aton tinguhaan na malampasan ang mga panulay kag pagsudyot sang yawa. Ang halimbawa kag mga tudlo ni Jesus amugid ang makadala sa aton sa kaluwasan sang aton mga kalag. Hindi naton ibulag ang aton panulukan sa aton Ginoo. Obserbaran naton ang iya mga pulong, ang iya paginawi, ang iya mga ginatudlo. Mga utod kagabihan ko kay Kristo, talupangdan naton ang ginatudlo ni Jesus paagi mismo sa iya mga buhat. Ang mga kaayuhan nga ginbuhat ni Jesus, ilabi na gid ang pagtabog sang panulay, bisan gin pakamalain sa iya mga kaaway, isa lang gid ang ginahambal ka ginatudlo sa aton, ang unity. Sa mga panudlo ni Jesus, iya gid gina-emphasize ang pagpakig-isa sa iya, kag wala lugar sa iya kabuhi ang pagbinahin-bahinay kag pag-ilinaway. Bangod para sa iya, ang pagbinahin-bahinay kag pag-ilinaway, obra ini sang yawa, kag indi sang Dios. Handom ni Jesus nga ang tanan niya nga sumulunod, united sa iya, kag sa isa kag isa. Hindi niya luyag nga kita magkaalaplaag bangod sang division. Sa sining tiyempo sang kampanya sa mga kandidato sa malapit na nga eleksyon, hindi man maligar sa aton nga may nagkakalatabo man nga pagbinahin-bahinay kag pag-ilinaway, bangod nagakadala sa mga balatyagon nga sa wala matalupangdan, naga-divide na gali sa aton kag sa aton isikatawo. Nagalalisay na kita, nagailinaway, nagasukmatanay, nagabayluhanay sang mga tinaga hasta nga magsakitay sang balatyagon. Bangod sa pagpati nga ang ginasuportahan nga kandidato, amugid ang pinaka-worthy para sa posisyon. Sa sining konkreto naton nga mga behavior kag actions, diri kita ginahangkat man sang pulong sang aton Ginoo.
Kabay nga hindi kita magpadala sa aton mga balatyagon nga makaguba sa relasyon naton sa isa kag isa. Halungan naton sa aton tagipusoon ang mensahe sang ebanghelyo, ang ginatudlo ni Jesus sa aton. Kabay nga dampigan naton paagi sa aton mga pulong kag buhat, ang unity nga handom sang Ginoo para sa aton tanan. Kabay nga ang unity nga gusto sang aton Ginoo para sa aton, amo ang mangin motivation naton sa mga sitwasyon, kundiin pwede man lang kita makapaiway, kag makabulig maintain sang paghidait sa tunga sang tagsa kag isa. Agud indi kita malupig sang yawa, bangod sang pagbinahin-bahinay, kag pag-ilinaway. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 25 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niyang aparatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Webes na kita sa karon nga adlaw ban wapet sa
24 kita sa bulan sang Marso. Take just meal 22. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tubtob. Sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pinakamariga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man nato mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Ano pila ka pangunang mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pila ka pangunang mga balita nga ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong ha sining Webes naman edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga pangunang mga balita local ang sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo mera naman naluthangan no ginluthang rather no ginluthang diri iya sa may atubang sang Graciano Lopez Haina Elementary School sa may barangay 31 alas 10:22 ang takna kagabi. Isa kalalaki, no? Ining biktima si Paul Shocondesto. Kag taga barangay 30, no? So ang naglutang sa iya, sa paraysayon, diskusyonan naton ini kay nagasakay man, no, sa isa iya ka pribado man nga salakyan. Auto, no? So ibaloon naton ha. Kag subong man speaking sang patay no ay update naton ining isa ka babaye no patay matapos nga na hit and run sang isa ka pribado man nga salakyan sa San Sebastian Street, Bacolod City. Sige no kag subong man sa ato nga mga kabombo ang local campaign period magasugod na buwas nga adlaw, preparado na ang NOCPO, preparado na ang CPO sa security o kun sa seguridad no sa aton iyang probinsya kag kalakip na siyudad sa Bacolod. Nagainit na gid ang loka ang ang mga nagapapili diri sa aton sa local. Sabi no. Sige, tutukan tayo na karon ha. Kag sumungman sa aton iyang mga kabombo sa mga nagapangunang mga balita sa pungsod nun. No, tinghambal sa Department of Budget and Management na kulang ang pundo pinansyal. That's why nga magalimit na sa 500 pesos nga ayuda ang hipanghatag subong sang gobyerno sa sulod iya sang 3 ka bulan. Kag ang COMELEC na talana nga magtukod sang sang isa ka task force agud mag-imbestigar sa mga reports tuhoy sa insidente sang vote buying. Sa national yan, nagainit. Nagito nang kapadamo-damo. Nagid ni crowd ni. Nagainit. Iya mga kabiran ang ining kay kasuna sang ni pagtawag ang ining kampanya no sa national. Pili sa presidente o kung vice presidente or sa national iya nga posisyon. Sige, no? Kag pila pa kamariga pangunang mga balita by the way, tayo og sang magnitude 5.1 nga dinog ang Camigan Island, ha? Kag sa aton nga mga kabombo, balita nagikan sa ruwasang pungsod. Syempre, aton niya nga tutukan, no? Sa gyapon, ma-update kita sa nagapadayon niya nga Russian invasion sa Ukraine. So, sa liwat, initanan ang aton niya nga diskusyonan, samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga aga, no? Sa sining Webes nga edisyon sa aton iya nga palatuntunan, March 24, 2022. Kamusta? Kamusta ka mo dira sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo? Pit sa 24 nas bulan sang Marso, grabe kada siga mga inadlaw. Mo ginambal nila. Ang mga ginambal ka naton niya do ginaalas lang ang mga inadlaw, no? Pero kamusta sa mga kauturan taho ba ti kadamo sang aga panagamalata, aga panagabuduktaw. Kay ti mga obligasyon kita temprano pa, aga pa. Akinang lanon tanga magmata aga pa, no? So sa mga kauturan naton
nga kinanglan magbugtaw aga pa, aber bango na! Bugtaw na, bango na! 30 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Hambal ganin nila, early bird catches the worm. Especially, no? Kahit hindi ka sigurado, may mga dalanon kita di sa may syudad sa Bacolod nga ongoing iyang mga construction. So that is why nga, tikaroon kung magulo adlaw ka, basi ma-traffic ka. So amo na, kinanglan, handa na kita yung daan nga ti. Kumbaga magkanto kasi mga kaladtuan niya. An hour before ya, ti kinanglan, no? Importante para nga hindi ka malate. Boto naga-init na gid ang kampanyahanay o naga-init na gid ang tinayadahay sa magtimbang iya nga kampo sa mga nagapapili diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, parte no? Ano lang relax lang ta, no? Kay iniya sa mga kauturan tablag sa aton iya nga mga kabombo, iniya ti ang eleksyon maagi lang niya, malabay lang niya, no? Pero ang relasyon mo sa imo iya nga isig ka pareho ti dibla nang hasta na iya san uya kun hindi ka mo mag-ayuhay da iya nga duha because nga lain-lain ang ginasuportahan yung nga mga kandidato. Abi pag-relax bala. Kay amo na bilang permi naton blagi na hambal sa mga kauturan naton. Maski ali man sa nagasuporta diri sa local pakadto iya sa national, ang imo nga pagsuporta sa kandidato nga gusto mo, no? Nga abi sa tagipusoon mo, ang tagipusoon mo kuning mga tagipusoon subong sa mga botante naga-color coding man, no? Ano ha, hindi na siya literal. Kumbaga, amo ni sa sulod sang balatsagon mo. Abe, nanamian kaya, anong nanamian mo ya Bombo Kim? Kung nanamian ka sang color puti, okay man na. Imo na ya. Kung nanamian ka sang color pula, uy man na problema. Kaya para sa imo siya, gid siya. Or nanamian ka sang color blue, orange, ano pagit? Kung stripe, kung ano? Ano pagit ang mga color, Bombo Kim? Pink, pag gusto ka, imo na ya. Tayang bomboya, ginapresentar sa inyong mga news everyday. Kumbaga gabulig kita, pahaathag, no, dulong sang mga impormasyon nga, amo ning ilang mga ginimuan, no, amo ni ang ilang mga plataforma di gobyerno, no, para for you nga magbinag-binag, kaya base pa lang kung subong, abi color mo blue tapos naghimo ka orange, mga amos na bla. No, kay mga amos na may naga-change man, no, naga-change man sang mind, naga-change man sang tagipusoon, pero yun na balang duka. Sus, mang-away ka gidya. No? Panginmatchan mo gidya kumbaga ang imos niya kandidato ti hindi na naiamo. Diba? Manayas ang politiko na akong mga opisyal unless otherwise mera iban nga. Iban ha, iban. Nado amo nang ilang nga ginatrabaho, kabalo ka damo troll subong sa social media. Sus sa pagkaaktibo. Ti kabalo naman kita maghambal nga troll na nga mga account. Mga peke na siya nga mga account nga wala na nila ginapakilala ang ilang nga mga kaugalingon. No? Why na sila mag-identify sa ilang nga lawas? Kay nagapanago na sila sa identity, no? Kung sino dayang himuon nila dayang ngalan, kag kung sino dayang nga picture, no? Ti gapanago na sila ya. So syempre, ati kinanglan di mo na naya pagpatihan kay hindi gani siya kapakilala sang lawas ya. Butang balon may motibo siya. Butang balon may rason kung nga agi na tago niya na ang iya sini iya nga pangalan. No? So, ay kadamo lang gid ya subong niya. Pero talaki pa mga local nga mga nagapapili do ka, init ka nagid ka nagainit, abi relax lang ta. No? Diri sa Bacolod, ever since, grabe gid man na diya ka init. Init in the sense nga, habuyan na ibla mga sugilanon na. No? That's normal. Pero kung mga pisikalay na kamudira kag kung mga nano na dati hindi na iya maayo, no? Hindi na iya maayo. Kumbaga, pag gusto ka da wak-wak sang imo nga mga hinimuan, kun nga nga deserving kagid, no? Pero ang pikondria perdi na iya.
ang mga manumbag ko na, no, da mga pagkimtang. Perde na iya. No? Tinano ka, diado ka nga. Diba? So, amo na bala. So, kinanglan, ano lang ha? Ano lang bala? Ng kampanya lang. Diba doon, tabi, abi ka mo sa mga kauturan naton. Anong gina-expect nyo sa subong naman niya nga eleksyon? Or sa subong buwas masugod ng local campaign period? Abi, anong mga balatsagon nyo si Dre sa may syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental? Sa mga kauturan naton kag sa aton iyang mga kabombo, anong gina-expect naton subong nga eleksyon? No? Sinong mga gusto ta abiya? No? Or kung nagabaligya kasubong niya sa merkado, syempre, imo yung tubangon niya. Makabaligya, kuya ako niya, kaya para makakaon, mamili ako, why man ang kandidato, may mga amos na nga mindset. May iba niya nga, dapat, aware ka gid sa nagakatabo, kaya kumbaga, future mo man na. Kumbaga, magapungko man na siya for 3 years. So, kung magsala kasang tikang mo, sa mga kauturan naton, Bombo Kim, okay na, ang patrol. Ara na si Bombo Grace. Kung magsala ka sa imo siningatikang, kundi 3 man aktuig. Di bala? Saan mo na? Sabi mga pagtanaw nyo subong ay samtang nagalakat ang tiyempo, nagalakat ang panahon, dugangan pag iya mga kabiran kiti. Halos high-tech ng tanan, no? May mga Facebook na kita, may mga kabalo na ta sa YouTube. No, ito puwerte na gidya ka. Do ka init na gid, no? Hala, wala to o hinabuyanay sa mga sugilanon. Pero ti kabalo ko mga butante, no? Sa aton yung mga kabombo, mga butante tangani kapanilag manisla. Balo man sila yung magtansyar kun sino ning mayo nga panimuot nga kandidato man. Sino niya nga kandidatong muna na dibutuhon tawa. May mga amo man yung mga kauturan ta. Subong iya nga aga, una nga hugnat sa balita sa patrol, chikero naton, kamusta? Ang Libertad Public Market. Sa una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, good morning! Bombo Ann, good morning. Live ka subong sa Libertad Public Market. Kag as usual, Bombo Ann, ang ato sa mga kauturan, ang masako gid no sa sining mga inuras sa orasang kaagahon. So may lang mabuan kay hindi subong init ito kaagahon pa lang kag ma-feel tagit ang kabugnaw no suli gani no sang naligad yung mga inadlaw ya no sang kaagahon bala pinagid nga man summer do ka paang subong do ka mayo ka tiyempo kabay patani nga ang init karon kaya talang ni Bombo mga inom gid sa damo nga tubig. So diri sa Libertad Public Market ang mga katawhan eri Bomboan ang iban ti papuli na ang iban ga pakadto pa lang may ari di ukay-ukay og mega pili na Bomboan no sa sako gyapon sa tubangan ko. Sako gyapon ang Libertad. Yes, sako Bomboan sari-saring mga ginawaligya dere, o dere sa gwa, karigi ko sa tupad sang dalan, o kung sa tubangan, gig ko babaan sang ginagyan bla sa mga jeep, no? Ang mga waligya dere, mga ukay-ukay, mga chinilas, okay, ang sa kilid ko di mga prutas, melon na bala, kag ang watermelon, o kung sandiya, no? Tsaktuhan, gig babaan sa tion sang summer season no kay kinahanglan tagad dya sang fiber no kun liquid sa aton sa ning lawas so babaan sa ning tion no sang election buwas magasugod na ang local campaign especially diri sa syudad sa Bacolod babaan so kadungan sa mainit nga panahon nagainit ang politika, no? Diri sa City of Smiles. Sakto na, do puwerte na gid ka init subong sa mga nagapapili sa 3 ka mga matag-as nga mga posisyon. Bombo Grace? Yes, babaan, no? Kung i-compare mo gano'ng kainit, to makahambal ka nga, ara ka lang sa planet Mars, babaan. Lain man gadya babaan kung ari na dire mo, nigad, nagsugod niya ang national campaign. Ti do ka Mayo lang to ya, no? Kay sagip pati kay nga mga rallies. Yes.
Pwede ka di magliso dampi sa kung nagatubang ka sa akon on your right in Chacto. Kaya do medyo sa Purtasan, do medyo masilaw-silaw siya. Gani. Mama. So, kaya nga iba mo, ala. So, bamuan? Liso kita, no? Ay kita sa tubangan sa mga tricycle nga nakaraya. So, bamuan, no? Balik kita sa tabo nga mga grand rally sang mga national candidates. So, wala to ya pag kinagamong kid. Ti subong ginabantayan, ining mainit nga pagkatubangay, no? Sang mga gapadalagan diri sa syudad sang Bacolod. Nabantayan no? Compare tabi. Kay kung diri lapit diri ang ginatawag bala nga politika, no? Mga katawhan, mga supporters. Panilag man ang mga mga tao, mga pumuluyo, iban ga panilag man ang Bombo Carla, although iban mambal na yang wala lang man na. Primera ni mga kauturan naton nga ka very observant man sa palibot, Bombo Carla? Yes, Bombo Grace. Ay, Bombo Grace. Nawili man ko kay Bombo Carla. Do pareho ka mo nga 18 hawak abi mo. Oo. Okay mo ba? Ang aton sining status diri sa syudad sa Bacolod. Nagainit tungod nga damo may gintra, no, mawan. So wala pang eleksyon, trending na ang mga gakatabo diri sa City of Smiles. So pamanggoton ta mo ang pila di ka mga utod ta. Hindi man di ang iban taga-gwa na sa Bacolod mo. So mangita kita sang tumandok kid, no? Sang syudad sang Bacolod, babaan. Hinga lang kid babaan. Kay ari diri may mga utod ta ding gatipon gid. Mayong aga. Yes, Bombo Grace ni. Sir, taga-tingin ka, sir? Taga-sagay ko yan. Taga-sagay ka? Oh, ikaw yan, ma'am. Tala ko, may taga-sagay. Taga-sagay. Oh, dinding mga taga-Bacolod. Wala di taga-Bacolod, Bombohan. Mga sila, mga nagabaligya, mga nagabagsak na nagabaligya, diri sila sa Kwan, sa Libertad. Oo. Gani. Bili ka mo guys, pero din ka magkaboto. Dire sa 33. Sa Bacolod. Ate, pwede man. Pwede gid, no? Mayo ning duwa ang address mo ba? Pero diri lagi si ma'am ko nagkaboto mo. So, ma'am, good morning. Si Bombo Grace ni. Medyo kita. Ikaw, sir, diri ka man kaboto, sir? Okay. Oo. Si Bombo Grace na, sir. Kamusta ang kabuhi na diri sa tubig sa Bacolod? Okay man lang. Okay man lang. Okay lang man. Kaya rin ako gilapit ng tawag nga election balakag buwas magasugod ng local campaign diri sa syudad sa Bacolod. Nakapili ka na sang imo nga gusto nga Mayor Abing. Way pa ma'am. Kagamo, no? So, sabong ano ang ara sa paminsaron mo nga magaboto ka naman sa maabot nga eleksyon, especially diri sa syudad sa Bacolod. Ano talaga naman kung sino ginatong pilihan wala nga mayor? Anong imo nga mga gusto nga qualities ang isa ka mayor sa syudad sa Bacolod? Depende na kung anong kwan mo eh. Budlay mo lang ang maghambal tabla nga. Ano lang ang gusto mo? Anong gusto mo nga leader nga makabulig man sa imo sa pagpangabuhi mi diri sa syudad sa Bacolod? Ano siya? Mapisan? Dapat muna mayor. Kapagid. Makabulig sa mga pigado bala ma'am. Kapagid, sir. Mula nga mahambal ko ma'am. Mapisan ka dapat makabulig sa mga pigado. Oo. Pila na siya katuig nga market vendor diri sa Libertad, Bombo Grace? Market vendor ka di, sir. Muna mabaligyan ko mo? Amo ning mga baligan, mga tsinelas, babaan. Pila na katuig, sir? Mga 2 years na. 2 years na. So, Tagay ka puli. 33 lang mama. Barangay 33. Oo. Taga diri kayo sa Bacolod o kung tumando ka sang iban nga lugar diri sa Negros? Mga 26 na ko di katuig ma'am. Diri ko Diri ka nakasama? Diri ko gubra. Diri ka dobra. So, ang pangalan ta, sir? Bubit. Bobet. Oo. Sir Bobet, Bamuan. 26 anyos na diri sa syudad sa Bacolod. Mga kapila ka na diri boto? Apat na. Oo.
Ti kamusta man ang ginboto mo? Satisfied ka man? Perde. Te subong ya. Siguradoon niya na nga madaog ang iyang nga ibotohon. Di dapat siguraduhon mo subong nga madaog ni ang pagabotohon mo, sir. Dapat dapat madaogid. Ti sa national abi anong mahambal ya kay ti ang national dugay asang February pa man nagsugod ang campaign period local ni Buwas Piyo sa kwarto mo. So ang sa national, sir, nagsugod ng campaign period, nagkadto na di ang pila ka national mga candidates. national candidates, nakapili ka na sila. May ara na. Ayara na. Sino na? Anong color? Hindi na. Gaya tabi klube. Ang bala anong color? Hindi na hambal kita. Anong color? Budlay man maghambal kita. Ka-secretive kay sir, Gani, mabuan. Pero posible pa na nga mag-change ang imo nga gusto nga mangin presidente? Na gani, hindi ta pa mabalaan. Pero may ara na, napilian. Nga ginpili niya na how anong nakita niya sa sina nga presidente? Nga agin pili mo na, anong nakita mo siya? Depende sa plataforma na mo. Ano ba nga plataforma nga makarelate man sa pagpangabuhi mo? Kuan mo sa gabulig sa pigado bala. Bot kung siguro na kay may ara man nga kung isa pagtapos eleksyon wala naman. Pero maputo ka gid mo na sigurado. Butong ko kay kuan na sa mo ato na kuan sa ano. Pamangkutan na lang sa Bombo Grace. Sa subong anong nanamian niya nga color? Sa subong, sir, anong namian mo nga color, sir? Naka-red si sir, no? Pero lain ni Guro mo ang ano ya gusto. Ang bal pareho man sa imo t-shirt? Pareho sa imo t-shirt? Hindi lang padako buhi ba? Oo. Surprise man wala. Surprise? Bal, ala na ya sa adlaw gid sa eleksyon. Sino nakabalo nga ang imo nga presidente? Amo na abi nang siya na abi sino nakabalo na? Wala. Ikaw lang? Buka secretary kay Sir Babuan. Oo. Kayo So Babuan, si Sir Bobet no ang aton sini nga interview sini nga aga di Babuan wala pa man siya may napili no sino gid man ang gusto ya nga mayor diri sa syudad sa Bacolod. Amo gani man ti ibanda Thank you, sir. Ibanda bi Bombo Grace bi basi makatuad man sa aton kun anong mga sa sulod sang ila nga mga tagipusoon no kay ti masugod na ang local campaign period Yes, Babuan. Makadto diri March, April, May more or less duha na lang. Taga din ka tay. Taga-dili lang. Ari mo si tatay. Anong pangalan tatay? Nunong Nunong. Si Bombo Grace ni tay. So, aton nga Srian subong ang aton nga future, no? Sa pila ka bulan. Tapos ng eleksyon. So, tay, subong ukon buwas magasugod ng local campaign sa syudad sa Bacolod. Nagainit di ang politika. So, may ara ka na napili nga magapungko diri sa syudad ta. Dahil hindi na mabakod, putian kung pulaan de. Amal mo ti ikaw na yung masabat kay kapanilag ka ta. Si mo tay, sinang bakod? Ako gano'n ka ba mangkot na si mo kasi ikaw na ko pirmi nag-alagaw kundi. Wala, taga-Cadiz ko bitay. Ano man. Ang balay sa Bombo Grace at sa ka pamangkot gani kami sa inyo. Tay, makakuha kami sa imo nga reaction lang. Pangkot kami sa imo kung anong bakod. Amo gani nga ako gani ka pa mangkot. Pero sa imo pagpanilag tay. Sa imo pagpanilag tay lolo. Wala pa man sila kanila. Gagasugid ang spiyak nga bakod man sila sa mo man sa spiyak. Patas-patas man ang guro na sila. Pero anong mga gusto mga qualities ang isa ka mayor dito sa syudad? Ano mong gyapon administrasyon gyapon. Nga aman. Iway ta kabalo na iya yang kanaway ta amon pagkabalo ka man sa amon riya pangabuhian sa edwo kami. Kung magsiyama lang pungpungko wala mga pulos na kay mahawan man kuno. Hawan naman niya. Mabuan. Pila na ka years si tatay si Sir gani? Pila na siya ka taga Bacolod gid siya. Taga diin ka diri sa Bacolod tay. Dumanan. Kalayo man mamuan, warang gaya dumanan.
So pila ka na di ka years nga nagabaligya? Kung sa tinuig lang ro kadugay na gid 1986 harin ako di. Oo. Baligya na kami. Sa imo pagbulo-baligya diri kamusta man? Okay man, kapatapos man ta sang kabataan ta, sa ko sa sidewalk. Sa imo ang pagabotohon mo kung magdaog, may improve pa gid. May improve pa gid. May kaswagan pa gid. Mas magyapon nakita na naman kung ano ang klase, yung iyang na stand niya. Kaklaro ni sang ang ano ya? Meaning ga pulang tagipusoon niya, pero sa nasyonal Yes. anong gusto ya? Dari tayo sa Bacolod, gapula gid ang imo tagipuso. Sa national abe, sa pagka-presidente, may napilian ka na? Mayara na eh. Say ano na? Sakon lang niya eh. Iyan na lang ko naman buwan. Anong color? Itabi club eh. May pamanta na masulat. Anong color na? Away pa nung mga color sa nila na. Kaya ka, ano ka, sa ulo ka sang color nila sa ba? Hindi pa. Matante pambuan ng tagipuso, no? Mayo ni ang unod, no? Para sa mga Pilipino. Amo gani man. Te, anong mensahe niya sa mga future ng mga leaders na naman liwat diri sa may syudad sa Bacolod, Bombo Grace? O, dahil lang kay Bambuan kay Gabaligya pa May sa tatay, gabakal, no? Sige, pa baligya siya. Dahil kay Binta niya pa na Bombo Grace. Gani. O, kanami Bambuan kay Dugay naman di siya Gabaligya. Medyo layo lang galing. Ang sining address bala. But nakapatapos naman siya kuno si Tatay Lolong, no? Nakita naman nakita man sang ano yan eh, or sang iya ba nga pangabuhi, makita naton nga do kamayo man mamuan kag sa nangligad nga mga tuig, no, nga nagboto ka tayo ligad tuig or ay ligad election. Kasi election na boto tayo. Di ka daog man nga ginaboto. Ati babuan, mayo man no, plastada ni tatay. Tay, ano ang mensahe ta? Sa nasyonal, ano gusto ya? Bayi, lalaki? Sa nasyonal, tay, ano gusto mo? Babayi o kung lalaki? May panato na bala na. Mapadakop, gani siya sa local, do sa nasyonal, do hindi. How? Ay na naman. Yan man, no? Ang potente, local ta, kabalo na yan, no? Potente ba mo? Halin sa inner to, ano ta ko na mo? Pagwa pala. Pero potente gid, no? Nga ang pilion ta nga presidente, ay makabuli gid sa tanan mo buan. Hindi lang kay pinilian, bala, may pinilian. Anong ka to? Pinitinsat na ako ng pagpilit ako niya mo. Gani. Sakto gid, no? Mayo kasi tatay mo buan. Kaya anong gusto ya pagbago sa nasyonal? Anong gusto mo pagbago sa nasyonal? Kung sisipong no, kung sa nasyonal may base, dito sa pag-uman na tanan eh. Naagi naman tanan sa, naagi nga pag-palakad nga din mo. Sino nga administrasyon, ba anong mahambal mo, mayo man, ang pagpalakad? May failure man, may ara man hindi. Para sa mo, normal man lang. Normal lang. Sa sini nga maabot nga eleksyon, ano ang ginapangabay mo? Amo na inga kung sino man magdaog. Mo man agapong guro. Anong gusto mo nga matabo nga wala natabo sa nangligad? Bako mo gid. Tugaan na katugaan. Damo na gid. May i-relate tabi sa imo nga kabuhi, no, bilang isa ka fruit vendor. Ano ang gusto mo nga ma-attain ta o kung maalabot ta, no, nga makabulig mo sa pangabuhi mo? Ano pag ilabi kay kung may mantami mo sila kung ang mga napatakaran nila? Sila mga kapatana tayo? Apat. Matapos sa tanan? Ba, kamayo. Kamayo At least nakatinguha, Bombo Grace, nakapamaligya, prutas, kag may trophy na siya. Nakapatapos siya sa iyang mga kabataan. Yes, sumuan kanami nga trophy, no. Amo ning makabigta nga ano bala, nako fruit sang imo nga pagka gabaligya na siya nga daan sang prutas, may fruit pang iya nga labor. Yes, sumuan kanami nga fruit, no. Okay. Ti Mayo kid no? Ti ibanda ba si Mera pada Bombo Grace? Basi may gusto pada para bla patas, may basi may gusto pa gidang iban lang mga ipabutsyag. Gani mabuan mangita ta diyo sa relipan bala sa Ukayan.
Ang relief, baligyan ay relief na steady pulse lang, no? Yes, steady pulse lang, mamuan. Makaayo ka pa. Kung gusto mo kaya pala mag-ayo. Kaya ang iba, nauya na mag-ayo, mamuan mo. Sir, good morning. Mama Grace na, sir. Taga-diri ka sa syudad sa Bacolod? Sa Bacolod eh. Sa diin sa Bacolod? Barangay Singkang. Anong imo nga nabaligya, sir? Okay. Ay, basta minta ta? Why, good? Oo, tingin isip ka ta sa kwarta mo. Isa kasi ba na nagabintan eh? Ang binta sa wala pa? Wala pa. Tay, ang aton sa nga syudad, no, magasugod na po sa local campaign. May ara na nga nag-stand out sa Tagipusoon. Mo kung sino ang mayor? Wala pa tayo pangita, minut na. Nga Anong nga aman tay? Wala pa kapan nilag pa. Ting vice mayor. Vice mayor ya. Amo man, tanan way pa. Do kay pa man to. Tay, anong gusto ya, Haw? Anong gusto ya sa kandidato? Tay, ano ang gusto mo nga qualities ang isa ka kandidato o kung gusto mo mangin mayor? Maayos sa katawan tayo. Ang tanan nyo mahimo yata para sa aton. So, ang subong nga administrasyon, kontento naman siya? Ang sa subong nga administrasyon, kontento ka man sa pagpamuno? Okay man. So, okay naman sa subong. Hindi ka gusto bisang bag-o? Balaan tala na kung ano ang nasulay. Basta okay naman ko sa subong administrasyon. Good naman. Gared ang Tagipusoon niya? Do red pamuan, pero kapanilag pa siya. Di congressman niya? Jerry. Yes, pamuan. Congressman niya? Anong gusto niya sa congressman? Are, sa congressman naman niya. Away ko subong pa nilagbig subong nga aton nga nakatingway patagang ba pili sa aton nga congressman. Lokal. Hindi. Sa Babi sa Bacolod, sa bilog na binga pungsod nga pagka-presidente. Sino? BBM, pamuan. Nga si BBM. Si BBM. Sintingan talaman si BBM, di balik na naman ang Marcos ah. Nga anamian siya sang Marcos. Ibalik na naman ang Marcos. Nga ananamian ka sa Marcos. Way matalan sila namian, ibalik na naman Marcos sa balaan na naman ang tanan mo magyapon mo nila. Ibalik naman ang Marcos naman. Kaya Marcos ang amay sa mayo man tunay mo. Like anong nahimo sang amay? Yes, pamuan. Sorry ka again. Oo, ang like anong nahimo sang amay nga gusto niya ipadayon sang bata? Sir, anong nadamdaman mo nga nahimo sang amay ni Marcos? Abing nga gusto mo nga butuhon ining bata ya? Damo mo sa nahimo si Marcos ang una. Wala masang nagalain siya ang mga palibot ka malang. Madan Marcos damo nahimo sang mga pila ka tuwayahan, sir, edad? Ako? Para pala sa mga 20 garo. Nakita mo na nga mayo ang pamalakad ni Anay President Marcos. Mayong Marcos. Gapulagid tanan ang Tagipusoon niya? Gapulagid mo sa pagka-presidente bala. So, lagi na sa pagka-alkalde do, amuman. Amuman, tigani back to back ang pulas ng Tagipusoon niya. Oo, titay nita na pag-imuon, puti mo Tagipusoon, no kunting? Antala na. Kaya basta kahit mo lang tayo biyan. Magpink kayo, wala magpink ta. Alala ka. Matatalakan. Alala ka desisyon mo na lang kay kundo damo desisyon kuha na si pulos ko damo desisyon. Isa lang ka desisyon okay na. Lalaki. Mamam lalaki. May nagabago desisyon ni Bombo Grace? Yes, gid sa desisyon tatay. Do ka, gid bala? No? Hindi mo gid mabago. Bomboan. Abi, Bombo Grace. Abi, Bombo Grace, sa Bumalakal ka, bi pamangkot. Are. Sige, mama. Thank you, kitay, Jerry. Sa Bumalakal kita. Dahil lang Bomboan kay mangita na isang outod tang energetic pala. Ma'am, good morning! Si Bombo Grace ni. Hindi siya Bomboan. Tari. Kailang. Huya-huya. Ari, good morning. Ay, bata pa Bomboan. Diba si Gaboto naman na? Ha? Ang Gaboto lang ato na. Gaboto ka na? Wala pa. Bomboan, bata pang tsura. Ari, tricycle driver. Nan, ara ka sa tricycle driver, abe? Ay, hindi siya Bomboan. Hindi siya. Nagahuya-huya na. Ano man yung mga camera shy nga naman? Hindi ba si Bomboan, magsakay ba lang sa kapasayro, malakat na. Ga-alerto sila. Oo. Makatuta, di ba mo, pila na to na interview? 3 na, no? Oo, 3 na. Sige, Tatlo na. Ang ta. isa to do.
Hindi gito yung magpadakop ang duhaya doon nagapinula ginang mga tagipusoon. Abi ang Gani, mga ma'am. bumalakal da, Bombo Grace or kung mga Oo, tricycle da. si ma'am. Ma'am, si Bombo Grace ni. Kamusta? Di ba aga pa, okay? Oo, pang relief aga pa. Di, ma'am, diri ka masunod sa Bacolod? Oo, sa diri Maninda, dala pang relief. Oo, sa ka din na yun sa Bacolod? Dumana. Sana all. So, ma'am. ari ma'am, mainit pa. Magasugod natin local campaign sa syudad sa Bacolod kag ang mga kandidato diri ang ila mga pagatubang ay do kainit na bala. Kaya ano ang imo nga mahambal? Sino nga tang gusto nga magdaog nga mayor? Kung sino day ang mapusuan sang mga tao eh. Tiya yung tagipusoon. Ako niya. Isa din bata kundi Pula puti. Pula puti. Pula puti. Hindi magitom ha? Ano man, ang gailan tabi club eh. Huwag pa ta ka desisyon kay ti wala pa kuya kabati sa mga plataforma. Ano? Ang may ko pa lang ang isang pula kag mayo gid ang kay mayor nga plataforma na batian ko sang pagkadto niya dito sa Andumanan kag ti mayo man nga suportaran tanan kay ti din pa ta sinamangita sang health center nga kumpleto tanan man, di ba? Puro pula ba? Amo na ang ginadusogid nga ti mayo man na pero wala pa ko kapatiya sang iya sa piyak. Gusto mo man mabatian ang sa piyak? Wala pa ako kabati sang iya sa piyak. So ano man mo si ma'am do ka neutral man pero kay nabatian niya pa lang iya ka pula kuno mo mayo ang plataforma. Okay, ang puti wifi niya nabatian. Wala pa Bomboan. Sample abi, mas mayo ang plataforma kaputi, masaylo ka. Kung di niyang mayo ti dito tayo kay siyempre amo man ang kung isa ka kabutante nga nagapanumdum kag isa aton nga banwa. Siyempre matian ta ginaya ang plataforma sang sang pagsaka politiko. Te, wala ka gusto pakapili niya. Kahit sa pagboto ta dapat hindi lang yang kung sino lang hindi pa matian ta kidya kung ano ang plataforma sang isa ka politiko. So Bomboan, wala pa man gid sa kapili o ka-decide no kung sino man gid ang iyang alkalde diri sa syudad sa Bacolod. Ang kay ma'am, ti pamatian niya gid kuno tanan. Ang congressman niya. Ang congressman niya, ma'am? Congressman, kay Congressman Greg Kuya, kay siya na to yung mamang nagpakayo sa among dalan. Klaro ba? Ang dason niya yung nga plataforma nga sugpuno niya pag ginatuya ang dalan nga makumpito sa bago nga dalan. Diin pa kami, kundi dito gid kami kay Congress. Sa maayo nga dalan. Dayon ang vice mayor, abi ang vice mayor. Nasiminto na to, nang sa kadugay-dugay for 12 years na kuda. Amo pa na siminto kay Congressman Greg. Oo. Sa Vice Mayor ya, ma'am? Iya, gid nga, kay Congreg kami. Sa Vice Mayor ya, ma'am? Why pa. Blanco pa mo. So meaning, ang mayor ya, kag ang vice wala pa? Yes, bamuan. Pero ang congressman o kung sa... Klaro na. Ang iya gusto. Ginambaligid. Dayon, ang dayon, abi sa national, anong heart niya subong, pink, pula, puti, nano? Ano yung pangalan ta danay, ma'am? Joy. Si Ma'am Joy. Sa national naman kita, sa pagka-presidente, mayara na? Mayara na si kay Kuan Kuya kay President Lini. Pink naman ang iya tagipusoon. Pink! Nagapink ang isa tong lalaki, si Sir to kaginaga, red gid siya ya. Iniya pink, babae. Dali lang ganyan nga abi si VP Lenny aton gusto nga magpresidente. Kay mayo man ang iya nga plataforma, ma'am. Kung mabatian mo, mayugid para sa mga kababaihan, mayugid para sa mga pigado. Yung pamilya mo ya, ang sample ba na mo sino? Gusto ya? Hindi ko man siya madiktahan lain ay sila. Ginapangampanyahan ko man sila pero hindi mo man na madiktahan. Sino niya sa bana ya? Pero para sa ako niya, mas nanamihan ko ya sa kay President Lini. Pero sa bana mo sinong gusto ya? Ambot siya iya kung sino yung iya gusto. Ba si BBM ya bana? Ba si BBM. Wala ko mang kabalo. Wala pa sa kabalo. Busy ko kita iya nga kay suportaran ta si Lini. Sadya ka mag-away. Ay. Mayo. Way na iya diretso kung sinong iya.
Sa mga kabataan, may maboto na? Wala pa. Wala pa. Mga gagmay pa. Gagmay pa. Oo. Kwan ba lang? Nang 9 pa lang kag-8. Mamaan. Oo. Si Ma'am Joy. Si Ma'am Joy, kung sino iya gusto nga kandidato, ginahambal yagid, no? Kung undecided siya, why niya man ginahambal? Oo. So, Yes. siya niya, prangka ni siya nga botante. Amo na mga mayos, mga botante. Ginapanindugan nila, sino ila gusto, Gani mamamuan kag si Ma'am Joy, aware siya yan no sa nagakatabo sa ilang nga barangay kuno mga projects nga nagtupa na mamuan kag nami kay ga pamatigid siya sa mga plataporma bala. Oo. Importante sa botante mamati ta sa mga plataporma. Thank you Ma'am Joy. Thank you salamat. Kag importante, wais lagaway sa yabana. Good morning. Good morning. Yes, mamuan naman ang importante. Kabalo ka na mo mga mag-asawa nga do perti man ang mga malanisay kay lain ang asawa, lain man ang iyang bana. Kung nagka-pink ang tagipusoon sa mga asawa, kapula man yung tagipusoon sa mga bana mo. Yes, mabuan. Ang nami lang mabuan, no? Kaya kung lain niya bala ang imo gusto, sa example, may bana ka, lain na iya, lain man ang imo, dapat insindihan ay ka mo. Hindi ka mag-away, kaya ang iba niya ga-away, mo may lang nga ipamuan. Kay si mama, si papa, isa sang gusto. Isa lang. Amo na vlog ginambal Bombo Grace nga iniyang aton pagpulo pamangkot ito tuod gini nga klase sang sulusulbi ni Bombo Grace from ila mismo yang mga baba lang kag guluwa ya Bombo Grace ni mga botante ni Blaho ti kabalo somehow ti sa ila niya mismo no kabalo ka kisa may mga sulusurbi man da ang mga tugaplak man mo no. Pero iniya, tutuod giniya ho, mabatian ta ni pilala ni Slakbilo, pero mabatian tabla sa ilaya mga baba kung sino ilang ila na namian yung mga kandidato. Subong. Yes, babuan. So kadamo pasang pwede nga matabo, no? Kag kung naka-decide na pwede pa man amambuan nga maliso. Magliso, no? Do bagyo lang ako kung nahangin ba lang nagliso babuan. Nangyari sa adlaw gid sang eleksyon mamuan, dira mo ma-realize nga ang imo galing nga ginpili, mabag-o pa mo, amo pa na bala, siya pa bala no ang ginaindian mo, amo pa na imo nga pilion. Amo gani man no. Anyway, ang tagsa ni ka mga choices ni Nilaya. Ti ginarespeto tama na. Ti depende na niya Bombo Grace, depende na niya sa mga kandidato. Kung anong ilaya nga ano ni gani, kung paano ni nila hayluhon o paano nila kumbinseron man ang mga botante? Yes, so ano, lailain nga pamaagi nga makapangalayag ka bala nga makuha gid ang imo nga gusto kung tagpusoon sa tao ila na natuod. Pero ang aton mga kauturan, no, dapat exercise gid babuan ang right of suffrage kag pilion, no, kung sino gid ang kada best babuan. Okay. Sige. Salamat, Ged. Bombo Grace. Dito sa Libertad Public si Bombo Grace din na ba ito nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Okay, sige. Salamat, Gid, sa kay Bombo Grace Len Lobaton sa unang hugnad sa Balitang Indron sa aton subong yang agadri sa aton yang palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Kita sa mga kauturan naton guys sa aton yung mga kabombo. Kami ang pagpulo pamangkot din naton subong yang aga somehow yati pag solicit naman kung anong gusto sa mga utod naton kaya especially bukas masugod ng local campaign period. So nakadepende na ni sa inyong mga kandidato. Paano nyo i-plastar lawas nyo? Paano nyo hayluhon ang mga botante nga indeed you deserve no to be elected sa sinanga posisyon nga padalaganan mo, no? So, paano nyo sila hayluhon nakadepende na ina sa inyo. Kita pulo pamangkot, kita tagsa iya kaaga, no? Sinong gusto nyo halin sa presidente, pakadto down to local, no? So, amo na sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. So, importante man yung sa mga kandidato, pulo pamati man ta. Ini yung mga utod tani yung mga bumalakal, mga vendors, bumalakal, or mga tricycle drivers, jeepney drivers. Dira mo na mabasa sa ilaya kung ano gid man ang sasulod sa ila tagipusoon. Kabalo ka mga tagipusoon, ta subong mga color-coded na. Basi literal naman sa iban. Ang tagipusoon ta subong color-coded, maya nga nga susdo perti gid ka pink ang iya tagipusoon. Nga sa sobra niya kapag ka pink,
gululuwa man siya Spanish. Siya nga perti man ang pinang-away niya sa social media or kay sinoda. Mayara ba niya so sa pagkapula-pula man sang iya nga tagipusoon. Nga halos panginmatsa niya man ang iya nga kandidato. Mayara nga cool lang. Wala pa kami may napilian na. Depende ni kay mamati tanay sa mga kandidato. Na? So, that is why, syempre, ang burden subong sa mga kandidato, pakilala nyo lawas nyo. Nga deserving man gid kamuya sa sinaiya nga posisyon. Ano pinaka-importante tanan? Paano nyo hayluhon? Yung mga butante, tuod ya subong nga mga undecided pa man niya mo. Although mayara sa mga decided na, kay ti iban dira, ti kun supporter man gid, pero ang iban nga mga decided man, mayara iban nga pwede mo pa man na mahaylo man. No? Galing kay ti mga butante, tas subong mga wise na mga daan, kabalo man na sila kung ginainto mo lang sila kung wala mo. Kabalo man na sila kung nagagimik-gimik ka lang. Kabalo man na sila Bombo Kim kung subong ka lang niya nagpakitang gilas kay election time. Hindi mo na mainto yung mga Pilipino subong niya. No? So, amo na, sa aton iya nga mga kauturan. Pero, gina-remind na lang kamo, no? Kay subong no kainit na gid, sa sobra ni kainit niya sang eleksyon niya parte na gid mamuyayaw kagid nga mga way kagid sa imo sinisig ka pareho. Abi, pag-relax ka mo man sa mga kandidato, relax lang. No, relax lang ta. Ang eleksyon, hambal ta na gani, umalagi lang niya. So, kung tutuod gid nga panghimanwa ang gusto mo, ari lang gid ang pinakapunto. Kung tutuod nga panghimanwa ang pinakagusto mo, hindi mo kinahanglan manglapak, hindi mo kinahanglan mangyubit, hindi mo kinahanglan mamuyayaw, or hindi mo kinahanglan kunano nga klase sa pagpanakit dara, physically or emotionally, sa pareho mo nga kandidato. Kung tutuod nga service, kaya nga, kung hindi kaya magdaog kung serbisyo abing tuyo mo, kung hindi ka magdaog ang piliyon sang tao, okay ka man lang. Kaya at least na-try mong best mo. Pero kung inang gani nga, do ka hakab-hakab gidya sa posisyon, gusto mo ikaw gidya magdaog ya, kaya kaugalingon mo lang yan ka-interest ang ginapa sulabi mo. Yung mga tao, subong kabalo na Manilag ya. No? Sa advent kag sa ka-advance kag sa ka-high-tech sang tanan subong, giho mo kalkulado na yan sa mga pumuluyo. Mambal sila nga, kapurog-purog, maning klase ka kandidato, dito na sa iya. Diri kita sa permi lang ya ginatapak-tapak, huwa. No, yung mga amuna mo, no? Ang mga pumuluyo subong, di bla, sa mga kabombota, balo na yan Manilag. No? Kabalo na yan Manilag sang sitwasyon. Ako niya bomboan. Okay. Lain is lang mga gusto. Dito sa social media. No? Good morning, Bombo Radyo. Diretso hanay interview. Gid ba? Uya mo na yung bombo. Uya na yung may ara da nga dani ba niya. Sulo survey ko rabi pero do kapalpak man sa isang survey. Ari pa man koton ta diretsong mga botante ni kung ano ila gusto. Pagpabangkot mo na sa ilaya nga. Anong tagipusoon mo subong? Pula, puti, pink, blue, ati alams na dayon niya. No? Kung anong ila gusto. Di bala? Ano mo na iya karon kay amo na iya ang gusto na niya na. Alangan mo na iya buhay yaon kay lain niya mo gusto. Lain mo iya gusto. Di bala? Respetuon mo ang kandidato lang na galing mahaylo sa iya nga kung paano iya mag-change ang iya nga nahamutan kaya muna iya na gustuhan nga kandidato. Bomboan, maka Diyos, makatao, kag hindi, kawatan. Hambal ni Sir Arnel. Kaya mo gid Siyempre no? Maski ano pa na akon mayo na kun kawatan, kundi digid yan nami. No? Siyempre, ang kandidato nga butang ta maka-perform gid siya makita tagid siya bilang agi. Hinablang kun ara siya sa pusto ya, gatrabaho gid siya bla. Muna pinaka-importante. Wala ga enrich lang sa iya sini nga lawas or sa iya sini nga kaugalingon.
Ang akon, kolor sa Presidente Bomboan, letter. Oh, mga letter pa na. Okay, kasadya man, no? So, ang bata na gani. Ang election man niya, tion niya nga para kita magpili. Hindi niya tion nga mag-ilinaway ta. Respect ang tagsa ka choice. Mayari pagidya mo, puwerte nga mga pakulo, subong. Kasadya sang live nga survey. Daw hindi ko kaubra. Ambal ni Sir Tide. Rogasyon. Di bla? Nami gidya, no? Kung live mo ya, bala nga pamangkoto ng mga tao, kung vendor, kung mga bumalakal, or kung mga tricycle driver, kung enough lang time, tapang sorbiyon, tanis latanan mo. Oo. Galinti, sige lang, bitin-bitinon manamon ka mo. At least may idea lang tabla. But it doesn't speak of the, sa majority, isang tao, kay basilain, ang mataymingan talang niya, basi ko na muna, no? Basi taymingan namla. Pero at least may baluan talang, mag-gauge talang, amo ni gali, nga amo ning gusto sa isa kabutante, amo ni, na? So, ari pagidya ho, kasadya pagidya subong. Before ko magbuhay sa commercial, ay si Bombo Kim daw, amo ni Bombo Kim mo, may ara na subong, no? Nga mga baligyan, bala nga, susasobra ka pakulo, kaya siyempre do, may mga intereses man sila ya, mga caps nila, himuan na nila, tanan niya kung sinong presidenteng imo gusto. Tapos galing caps nila, hindi man kumpleto. No, kumpletuhan nyo bala. Masunggod yung mga pagka-presidente, bla. Kaya daw ginagauge nila da kung sinong nanamian. Kaya di bla, kung sinong cap mga baklod o amo na yang imo, sininga nanamian. No, perting mga pakulo, subong mo. Kaya daw dira nato nakitaan, nga do ang mga butante, subong bala, do amo na ka, doon muna siya kasupog bala, magsuporta, doon hindi niya gid malikawan. No? Doon maggululuwa gid siya sa iya nga panit nga para lang mapakita ang iya nga pagsuporta. Doon muna subong. Amo na ang 100% nga hindi fake news, no? Bombo radyo. O gani man. Daw hindi, naku kaluto, bomboan, sige luto danay sir, kay ma-commercial ta. Pero ang dulunggan sa radyo, no, kag ko nagatanaw pagid sa Facebook, mga kauturan, to subong mo na, sa radyo, gapamati, tapos ga Facebook pagid, or naga YouTube pagid, no, mga kauturan, tayo excited na ni, mas na yung election, kaya siyempre, normal na iya, nga mangin participative gid kita, kay ato niya mo, no, ato niya put future, ato naman niya kita man gyapon mag-suffer kung hindi gid kita yakbalo manilag bala. So kita man ang maapektuhan. That's why nga kinanglan kung importante kung citizen ka sa isa ka pungsod, no? Importante na iya no kabalo ka manilag sang sitwasyon. Okay? Sige, ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan dugang pa nga mga tupiko at riya nga diskusyonan. Dalang kita, standby. Joy Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o Radio Bombo. Okay, sige. Balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Sa ato niya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Dali lang gid, no? Sa mga kauturan naton, kagabi may shooting incident rin nga nagluntad sa aton diri sa may syudad sa Bacolod. Pero congratulations by the way sa mga bag-o nga mga medical technologists, no? Kay man nagwa sang March 22, no, ang ining MedTech Board Examination. Congratulations to all passers, no? Hindi man nila lahog-lahog man. Out of 2,752, 1,268 ang nakapasar. So meaning 46.08%. So congratulations sa mga nakapasar. Kag syempre, congratulations pagit sa aton iyang mga top notchers, no? Driya sa aton sa may pungsod Pilipinas, no? Congratulations gid ha. So far, no, sa mga top 10, no. Again, no. So sa mga passers, no, again, congratulations gid sa mga Y naman niya, sunod naman no. Amugid na iya. Importante ga tinguha lang. Kay yung isa may mga bagay man nga. Isa hindi man gilayon paghihatag, importante yati. Pagkasunod ja mas doble pagid ang aton iya nga preparasyon. Hambal ko na Bombo Kim. May shooting incident kita kagabi diri nga nagluntad sa aton sa may syudad sa Bacolod. Di ba doon tabi ang update at the same time mayara man sa na biktima sang hit and run. Meaning bungguan lang siya kag naglagyo ay nanong pagkahimtang, no? Di anong dugang nga investigasyon diri sa aton iya nga mga katapo sang kapulisan. No? Chikero naton balikan naton ang patrol si Bombo Gracelyn Lobaton para sa dugang iya nga report, sa dugang nga balita madulong sa aton subong iya nga aga. Bombo Kim, balikan naton si Bombo Grace, no? Chikero naton sa pihak nga linya. Bombo Grace, sa dugang nga report, please go ahead. Bombo Ann, live kita subong sa tubangan sang isa ka eskwelahan, no? Diri sa barangay 31, Bombo Ann, no? Sa Graciana Lopez sa Hain Elementary School, no? Kung sa diin dirigid, no, sa tubangan sang ining eskwelahan Bombo Ann, natabo ang shooting incident kagabi mga alas 10, no? Alas 10 28, no? Kag sa tabok sini may sakop naman ka barangay 30. So sa tubangan ko kay against the light di show sa suga wala mang dulong-dulong no dili gid na natabo no ang isa ka pagpangluthang naman no kagabi kag patay gid ngaton nga ang biktima mamuan no. So sa latest nga investigation sa aton sining mga kapulisan blanco pa man sa bumabaan pero nakita nga ang isa ka gray sedan car mamuan ang himo sini o kung ang ginhimo nga ano ni bala escape vehicle o kung gamit sang suspetsado no nga luthangon niya ining biktima
kag wala sang plate number pambuan no mambulubudlay ni kag ang biktima pambuan no sa background sa mga nakakilala sa iya di wala man di kuno siya sang kaangtanan no bisan isa ka o kung gamay kaangtanan sa illegal nga droga so wala pa gid matungod no kung ano ding motibo kuan ta na karon pambuan no basi may makuha ang aton sa nga mga kapulisan nga makabulig man sa investigation pambuan. Amo gani man no. Di bala Bombo Grace ang nakatiro ang nagtiro rather nakasakay man sa auto man? Yes, pambuan no sa gray sedan car no amo na ang information nga nakuha naton kagabi kag wala ni siya sang plate number no sigurado gid pambuan nga ining iya nga plano nga patyon ining biktima no wala sa makita bala ang mga kapulisan kung naka-witness kagabi nga makatudlo man sini sa iya pambuan so ang aton nga biktima o kunang biktima mo si Paul Siocon Gesto residente sang Santa Ana Sebastian Street Barangay 30 no diri sa syudad sang Bacolod kag sa amuning eskwelahan nga sakop naman niya pambuan sa Barangay 31 ang Graciano Lopez High Elementary School. So, diri pambuan sa area kid mismo nakakasadigani ang yellow tape na imbutangan bala kagabi sa mga kapulisan sa Soko, no? Ang area diri pambuan madulom siya, no? Ang suga lang na ang ari sa gate sang eskwelahan, no? Kag sa tabok pambuan gate ang suga lang ara sa gate sang isa ka balay no kag didto sa tabok sa pagkatapos gid sang itabuan mabuan sang shooting incident may ara nga suga tuod sa sulod lang niya sang balay naman no so sa dalan gid siya nang itabuan sang pagpangluthang kagabi medyo madulom siya mabuan. So ano na siya ng kumbaga ginbantayan no why pagidya amo lang gid nang nakitaan gray nga sedan pero why pagidya may baluan pila ka bilog sinotong mga suspetsado nga ato Bombo wala Grace? pa pambuan naibaluan kung pila ka bilog ang suspect no sa likod sang pagpangluthang kag ang mga ini no tsaka tong hambal mo nga dugin panuhan gid bala kay time na gid pambuan nga manog panaog ni ang biktima no mapuli na siya siguro kay ang iya balay tabok lang nimo sang eskwelahan so gid pambuan ginsunod gid siya no posible halin na siya sa no o kun sa parte man sa syudad sa Bacolod kag didto pa lang pambuan o kun ang suspect abi diri man lang yan nagahulat no sa pagpuli iya o kung posible man nga halin sa ginkadtuan niya padulong diri sa malapit sa iya puloy-an ginsundan man siya pambuan so mo na mga anggolo. So grabe no so binantayan ginhungod why naka-riding in tandem pero naka-auto ang nagtiro amo na so so mahulog naman sa alimunaw ni Bombo Grace. Yes, pambuan no kabay patani nga makakita man sang klaro no nga mga evidences pala ato mga kapulisan especially sakop naman sang Police Station 6 pambuan ko sa diin man nga na na sakop man no ang area bala sang tabuan sa pagkaluthang man sa isa ka anay pulis no si Ryan Lumugtang bala pambuan. Sige. Balikan nato ng background, Bombo Grace, sining biktima. Yes, pambuan. So, ang background sang biktima, isa ni siya ka-residente sang Barangay 30, no? Syudad sang Bacolod. Kag may pamilya na ni siya. So, may-ari man ni siya sang salakyan man mabuan, no? Wala pa kita sang detalye gid kung ano iya mga whereabouts bala ay according sa mga nakakilala sa iya maayong man siya kuno nga tawo wala man ga-engage sa mga illegal nga buluhaton so posible nga ang pagpatay sini sa iya no ang grudge abi
o kung iban pagid no nga reason no sa iya sining kabuhi man mamuan. Okay, no? So, amo ni Blano, kisa kasubo lang. Ni Blang, although hindi lang man ni gakatabo diriya sa aton, pero kasubo lang bala, Bombo Grace nga, sa malas pa lang, dugay-dugay may mabiktima naman, dugay-dugay may matiruhan naman. Yes, bamuan no kag ang masubo lang dire no bamuan mabudlay bala nga tumuron kung sino ang mga sa likod sini no sang patay sa mga pila ka persona diri sa syudad sa Bacolod. So madamo pa sang mga kaso nga wala pa masulbar no pero gina follow up ina sa aton mga kapalisan nga masabat man bala especially sa bahin sa pamilya masubuan man wala labot nga napatay ila sini nga himata masubuan pagid nga wala sang development o kung makatudlo sa suspect. So ato na kuan mamuan sang detalye o kung information ang pamilya abi o kung ang barangay no kay base pa lang no nga tungod no pinaagi man sa mga information nga makuha ta sa ila. So sa mga kapulisan naman mamuan ang armas pangluthang base matumbod naman to nila no kag kung may lisensya ini no dasig pagid ni siguro masulbar ang kaso pero kay tungod nga ang salakyan amo na wala plate number pero sa oras tong alas 10:28 posible mamuan nga may naka-witness man sa natabo kag nakakita bala sa mga suspetsado o kung isa ka suspetsado babae. Okay, sige. No, tapos ini pagidya Bombo Grace ti area ho ang ginahambal na hit and run ni siya. Ano ni man ang isa pagid ni Bla ang nagtaliwan Bombo Grace? Yes, Bomboan, isa pagid ka masubo nga balita no, bali duha tanan ng patay kagabi diri sa syudad sa Bacolod. Ang isa Bomboan amo ni siyang na hit and run no. Sa San Sebastian Street, sakop ni siya sang Barangay 40. No? Aton man na i-check karon sa Police Station 6 kay do sakop ni siya sang Police Station 6 ang amo ni nga barangay Bambuan. Isa ka babayi, Bambuan, ang nabiktima sang ginapatihan ginhit and run ni siya. No? Kag ang salakyan Bambuan, do ka private pala. So, Bombo Grace, para yes. bala sa dugang nga detalye, kay subong bago ko lang gid nakita ang post no ni Councilor Israel Salanga and he is available now sa aton iya nga mga kabombo. Pakuhaan to sa iya balang detalye kay may pangalan di siya. Kag do hindi man gali hit and run ang natabo. Abe dasigon ko lang sige. Sige Bombo Grace. Yes, Bomboan, para sa pagpangalagan no sa first edition ini si Bombo Grace and Luwatan report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo. Salamat kay Bombo Grace Lindo Baton sa pihak nga linya si Councilor Israel Salanga. Councilor, maayong aga sa imo si Bomboan sa pihak nga linya. Councilor, kasin mo ni lapit gini sa imo ining biktima sang allegedly hit and run ang investigation, Councilor. Yes, good morning, Bomboan. Yes. Cousin ko si CII, no? Actually, partner siya sa aton niya being office na pala. Katrabaho sa government center. Yes, sa government center. Well, allegedly hit and run, but ang latest information na nahatag sa aton is nag-surrender man to ang nakabunggo, Bomboan. Okay. So, ano ginang pangalan niya si Councilor? Angeli Pasman. Yang alam, may tatlo na siya kabataan. And as mentioned earlier, Bomboan, kabahin na siya sa aton dira nga serbisyo sa government center. Dugay na siya nagatrabaho sa government center? Ano ni siya? Job order yes. Casual? Yes, JO na siya for 6 years. No? So, 2016 pa siya nag-start dira pag-handle with isang being office. Very passionate yung trabaho. Matisan, kitig, matutong. Oo. So, 3 kabataan niya. May husband or ano? Yes, ang iyang husband at sa abroad. And 3 kids sila mo. So, gagmay pa. Very young, no? Kita ko yung picture. Very young. Yeah, 30. Subong bala mo. 30? Oh, tapos ang husband sa Gwa. So, tapos ang nakabunggo sa iya. Ano ni siya, Councilor? Bali, gasakay, natabo, nga nabungguan?
Well, initially, ang information is nagamotor siya and dalan lakson ang natabo aksidente. Ahay, dalan laksod. Nakabunggo sa iya, Counselor, sa imo information? Innova, I think, white. Nag-surrender na? Nag-surrender. Ang initial information, forward sa aton, bago ko lagi nakabugtaw na panabasa ang mga informations. Oo. Nang nag-surrender. Gani man. Oo, nakitaan ko ang post mo bago lang. Anyway, no? So, condolence sa imo, sa inyo nga pamilya, Counselor. Salamat gid sa imo information, Counselor, ha? Salamat. Salamat, Nanyaga. Sige. Salamat. Counselor Israel Salanga, no, ginpa-confirm ta sa iya, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabomboy. Anyway, Bombo Kim, yari nang aton iya nga mga sister stations na Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga pagpatigan sa region-wide tay app subong iya nga aga. Bombo Radio Western Visayas, welcome and good morning. Kasadya kay sine mag-aamat-amat naman panumbalik ang dating pag-business or ang dating sitwasyon sa sini nga sang wala pa sang pandemya. So April 2 mayara na kami international flight gikan didto sa may South Korea. Kag ang iban pa nga mga airline companies, mga international airline companies, ginahulat na lang nga magsumiterman sang ila nga proposal. Samtang dugang namon diri nga mga balita diri sa amon sa may probinsya sa Aklan, didto sa may Banwa sang Tangalan baw kun ang aton nga national government magapanupod sang ini nga fuel subsidy baw magabaton man Bombo Radio Western Visayas, Bombolinsi, ang LG ang mga kwalipikado nga mga operators kag drivers dira sa may Banwa sang Tangalan sang ini nga fuel subsidy man nga igahatag sang ilang LGU. Ini nagabalor sang 2,000 pesos. Ini sandig sa ginpasa nga resolution sa Sangguniang Bayan sa Tangalan nga fuel subsidy program ang 284 nga mga miyembro sa Tangalan Tricycle Operators and Drivers Association o kun ang ini nga tatoda. Ang ini nga naging rason para man tumahagan-haganan ang ginapasan sang sini nga mga operators kag drivers sa sigidas nga pagtinaas sang produktong petrolyo. Speaking sa gapon sang sini nga fuel subsidy baw diri sa amon sa may probinsya sang Aklan, mayara pa no nga mga wala na kabaton sang sini nga fuel subsidy magalin sa gobyerno ginpaagi sa LTFRB bangod gani may mga violation sila Bombo Radio Western Visayas. Kay ginsiling diri sang amon nga sang isa ka transport group didto sa may Eastern Terminal namon, partikular ang ini nga Banga Kalibo Jeepney Transport Service Cooperative nga mayara na pila ka mga miyembro nila ang nakabaton sang sini nga fuel subsidy, pero mayara man nga wala pa nakabaton kay mayara mga violation, no? Ang ini nga sa isa nga ginatumod Bombo Radio Western Visayas, mayara nga mga franchise stakeholder nga nagapamintaha rason nga mayara mga violation. Di subong ginaasikaso, ginaproseso na nila ginpanglista to ang mga wala pa nakabaton sang ini nga fuel subsidy kag pagacheckero nila ang LTFRB kung ano ang pwede sini nga mahimo. Kay ang concern sa pila to ka mga miyembro buyot sa gihapon ang deed of sale sang dating nga mga operator sang bihikulo kag syempre subong iba na ang nagagamit sang nasambitan nga bihikulo. That's why nga mayara mga violations wala sila nakabaton sang sini nga fuel subsidy. Mga balita diri sa amon sa may probinsya sang Aklan, Banwa sang Kalibo kag sa may isla sang Boracay. Balik sa imo, Bombolinsi.
Madamo nga salamat Bombo ninyo, Bombo Radio Kalibo, saylo kita sa Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Welcome kid kag maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod. Naka-mute siguro ang Bombo Radio Okay. Bacolod. Sige. Bombo Balikan Lindsay. ta, si Bombo Ann. Maayong aga sa liwat Bombo Ann. Bombo Lindsay, kamusta ng sulod ko? Okay Yes, na? okay na. Okay na Okay. Bombo Ann. Sige, sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental kagabi do kasubugid. Isa biktima sang shooting incident, isa naman vehicular accident, mga gid bala nagtaliwan gid patay ining isa ka lalaki sa shooting incident nga nagduntad sa atubang sang Graciano Lopez Haina Elementary School sa Barangay 31 alas 10:22 ang takna sa gabi. Sa impormasyon na kuha namon diri sa Bombo Radio, ang biktima ginkilala kay Paul Shocon Diesto, residente sang Santa Ana Sebastian Street, Barangay 30, Bacolod City. Siya nagasakay ni siya sa itom nga salakyan sa nagduntad ang krimen. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. So, and ginatan-aw to manog pa na. Og sa iya sini nga salakyan sang ayara lang sa tabok iya puloy-an mo sang ginuthang sang wala pa sa gyapon makilalan nga sospetsado nga santo sa investigasyon nakit-an nga nagasakay sa gray sedan nga salakyan nga wala sang plate number. So in short, kinatan-aw diri nga planado no ang natabo nga pagbantay sa iya kag pagtiro patay sining biktima. Kag amo na ganing hambal naton, speaking sang patay ti masubo man patay ining isa ka babayi no. Matapos ti una to sa information kagabi diri sa may San Sebastian Street, Bacolod City, ni siya na hit and run siya, pero sa bag-o lang gid sa confirmation man ni Bacolod City Councilor Israel Salanga kay manti it so happened nga kasin niya ni kag subong manti nagatrabaho bilang job order casual sa Bacolod City Government Center. Ang pangalan ng isang biktima si Angel Pasman, no? So mga ambal ni Councilor Salanga mga 30 anyos ni siya kag subong man may tatlok makbataan tigagmay pa ang iyabanay ya ara sa luwas sang pungsod. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita ate preparado naman diri Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas para sa palabuton buwas di ba masugod ang local campaign period. Ang hambal sa Negros Occidental Police Provincial Office preparado naman sila sa security, especially kay pagsugod sini may mga yara, mga tagsa-tagsaman ka pakulo sa mga kandidato, sa mga magapapili sa ila partido, kung may mga opening salvo sila, kung kananong ilas nga mapakulo para hayluhon man ang mga botante. Preparadong Nokpo or Negros Occidental Police Provincial Office, preparado man ang Bacolod City Police Office. Ako ng BCPO. Amo ni so far ang mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya. Sa Negros Occidental, balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Ann, Bombo Radio Bacolod, saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lindsay, kag mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Nga mo na may mabalita diri sa syudad sang Rojas, kag bugos nga probinsya sang Capiz. Speaking of formal na nga pagbukas no sa local campaign period, buwas nga adlaw sang Biyernes, Marso 25, ang amon diri nga Comelec Capiz ang preparado naman sa ilang pagahiwaton buwas nga pagsugod man sang baklas sining mga campaign materials bala nga bawal man subong palang gani kadamo na sa mga naging pangkabit-kabit diri mga puno sang kahoy, mga kandidato bala nga balaan naman nila suno diri sa kay Attorney Salud Milagros y Villanueva, ang Provincial Election Officer diri sa amon sa Comelec Capiz. Balaan na sa mga kandidato kay man gina-orient manin sila ang mga bawal nga pang tapikanda or pang lansangan dira sang ilang nga mga campaign materials, pero still may ara gid sa sige hapon sa syudad ug sa probinsya Bombo Radio Western Visayas nga ginapanlansangan ang mga puno sang kahoy. Hindi ka man basta-basta ka pang kakas agyan mo dira kay man hindi man ikaw taga Comelec. So sila lang ang may kinamatarong nga magpangkakas sina dira kay man na bawal man nga kakason mo dira nga ikaw isa ka pribado nga persona, makita mo dira pabayin no. Let na Comelec nga
kakas sa mga bawal nga mga campaign materials. Gipanumduman man diri sang COMELEC ang mga supporters nga buwas nga adlaw maginahinay hindi lang pagtamaan bala ka seryosohon ang pagbayluhanay kay basi buwas okay lang nga mag singgitanay or mag ano bala mag pabutsyag sang ilayang kagustuhan sa ilang ginakamutan nga kandidato pero hindi naman kuntani maglabot pa sa ano nga may ara na balas ang pagsinakitay pero nagapati nga mon diri nga provincial election officer nga matawhay diri mangin matawhay kuntani ang eleksyon diri sa amon probinsya. Sa tugang nga balita ginkumpirmar diri sa amon man nga Department of Education Capiz Division with Dr. Salvador Ochavo Jr. ining may ara sang 38 ka mga bulutuan diri sa amon nga probinsya ang nag-apply nga gusto nila magpatigayon sang limited face-to-face classes diri sa amon nga probinsya apang hindi na muna kadali no kay manti gina ining mga applicants ining 38 ka mga eskwelahan diri sa amon nga probinsya igina id gid ini no nga makapasar sila bala sa pagsulundan nga ginasituate gid nila nga masunod gid ang mga requirements sa Department of Education antes pa man ipatigayunon ang limited face-to-face classes diri sa amon nga probinsya. So far may duha diri sa amon isa sa syudad o kung may ara na sang damo na no nagamot-amat na damo may sa Adlawan Integrated School Ulutayan may mga pribado man diri nga mga universities ang bukas na sa ilang limited face-to-face classes sa amon nga probinsya. Amo lang ini so far mga balita diri sa amon syudad kag bugos nga probinsya sa Capiz. Balik sa imo Bombolinsi. Damo nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita ginahulat pa sa nga Department of Education o DepEd Region 6 ang ining guidelines nagikan niya sa Central Office may kaangtanan man sa nga pagpahanugot sa nga face-to-face graduation rights sa mga lugar nga tinapaidalom sa Alert Level 1 kag Alert Level 2 status kiti diri sa amon sa may syudad sa Iloilo mangin man dira sa may Bacolod sa may Rojas kag sa may Kalibo ara na kitaya sa Alert Level 1 kag sa pagpahayag diri sa nga DepEd Region 6 spokesperson nga positibo ini nga development sa mga stakeholders sa sektorya sang edukasyon ilabi na ya sa mga estudyante. Sa pihak nga balita akon pihak nga bahin positibo diri ang Panay Railways Incorporated nga madayon na gidman ang madugay na nga plano nga pag-rehabilitate sa nasambit nga railway system nga magakonekta sa Iloilo kag iban pagidya nga probinsya sa Panay. Ini ang kasunod sa pagpermaman sa nga presidente ni Presidente Rodrigo Duterte sa nga amended Public Service Act nga nagahatag sa kahigayunan sa mga foreign investors nga makapanag-iya sa nga kutob sa 100% sa mga public services kaangay na lang niya sa nga telecommunications, sang railways, sang expressways, mga airports, kag shipping industries dariya sa may Pilipinas. Samtang sa probinsya sang Iloilo nagpanugyan diri ang Iloilo Provincial Health Office sa mga pumuluyo nga makagat sang ido o kon sang anumanya nga infected animal nga likawan ang pagpatandok. Kay dari sa amon sa may probinsya sang Iloilo may isa na kami dari kanapatay tungod ya sa rabies. Kay ti nagpatandok wala nagpabakuna sang anti-rabies. Sa pihak nga bahin aton ni bala istoryahan ang ining 500 pesos nga ayuda nga ihatag sang administrasyon sa mga pigado nga mga pamilya kay ti una na diri gani 200 pesos maayo man kay ti nabalaan man ni Presidente Rodrigo Duterte Bombo Radio Western Visayas na indi gid man makaigo ang ining 200 pesos bomboan. Amo gani, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, no? Tigini mo ni 500 pesos pero di kung tanawon mo Bombo Lindsay kasi di ba ang tinutuyo sila para gani yang ayuda para sa mataas nga presyo sang gatong o galing iba naton nga mga kauturan nga hambal na maski 500 pesos pa na kun ang tuod gidya tani nga bulig to i-suspend mo gidya ang excise tax o galing tiway ta may mahimo kaya muning kumpas ang administrasyon subong Bombo Lindsay. Amogid madulaan niya sang pondo ang administrasyon o kun ang pila ka mga sektor kung isuspend ang excise tax ti mahatag na lang niya sang 500 pesos ang
Duterte administration. Tibaklan mo ni isa ka kilo nga bugas sa pamahaw abi kag estudyante sa nasiling ko gani dre alangan nga ti isa lang taya ka beses nga magkaon sa isa ka adlaw ti 300 ka beses ti 200 pesos para lang na iya sa pamahaw. Ang problema lang diri gani Bombo Radio Western Visayas kay ti ang 500 pesos na ini kay hambal sang Department of Budget and Management ang tayog lang gid sinigali hasta lang yan sa 3 ka bulan. Ti timing lang gid niya sa pagtakop sa termino ni Presidente Duterte sa Hunyo, Bomborita. O nagawagwa nga pabalo na ni Tatay Digong sa mga mga kauturan naton nga ara sa poorest of the poor Bombo Radio Western Visayas kay Mantim. Oo, hasta lang ni 3 ka bulan Kagamo lang ining kaya nga sang budget. Suno man diri sang Department of Budget and Management kag ginsigundahan man ina actually sang aton sini nga Department of Finance nga ti amo lang ina ang makaya sang aton nga pondo sang pungsod. So kangay pala Bombo Radio Western Visayas nga isa ka bata nagibi dira naginagutom ginsungsungan mo lang na dulce or pacifier iya nga baba para maghipos Bombolinsi. Amoged, ang masakit dere Bombo Radio Western Visayas amo yaang sa mangin masunod nga presidente. Damo nga problema ato bangon niya una ang COVID-19, ikaduha ang utang sang Pilipinas, ikatatlo ang ining financial assistance sa mga pumuluyo Bombo ninyo. O Lindsay, no, amugid ang matabo sina hakwaton or pasanon gid sang madason nga presidente ang ini nga mga problema nga pag-aaywan sang or pag-aaywan sang sini nga administrasyon. Tama na ang utang sang Pilipinas ang pinakadako, no, nagalabot na sa 12 billion pesos ti ina kinahanglan pa ina naton nga bayaran kag syempre ang ini nga sa COVID-19 pandemic kay balaan man naton wala pa gid man kita naka-recover, no, ang aton nga ekonomiya wala pa naka-recover. Damo gid, no, ini ang maging hangkat sa next nga presidente nga magadumala sa aton nga pungsod Pilipinas tani maging wise kita sa pagboto sa masunod nga presidente Bombolinsi. Amoge dapat nga ti capable ang mangin masunod nga presidente. Kaya ang outstanding debt naton diri nagalabot na sa 12.03 trillion pesos as of end sang January 2022 pa lang ina. Sige, lang alang na ginang ako nga tiyempo. Okay, sige. Salamat kid Bombo Radio Western Visayas. Why na kita may kabinan may bilin nga tiyempo standby na ha sa pagpangaragad sa Bombo News and Views. Morning edition may kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo France Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyong alagad Bombo Ansin Dolsorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time en punto las 6 santak na sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong labon sa inyo sa madalalako bag-o. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes, petsa 24 sa bulan sang Marso 2022. Una kita sa aton si balita lokal sa aton sining mga headlines. Lalaki patay matapos gintiro sa atubang sang Shano Lopez Haina Elementary School, Barangay 31, Bacolod City, kagabi. Job order casual sa Bacolod Government Center nga nagasakay sa motorsiklo. Patay matapos mabungguan sa pribado nga salakyan kagabi. Samtang Bacolod City Police Office wala pa sang na-monitor nga private armed group sa syudad. Mas sobra 2,000 ka mga pulis sa Negros Occidental. Handa na nga maghatag sa seguridad sa local campaign period. Tagtaganay sang cash assistance sa mga driver sa syudad sa Bacolod, nagapadayon. Samtang Mayor Isko Moreno naghingo sa Department of Finance nga gamiton ang 203 billion pesos nga utang sa pamilya Marcos bilang ayuda sa jobless workers. Sa aton balita national, pundo sa gobyerno, maigo lang sa 3 ka bulan nga paghatag sang 500 pesos nga ayuda. Comelec magatukod sang task force agud mag-imbestigar sa mga report stories sa mga insidente sa vote buying. Samtang early registration para sa public primary kag secondary schools para sa school year 2022-2023 magasugod buwas. Sa aton balita international, isa sa 2 ka black boxes sang nag-crash nga China Eastern Airlines na-recover na. Mga pumulo sa Mariupol, Ukraine nga natrap bangod sa gera, naga-eksperyensya sang gutom. Samtang balita sa negosyo, Presidente Rodrigo Duterte nagmando nga i-adopt ang 10-point agenda agud nga i-sustain kag mas pasayugon pagin ang economic recovery. Balita sa Inampanga, UP guard Richie Rivero mag-donate ng 250 pesos sa kada puntos ngayon mas-score sa final UAAP season. Samtang balita sa entertainment, actress sa si Erich Gonzalez padayon nga
nga nagabaton sa congratulatory messages. Kasunod siya kasal sa businessman nga nobyo. Sa balitang espesyal, miyembro sang parlamento sang Ukraine nangin missile operator kadungan sang Russian invasion. Amoy ato mga kabombo aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita. Upod sa inyo sa mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kagbombo Jazz, de Jesus Madrigal. Sa detalye na sa ato nagapangunang balita lokal, patay ang isa ka lalaki matapos gintiro sa atubang sang Graciano Lopez Haina Elementary School, Barangay 31, diri sa syudad sang Bacolod, las 10:22 kagabi. Sa informasyon na nakuha sang Bombo Radyo, ang biktima ginkalala kay Paul Shocon Gesto, residente sa Santa Ana Sebastian Street, Barangay 30, Bacolod City. Siya ang nagasakay sa iya sininga itom nga salakyan sa nagluntad ang krimen. Ginalantaw nga manong panaog na ini sa iya salakyan bangon nga yara lamang sa taboka. Kaya sinipuloy-an sa ginuthang sa wala pa makilalang nga suspetsado nga santo sa paig sa mga nakakita sang krimen, nagasakay sa gray sedan nga salakyan nga wala sang plate number. 4 kalupok ang nabatian sa mga residente sa lugar, nakaagom naman sa igo sa nagkailain nga bahay sa sining lawas sa biktima, kagiliyon ini nga ginbawian sang kabuhi. Pag-checkeron pa sa motoridad ang CCTV footage sa amo nga lugar. Nagsungka na sa kapulisan ng driver sang puti nga Toyota Innova na nakabunggo sa job order casual sa Bacolod City Government sa San Sebastian Street sa Barangay 40, syudad sa Bacolod kagabi. Nadulaan gid sa kabuhi si Angeli Pasman, 30 anyos, matapos nabungguan sa multipurpose vehicle. Kung sa rin wala ginagpundo ang driver agad nga buligan ng biktima. Sa interview sa Bombo Radyo kay Councilor Israel Salanga, pakaysa ni Pasman nagsungka na ang driver nga nakabunggo sa biktima kag sa korona. Ginahimalo pa ang iyang identity. Sino kay Salanga, nagatrabaho bilang job order employee si Pasman sa Bacolod Government Center. Humalin sang tuig 2016. Siyang may 3 ka mga kabataan. Samtang yara naman sa abroad ang iyang abana. Sino sa konsihala, matutom kag mapisan sa trabaho ang biktima. Nagpabutyag ini sa kasubo sa natabo sa iyang pakaisa kag nagpasalamat sa serbisyo sini sa mga pumuluyo. In CII, no, actually partner siya sa aton niya being office sa government center. But allegedly hit and run, but ang latest information na nahatag sa aton is nag-surrender man to ang nakabungguan. Angeli Pasman, yung alam, ko na siya kabataan. And as mentioned earlier, bumbuan kabahin na siya sa aton dira ang pag-serbisyo sa government center. Nabate na pa ni Bacolod City Councilor Israel Salanga. Samtang gipag naman sa Bacolod City Police Office kung BCPO Director nga wala pa sila sa na-monitor nga private armed groups sa syudad sa Bacolod. Ini kasunod naman sa mga nagagwa nga balita nga may presensya na sa mga private armed groups sa syudad kadungan sa mas nagainit ka national and local elections. Sunod sa kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, sa nakaligan nga semana maginpadigay naman ang maini nga pagsinapol nga ginpangunahan ni Attorney Revo Sorbito ang election officer sa Commission on Elections sa Concoblec Bacolod. Sa piyakabahin kahapon nagpatigayon man sa meeting ang mga kapulisan kag ilang man nga gindiskusyonan o gindiskusyonan ang pagprepara para sa nagilapit nga eleksyon. Aminado naman si Martir nga nagabato naman ang BCPO sa mga report angot sa private armed groups apang paathag sini nga wala pa sila sa makita. Kasalig naman sini nga sa tion nga may mabaton nga reklamo ang mga BCPO. Ang giliw naman nga mag-validate agud nga magasiguro sa bahin sa kailwayan samtang nagalapit ang May 2022 elections. Sunod sa kay Martir, ginapreparahan naman sa BCPO ang mga palabuton nga mga campaign rallies. Ilabi na gid nga mag-umpisa na buwas Marso 25 ang campaign period para sa mga lokal nga kandidato. Patang sa BCPO Director nga may ginadeploy man sila nga mga kapulisan sa tion sa mga aktibidad sa mga kandidato kasubong man sa mga ginapergayan nga mga concerts kaangay sa nakaligan nga inadlaw. Paig ni Martir nga tingwaan nila nga mapabilin nga 0 incidents ang kada pagpatigayon sang political rally. Panumdum naman sini sa mga politiko subong man sa mga supporters nga magrespetuhanay lamang kag magsunod sa layi agud nga manginhilway ang 2022 elections. Ginapagkamaayo naman sini nga nakapatigayon na ang mga kandidato sang covenant signing kung saan nagpasalig ang mga kandidato sang malinong, tampad, kag patas nga eleksyon. Ginalauman naman sini nga mga doble pa ang effort sa mga kapulisan tubtob sa matapos ang May 9 election.
Gagina may meeting mga kami lang mga pulis and always tackle ginang about elections. No? So far ang briefing sa aton intelligence community wala man tas ang private armed groups nga na monitor dire. May mga report man na nabatian pero daw wala negative kita. But if ever may ara, please inform us. Okay, we will act on it. Ang kabahin sa pagpahayag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Preparado ng Negros Occidental Police Provincial Office o NOC PPO sa pagchekyar sa seguridad sa probinsya sa pagbukas ng local campaign period sa Marso 25. Sino kay NOC PPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Dunasco. Preparado na sila sa eleksyon kaganda man ang ilang mga security in kaso na kinanglanon sa mga kandidato. Apang ginatag sini nga mahatagan lamang ang mga kandidato sa seguridad kung sila ang mag-request kag pag-aprobahan sa Joint Community Security Center nga ginapangunahan sa Commission on Elections. Sa kabugusan, ang NOC PPO mayara sang 2,028 ka mga deployable personnel kag kabo sa 2,452 nga gina-require. Mayara sang 699 ka mga voting centers sa Negros Occidental. Mayara man sang 129 ka mga personnel ang Bacolod City Police Office nga iga-augment sa NOC PPO kag mayara pa sang mga ginahulat nga mga ka-graduate sa ilang mga training antes ang adlaw sang eleksyon. Nakapreparar man kita sa eleksyon, may mga security man kita nga ready just in case na manginandan no ang mga politicians naton given na mag-request sila ma'am no to be approved by the GSCC natin or Joint Security Control Center na ma'am which is headed by the COMELEC. Nabatyan ang pahayag ni NOC PPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Samtang nagapadayon ang releasing sa cash assistance sa mga drivers kang pila ka mga sektor sa syudad sa Bacolod nga apektado sa transport strike sumumaan sang pandemya. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Councilor Attorney Dindo Ramos, ang chairman sa Committee on Transportation sa Sangguniang Palusod sa Bacolod, jutay lamang ang mga drivers nga beneficiary sa bayan sang cash assistance bangod may fuel subsidy man ang maini nga nagikan sa national government. Kabahin sa beneficiaries sang cash assistance ang mga musicians kay iban pa nga apektado sang pandemya. Nagdagat naman sa 8,500 ang mga beneficiaries ng subsidy kag 1,000 ka o kung 1,000 diri ang mga drivers samtang ang mga presidente naman sa mga asosasyon sa mga beneficiaries ang nagatumod sa makabaton nga ayuda. Sunod sa kay Ramos, poorest of the poor naman ang makabaton sa ayuda. Duha na kasimana sa naumpisahan ang pagpanagtag kag ginahingagaw sa maini na matapos antes ang banning sa Marso 25. Pero ang intensyon sila ay not only to grant subsidy to drivers but even to other sectors affected. Ang flowers talaga sa pasaring kaan talan, vendors, delegating siyempre limited kita masang funds. Hindi ito wala malibutan ng ma-akomodar. Siyempre may mga reklamo, fundamental ginagawa. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos, ang chairman sa Committee on Transportation sa Sangguniang Palusod. Ginhingo naman ni Councilor Attorney Dindo Ramos ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa meeting nila kahapon nga makigbahin ang LGUs ng Bacolod sa pagpanagtag sa fuel subsidy agud nga wala sa duplication apan nagpahayag nga LTFRB nga ang central office ang naghatag naman sa bahin sang file sa beneficiaries kag gina-download lamang sa bahin sa LTFRB Region 6. Ginakasubo naman ni Ramos ang ginayamo sa mga drivers kag operators o kung drivers ng operators ang nagabaton sa fuel subsidy kag mahimo nga wala ginahatag sa bahin sa mga operators. Sunod sa kay Ramos, wala man sila sang mahimo kunini ang pagsunundan bangod ang programa ang iyasang national government. Sa mga nakard na kagang lain ito nagabubuan niya. Ang ginagaan nila ang mga operator which is ang operator niya kung nato nakasarang na sila kaya siyante na sila affected ang drivers. So wala yan yung operator basi hindi magaka sa driver ya. Ano naman tabo. Ang kabahin kagdugang pagpahayag ni Bacolod Councilor Dindo Ramos. Samtang nagapangayot naman sa pasaylo ang Regional Director sa bahin sang LTFRB Region 6 sa hindi pagpakita sa dialogo kaupo ng mga drivers kahapon. Sunod sa kay Richard Osmeña, kolektahon sini ang tanan nga mga ginapamangkot sa mga drivers sa meeting sa Martes, agud nga may baluan kung diin sila mag-a-adjust. Nagpanidugan naman ini nga ginapatuman lamang sa LTFRB 6 ang tanan nga ginabando sa Central Office. Nagpangayo naman ini sa pasaylo sa mga drivers nga nagahulat sa iya sa amo nga meeting sang Martes nga adlaw.
May meeting na ako sa mga iba na transport group at that time. I was on my way. I could not turn around and cancel. So I could send my staff to mediate sa gining atong mga transport group. Well, I'm meeting with my staff later. We will collate all the questions that were raised during the dialogue. Ang kamay naman sa pagpag ni LTFRB Region 6 Director Richard Osmeña. Para sa katapusan nga balita lokal, dead on the spot ang isa ka lalaki matapos nga makabunggo ang ginamaneho sining auto sa nakaparada nga truck sa Sitio Mohona, syudad sa Cabancalan, Negros Occidental kahapon sa kagahon. Ang biktima ang kilala kay Wilber Susbuksan, 53 anyos, residente sa Mountain View Subdivision, Barangay Mandalagan, syudad sa Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief sa Cabancalan City Police Station. Si Susbuksan ang nagamaneho sa Toyota Vios ang nagabiyahe gikan sa syudad sa Bacolod kag padulong utani sa Dumaguete City. Apang pagdangan sa Sitio Mohona, nabungguan sining nakaparada nga Isuzu stake truck nga ginamaneho ni Ivan Morales, 26 anyos, residente sa Sitio Bantayan, Cabancalan City. Naibaluan nga ginpadulog ni Morales ang truck sa kilid ng dalan, bangod na flat tire iniya. Gani iya nga ginpadala sa vulcanizing shop ang rueda sang salakyan. Sunod kay Melgarejo, nakaandar man ang hazard warning sa salakyan. Ginalantaw ni Melgarejo nga namadasig ang pagpadalaga ni Susbuksan sa auto bangod na wasaki din kag nagsuhot sa likod nga bahin sang truck. Sa karona, si Morales na nakahunong na sa Cabancalan City Police Station. Samtang ginahulat naman ang desisyon sa pamilya sa napatay kung magapasaka ang mga inisang kaso. From Bacolod going to Cabancalan or south direction, nali lang ining nabunggo sa nagapark nga Isuzu state truck nga gina-drive nga aton nga suspect Ivan Morales, 26 years old. Dead on the spot kining nga mamam, then ang iyang Vios sa salakyan totally damaged kini. Nabati na pahig ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief sa Cabancalan City Police Station. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, result Radyo Bacolod. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon sa dugang balita, ginahangkat ni Team Isko Political kag campaign strategist Lito Banayo si Finance Secretary Carlos Dominguez, isa ka PDP laban na stalwart nga maduan ang Bureau of International Revenue nga gilayon nga kolektahon ang 203 billion pesos nga utang sa mga Marcoses kagamiton ini nga cash assistance sa 4.2 million workers nga nadulaan sa trabaho kasubong man sa mga public utility vehicle drivers nga nagaagom sa epekto sa padayon nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. Ang balor kung makolekta ang mga insupisyente sa paghatag sa 4.2 million nga mga trabahante nga nadulaan naman sa trabaho sang 4,000 pesos nga assistance sa isa ka tuig. Sunod sa kay Banayo ang pagkolektar sang dako nga utang ang posible nga mangin legacy ni Presidente Rodrigo Duterte na binagid nga ang pinuno ang nag-ako mismo sang kabudlayan sa pagpangita sang pundo agon nga i-assist sa bayan sang transport sector. Sunod diri mayara sa nakalinlain nga paagi agod kolektahon ang dako nga utang apisa sang delaying tactics nga ginhimo sa mga Marcoses kung sa din humalin 23 billion pesos nga liabilities sa 1997 nagdangat na ini sa 203 billion pesos. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, dito na kita sa madetalye na sa ato nagapangunang nga balita national. Gimpahayag sa Department of Budget and Management kung DBM nga ang kakulang sa pundo pinansyal ang magalimita sa 500 pesos nga ayuda ni gahatag sa gobyerno sa pigado nga mga pamilya sa 3 ka bulan. Sunod sa kay DBM Officer in Charge Tina Rose Marie Kanda, limitado man ang ila sining nga revenue collection bangod nga kalabanan sa mga ini ang mayara na sang nakatalana nga galastuhan ukon sa bahin sang gastuhan. Sunod sa kay Kanda, ang financial assistance sa mayara sang 13 milyones nga mga beneficiaryo nga mga dugay sa 3 ka bulan kag magakinahanglan sa dako nga balor para sa isa ka proyekto nga wala man gin na programa. Sunod diri bangod nga wala ginalauman ang programa kon project, dako naman dapat nga pundo ay hatag diri gani gastuhon man o kung gustuhon man sa DBM nga maghatag kun tani sa mas dako nga balor, hindi ini mahimo. Madumduman nga nagmando si Presidente Rodrigo Duterte sang Lunes nga pasakaan ang ayuda nga igahatag sa 500 pesos nagikan sa 200 pesos matapos ang asod-asod nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo kay ban pa nga mga balaklon. Natala na nga magtukod ang Commission on Elections sang isa ka task force agon mag-imbestigar sa mga reports toy sa mga insidente sa vote buying samtang nagahilapit ang May 2022 elections. So kay newly appointed COMELEC Commissioner George Garcia, ilagin maduan ng ila field personnel nga maghimo sa madasing investigasyon kag mga reports toy sa mga reklamo nga baklanay sang boto sa pila ka mga lugar. So kay Garcia,
Kapisar nga wala ang task force nga gatukod sang COMELEC, ang poll body ang una nga nakamando sa ilang mga field personnel sa mga lugar nga may mga reklamo toy sa baklanay sang boto. Sunod sa commissioner, ang poll body hindi makafile sa formal nga mga kaso santo sa news reports o kung mga nagpost sa social media bangod dapat manginsanto ini sa konkreto nga ebidensya nga ginapresentar sa ila. Ginpahayag man sini nga ang vote buying kag vote selling ang makabi criminal acts nga sarang mapinahan sa idalom sang layigan ni ang mga nagaaligar sa vote buying ang dapat mag-file sang reklamo sa COMELEC mismo. Ginugang man sini nga dapat na amend na ang Omnibus Election Code bangod may mga bagong nga pamaagi agud magpatikayan sa vote buying. Lakip na mga paagi sa online. Ang campaign period para sa 2022 elections para sa national positions ang opisyal nga nagsugod sa Pebrero 8. Samtang ang campaign period para sa mga kandidato sa local elective post ang magasugod sa Marso 25 tubto Mayo 7. Samtang magasugod na sa Marso 25 ang early registration para sa public primary kag secondary schools para sa school year 2022-2023 kay magadugay tubtob sa Abril 30 tuig 2022 sunod sa Department of Education kon DepEd. Ang isa ka bulan nga registration period ang maghatag sa tion sa ahensya nga makapreparar sa posibleng mga issues and concerns nga magaluntad sa memorandum maging pagwa ni Education Secretary Leonor Briones tanan nga incoming kindergarten grades 1, 7 kag 11 sa public elementary kag secondary schools dapat nga magpa pre-register agud nga mapanugutan ng DepEd nga makahimo sa nagakaigo nga mga preparasyon kag mga plano para sa masunod nga school year. Samtang ginakabig naman nga pre-registered na ang mga incoming grades 2 tubtob 6, grades 8 tubtob 10 kag grade 12 students kag hindi na kinahanglan nga makigbahin sa early registration. Ginengganyo man sini ang mga pribado nga eskwelahan nga magpatigayon man sa kaangay nga aktibidad sa kaangay man nga time frame. Nagpanumdum man ang ahensya sa mga eskwelahan ka sa publiko nga magsunod sa mga protocols batong sa COVID-19. Ang sa karon nga academic year ang magatapos sa Hunyo 24 tuig 2022. Wala pa nakapagwa sa anunsyo ang DepEd kung saan magasugod ang school year 2022-2023. Ginpahayag ni Atty. Jomax Ortiz nga tuman ka kontrobersyal ang ruling sa Korte Suprema sa Marso 21 nga pagkilala bilang bigami sa mga ginkasal sa Christian Church apang nagbaylo sa Muslim agud nga maliwat makapakasal sa iban. Sunod sa abogado, ang kaso nagumpisa sa isa ka residente sa siyudad sa Bacolod. Sunod diriya, ang akusado nga katapos sadto sa Iglesia ni Cristo ang ginkasal sa 1988. Apang ginbayaan sining iyang asawa kag bata kang nagpadulong sa Mindanao kung sila nakakilala ini sa isa ka linaya. Sunod kay Ortiz, sa 2005, nagpa-convert ini sa Muslim agud nga liwat nga makapangasawa. Madumduman nga sa Kristiyano nga simbahan, isa lang ang mahimo nga asawa sa isa ka lalaki. Apang santo naman sa Muslim Code, ang isa ka lalaki ang sarang makapangasawa sang apat. Apang dapat nga sarang ini makahatag sa proteksyon kag masagod ang mga babayi. Patag ni Atty. Ortiz, kag ginapanugutan ang mga Muslim sa pag-asawa sang apat. Bangod dining santo sa ginatudlo sa Islam samtang mahatag naman sa institusyon ang separation of church and state. Ang separation of church and state naman ang ginapanindugan sang iban batok sa mga kaparian o kung simbahan nga nagaendorso sa mga nagpapili sa nga kandidato. Apang sunod sang liwat nga pagpakasala sa akusado sa Muslim, siya ang ginkasuhan sa Regional Trial Court nga nagpagwa naman sang ruling sang 2012 nga ang lalaki ang convicted sa bigamiya. Nagapilar naman initubtob sa nagsaka sa Korte Suprema ang kaso sang 2015. Sinila mga Marso 21, ginpagwa ni Associate Justice Marivic Leonen ang ruling sang Korte Suprema nga nagdeklarar sa kaso bilang bigamiya. Sunod kay Ortiz, ang panibagong nga ruling sa Korte Suprema ang magaserbis nga paandama sa mga kasado nga Kristiyano nga may tuyo magpa-convert sa Muslim agon makadugang sa asawa nga ang mga ini ang mahimo mapasakaan sang kaso. Ruling nga bago sang Korte Suprema nga kung nakasal ikaw gali under the Christian law, dapat isa lang gid ang imo mapakasal. Hindi ka pwede nga halin ka sa Christian marriage tapos mapa-convert ka just to marry another woman. Ang mensahe sini sa aton nga Korte Suprema is nga kung magpakasal ka liwat, dapat ipaanular mo gid ang imong kasal. Okay. Nabati na pahayag ni Atty. Jomax Ortiz. Samtang sa katapusan nga balita national, gintay og sang magnitude 5.1 nga linog ang Camiguin Island kagabi sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS. Sunod sa PHIVOLCS, ang tectonic quake ang mayara sa kadalumon nga 20 kilometros kang nahamtang sa nasilangan sang munisipalidad sang Calayan Island. Na-record naman ang instrumental intensity 3 sa Gonzaga, Cagayan, nabatyagan ang intensity 2
sa Claveria sa Cagayan kag pasukin sa Ilocos Norte, samtang na-report naman ang intensity 1 sa Luwag City, Ilocos Norte. Wala naman sa may record nga halit kasunod sa pagtayog apang ginalahuman nga may mabatyagan nga mga aftershocks. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon dito na kita sa madetalye na sa ato nagapauna nga mga balita sa luwas ng pungsod. Una kita sa China, isa sa duha ka mga main black boxes na gikan sa isa ka Chinese flight nga nag-crash ang Lunes sa mabukid nga bahin sa southern China ang natultulan sa mga investigador. Ang flight ang nag-crash sa nabukid nga bahin sa Guangxi province sa Lunes kamayara sang 132 ka mga persona nga on board apang tubtob sa garon. Wala pa gyapon sa may nakitaan nga survivors gani ginalantaw nga lunsay nagkalamatay na ang mga pasahero. Apisan nga wala pa naibaluan sa mga Chinese officials ang gitunaan sa crash ang pagkakita sa ginatawag nga black boxes nga nag-record sa aktibidad kag komunikasyon sa flight kag nagaduang bright orange ang posible nga makatag sa mga sabata. Apang ang nakitaan nga black box ang tuman nga nalitan gani hindi pa matag kun pagalakipan ini sang CVR o kun ini cockpit voice recorder o kun FDR o kun flight data recorder. Ang nagmando naman si Chinese leader Xi Jinping sa full investigation sa nasabit nga insidente. Ang altitude data ang nagapakita nga nag-crash aeroplano isa ka malapit nga vertical drive o kung sabahin sa vertical dive. Sunod sa mga Chinese officials, 3 ka mga piloto on board ang may maayo nga performance records kag estable nga family conditions kag ginadula ang mga espekulasyon kag ginungod ang natabo nga plane crash. Para sa katapusan nga balita internasyonal sa Ukraine, malapit 100,000 ka mga persona ang natrap sa mga nagkalagubang nga bahin sa Mariupol kag nagapangatubang sa karon sang gutom pagkauhaw kag wala untad kapag pangatake sa mga Russians. Sunod kay President Volodymyr Zelensky, kadungan sang demand sang United Nations sa Moscow nga tapuson na ang giyera. Kapin 10,000 ka mga residente ang nagahalalina na sa Southern Port City bitbit ang makasiliding ang mga testimonya sang hellscape nga nagasimbolo sang patay nga mga lawas kagubang ang mga buildings. Sa iya latest video address, impay ni Zelensky nga mas sobra 7,000 nagpalagyo sa nagligad nga 24 oras apang isa ka grupo nga nagabiyay sa isa na nahisugtan nga humanitarian route sa nakatungdan nga bahin sa syudad ang idakop sa mga Russians. Nagpandam ini sa mga linibo ka mga Ukrainians ang wala nakalin sa pugsod samtang nagalala ang humanitarian situation. Mayara sa malapit 100,000 ka mga persona ngayara sa hindi makatawo ang kondisyon kag wala sa pagkaon, tubig, bulig kag patay nga ginabomba sa Russia. Sa satellite images sa Mariupol, nga ginpagawa sa isa ka pribado nga kompanya sa Maxar, makita ang isa ka nasunog nga landscape kung sa Reina, makita ng aso sa mga buildings sa syudad. Sang Lunes, gin-reject sang Ukraine ang ultimatum sang Russia nga magsungka kag padayon nga nagapakigbato para sa kailwayan sang ilang pungsod. Nagpandam naman si US President Joe Biden nga payag sang Russia nga ang Ukraine ang mayar sa biological kag chemical weapons. Ang mahatag nga sinyales nga ang Moscow ang ginakonsiderar sang nasambit nga tikang nga sa nagapadayon sini nga pag-invade sa Ukraine o kung sa pag-invade sa Russia. Sa isa ka meeting kaupod sang mga business leaders, impayag na Biden nga si Russian President Vladimir Putin ang nagapagawa sa mga pahayag toy sa mga false flags nga iya ginatukod nakip na ang pahayag sa mga Estados Unidos nga mayara sang biological kag chemical weapons sa Europe nga ginapanginwala sang presidente. Sunod pa diriya, ginaduso sang Russia ang Ukraine ang mayara sa biological kag chemical weapons sa pungsod kag gini ang maatag nga sinyales nga iya ginakonsiderar ang paggamit sa mga iniya. Sang tinaliktan nga semana, nagpaandam si National Security Advisor Jake Sullivan nga nagtawag ang isa ka opisyal sa Russian Security Council toy sa mga konsekwensya kag implikasyon sang maskin ano nga posible nga desisyon sa Russia sa paggamit sa chemical o biological weapons sa Ukraine. Gindugang man sini nga ang Russia ang nagakonsiderar sa cyber attack sa mga negosyo kag institusyon sa Estados Unidos. Against the wall, and he's talking about new false flags he's setting up, including he's asserting that we, America, have biological as well as chemical weapons in Europe. Simply not true. I guarantee you. They're also suggesting that Ukraine has biological and chemical weapons in Ukraine. That's a clear sign he's considering using both of those. He's already used chemical weapons in the past, and we should be careful what's about to come. He knows there'll be severe consequences because of the United NATO front, but the point is, it's real.
And what I want to mention very quickly with you all is one of the tools he's most likely to use, in my view, in our view, is cyber attacks. They have a very sophisticated cyber capability. I've had, as they say in southern Delaware, where they are very religious, we've had an altar call, he and I, on this issue. We've had a long conversation about if he uses it, what would be the consequence. But the point is that he has a capability. He hasn't used it yet, but it's part of his playbook. And I've warned about the potential for Russian conduct to malicious cyber activity in response to the cost we'd impose with our allies and partners on the world. But look, today my administration has issued renewed warnings that based on evolving intelligence, Russia may be planning a cyber attack against us. Nabati na pahayag ng US President Joe Biden para sa aton nga balita sa negosyo. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte ang adopsyon sa isa ka 10-point agenda nga may tinutuyo nga isustain kag mas pasanyugon ang economic recovery sa Pilipinas sa tunga sa COVID-19 pandemic pagi sa whole of government approach sa idalom sa Executive Order number 166 kagimpirmahan sa Marso 21. Ang 10-point agenda sa economic recovery ang ginalikipan sa pagpakusog sa healthcare capacity, pag-accelerate kag pag-expand sa vaccination program, pagbukas ng ekonomiya kag pag-expand sa public transport capacity, pagpabalik sa face-to-face learning, pagbuhin sa mga restrictions sa domestic travel kag standardize ang LGU requirements, i-relax ang requirements sa international travel, i-accelerate ang digital transformation paagi sa mga legislative measures, paghatag sa enhanced kag flexible nga emergency measures paagi sa legislation, sa iluhon ang focus sang paghimo sa mga desisyon kag pagreporta sang gobyerno sa mas magamit nga empowering metrics kag medium-term preparation para sa pandemic resilience. Sunod sa iyo, ang Estado ang nag-adoptar sang 10-point policy agenda agud masustener kag i-accelerate ang economic recovery. Ginmanduan ni Duterte ang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases o kon IATF-EID kag National Task Force Against COVID-19 na siguro ng insaktong implementasyon sang 10-point agenda santo sa konsultasyon sa economic cluster sang gobyerno. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 52 pesos and 42 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 69 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 65 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 97 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 57 pesos and 83 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded na gabalor sang 66 pesos and 45 centavos, tubtob 68 pesos and 35 centavos. Ang premium na gabalor sang 67 pesos and 20 centavos, tubtob 73 pesos and 10 centavos. Kagang diesel na gabalor sang 62 pesos and 63 centavos, tubtob 64 pesos and 53 centavos. Para sa aton nga balita sa inampang, magadunar sa University of the Philippines o kon UP guard Richie Rivero sang 250 pesos sa kada puntos nga iya ma-score sa iya final UAAP season. Ang kampanya ni Rivero nga RR25 Buckets of Hope ang magabenepisyo sa UP Ikot Drivers Association bangotong man nga napektuhan sa COVID-19 pandemic ang ilang mga palangabuyan. Sino kay Rivero, madamo sa mga drivers ang may pamilya nga ginasuportahan kag sa pagbiyahe lamang nagakuha sa palangabuyan. Sino sa iya, sang nadula ang face-to-face classes kag public transport, tuman kadako ang nadula sa ila gani nagpanumduman sini nga i-offer sa mga ining iya final year agud makabulig-bulig maskin papaano. Gidugang man sini nga magadugang o magadungan sila sa pagbalik sa ila tagsa-tagsa ka mga biyahe agud mag-service sa UP. Ang mga tikang ni Rivero ang suportado sa iya agent nga si Charlie D sa virtual playground nga nagpledge nga i-match ang kabugusan nga balor nga igahatag sa player. So kay Dia, paagi nila ini nga makabalik sa UP community kasubong nga maengganyo si Richie nga mag-perform sa maayos sa iya katapusan nga tuig. Si Rivero ang nalakip sa mga veterano sa isa ka UP lineup nga naga-feature sa transferring nga si CJ Cancino, mga high school students nga sa Terence Portea, Carl Tamayo, Jerry Abadiano kaga Filipino-American forward Xavier Lucero. Philippine Standard Time, 38 minutos na ang nakalipas sa taklalas 6 sa aga. Makabombolito kita sa chika sa showbiz news. Here comes the bride, all dressed in white,
Wow! Padayon ang pagpadala sa mga fans kag kaangay nga artista sa aktres na si Erich Gonzalez kasunod sa pagpakasal na sini kahapon sa iya sini nga nobyo kag businessman nga si Mateo Rafael Lorenzo matapos sa pinakatuig nga relasyon. Ang kasal ang gin-announce sa isa ka marriage bands bulletin board sa isa ka simbahan sa Metro Manila na nakit-an gid sa mga fans. Apisar nga wala gin konfirmar ni Gonzalez ang balita, gilayon nga nagpabutyag sang congratulatory messages sa mga netizens. Nagsugod ang mga espekulasyon atoy sa status ni Gonzalez sa 2018 sa gilaragway sini ang iya sini nga relationship status nga single but not available. Giliyon man naging konfirmar sa aktres nga mayara inisang non-showbiz nga nagapangaluyag sa iya kaya nagpadulong sila nga duha sa Puso, Japan. Wala giningadlan ni Gonzalez ang lalaki apang ginpakigbahin nga siyang utod sang nobyo ni Claudia Barreto nga si Baste Lorenzo. Hubalin sadto ginpabili ni Erich nga pribado ang iya love life kag wala man nagpost sang bisan ano sa social media na tuy sa SNE nga relasyon. Sa 2019, ginpaig sa aktres nga mas luyag sini nga himuon nga pribado kag protektahan ang isa ka butang nga importante para sa iya. Para sa aton nga Bombo Health News, ang kagat sang subay hindi tuman kasakit apang makatugay ni sang hindi maayo nga reaksyon sa panit sang isa ka persona. Apisar nga normal ang pag-angkon sang gamay kag bakatol nga bukol sa kinagtan sang subay nga masami nga nagaayo sa sulod sang 30 ka minutos tutob isa ka oras. Miyara sa mga remedies sa good galayon ini nga magpali. Isa na diri ang pagbutang sang ice pack sa parte sa kundiin inigin kagata sa sulod sang 15 minutos. Ukson nini sa sulod sang 15 minutos kag liwat nga ibalik ka. Ginarekomendar man ang pagpasaka sang parte sang lawas nga nakagtan agud mabuhinan ang paghubag. Sarang man nga makainom sang antihistamine o kung magamit sang hydrocortisone cream agud ma-relieve ang pagpangatol. Samtang sa balita espesyal, masami ko ng imo nga dutang na tawhan ang napaidalom sa kinagamo padamo sang nagapakabaganihan sa pagpakigbato bisan naman ang anay nangil propesyon. Kaangay na lamang sa isa ka anay journalist kagkatapo man sa parliament sa pungsod Ukraine aging pili nga mangin missile operator gikan sa pagka-journalist kag parliament member si Tetiana Kornovol ang masami nga sa karon nga nagapalupok sa mga tangke kag armored vehicles sang Russia nga nagaatake sa ila. Naibaloan nga ini ang nagaposisyon sa frontline trenches sa good nga mapungan ang pagsulod sa tropa sang Russia sa capital nga Kiev. Ini si Chorshuvol ang ginatagan sa papel bilang anti-tank guided missile operator, isa ka posisyon importante agud nga makulbaan ang mga kasumpong. Pag sini nga kun i-switch on sini ang makinarya ka makitaan ang mga tangke sa screen o kun makasulod ang maini sa iya nga range, giliyon niya man ini nga ginatutukan ka ginapalupadan sang missile. Gipakigban pa sini nga natalupangdan pa sa isa ka tangke nga iya target ang nagapalapit nga missile gani ini ang nagatras. Apang sunod diri ang fuel tank ang iya nga ginigo nga nag-trigger sa paglupok sa dala sini nga ammunition. Matapos sini mapalupok ang tangke, nagbalos man giliyon ang Russian forces sa pagpaulan sa ila sang bala sunod sa kay Chornovol. Matapos sa malawig nga pagpaulan sa Russia sang bala, naguntat man ini o kung naguntat man ang maini kang nag-atras na ang pila ka mga salakyan sa Russian military agud nga magpalagyo. Bangod sini napamatud-an nga ang pagwasak sa isa ka tangke sang kontra ang sarang na nga makapauntat sa pag-atake sa bilog nga pwersa. Naibuloan nga si Chornovol ang kilala sa ilang nga pungsod nga isa ka anti-corruption campaigner kaysa man sa mga lideres sang Euromaidan protests. Sa tuwing 2014 siya ang na-elect bilang miyembro sa nasyonalista kag konserbatibo nga People's Front Party kag nagpabilin pa diri tubtub 2019. Si Chornovol ang nabalo naman bangod sa gyera sa 2014 matapos na mapatay ang bana sini sa isa ka volunteer fighter sa paramilitary Azov Battalion sa enkwentro sa Eastern Ukraine. Liton kita sa dalagan sa aton sini iyang weather o kung sa aton sini weather update. Ang north-easterly surface wind flow ang nag-aapekto sa northern Luzon. Ang Cordillera Administrative Region kag Cagayan Valley ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugas sa northeasterly surface wind flow. Ang Ilocos Region ang mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugas sa northeasterly surface wind flow. Ang Metro Manila kanabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan kag pagdaguob tugas sa easterlies o kon localized thunderstorms. Samtang maka-experience sa kasarangan tubto magkusog nga paghuyop sang hangin ang nasambit nga lugar sa naminhan na silangan. Ang nabilin nga bahin sa pungsod ang experience naman sa mahinay tubtob kasalangan
alangan nga paguyop sang hangin sa nasilangan tubtob na minhan na silangan. Ang baybayon ang may mahinay tubtob kasarangan nga pagbulob-balod-balod. Sabay naman sa aton sila temperatura, ang Metro Manila yara sa 26 to 36 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 5% ang tsansa sa pagulan, may kabaskugon ang hangin nga 5 kilometers per hour, partly cloudy. Sa Kawayan, 23 to 32 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 39% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 kilometers per hour, cloudy. Samtang sa Iloilo naman, 26 to 33 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 44% ang tsansa nga magaulan, kag ang hangin may kabaskugon 13 kilometers per hour, clear with periodic clouds. Sa Davao, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 3% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 5 kilometers per hour, mostly cloudy. Samtang diri sa syudad sa Bacolod, 25 to 33 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 13% ang tsansa nga magaulan, ang hangin may kabaskugon 8 kilometers per hour, clear with periodic clouds. Ang adlaw ang nagbutlak la 5:50 sa mga aga, kamagatungod la 5:59 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna la 6 sa aga mga kabombo. Kagabuyan to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes, petsa 24 sa bulan sang Marso 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition upon naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz, De Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, higit padala sa aton maukod nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, ini ang may tigulo, Patalang! Mas labi nga nagainit ang sitwasyon. Samtang nagilapit na ang eleksyon, kinabuyanay sa mga pangguba nga mga tinaga, tubtob nga sa pagtayadahay nagtupa. Ginabusuhan nga gamiton ang social media nga platforms, sig pagwaay sang akusasyon, iban may kamaturan, iban pato-pato nga sugilanon. Kung kaysa mabudlayan ka na magdetermina sa kadamuon sa mga troll sa social media, dugangan pa sa mga supporter nga daw hindi maintindihan ang utok, bisan sala mangin insakto sa ila panulok. Matuod nga mga balita tabunan nila, agud lang mapangapinan ang figura sa mga kandidato nga ila ginasuportahan, bisan sala ila nga apinan. Nangin maila na sa karon ang kamaturan, kay na banga kita sa social media nga madali magpatalang. Kung hindi kita magbugtaw sa aton mamuok nga katulugon, sa bangungot sa mga pagpatalang kita ang mangin ulipon. Ang ini nga panguna-una kay pananawan ang ginpadala ni Alfonso Bugayong sa Barangay Bata, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sakon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 54 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6 saga. Welcome diri sa pagpapangalagad sa Bombo Report Second Edition adlaw sang Webes petsa 24 sa bulan sang Marso sa mga tig 2022. Ikapat ang adlaw sang Webes sa katatlong bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asala sa siyate ang atak na sa mga aga. Sugdurong sa inyo sang dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa ating mga police station sa diri sa Maya Ciudad sang Bacolod, kalakipan na sa Maya Probinsya sang Negros Occidental. Nagasungka na ang ining driver sang Toyota Innova nga nakabunggo. Sining isa ka job order casual dira sa Maya Bacolod Governmental Center kagabi sa Maya Dalan na sana Sebastian na Barangay 40. Nagpalabot kita sang simpatiya sa pamilya ni Angeli Pasman and nakaedad ni siya sang 30 anyos na bawian sang kabuhi pagkatapos nga nabungguan sining multipurpose vehicle dira sa Maya Dalan na sana Sebastian. Maya laman ang because nagasungka na sa Bacolod Police Station 1 ang driver sang MPV. I-check na to na sa piyakalinya with the Bombo Grace Dinabaton. Bombo Grace, sa report. Come in. Momo Erlin nag-refuse sa paghatag sa statement ining ginakabing nga suspect no, sa vehicular accident kagabi natabo sa Barangay 32, no, especially diri sa Lacson San Sebastian Street, Bamarlin, kasi diin napatay ni si Angeli Pasman. So, Bamarlin, ang pangalan sang suspect, si Melvin Alfaraz. Melvin Alfaraz, nag-edad sa 29 anyos, kag residente sang Caroline Avenue, Barangay Estefania, Bacolod City. So, Bamarlin, ang iya sining ginadala nga salakyan amo ang Innova, no? Nga puti bala, no? Kag ang nadala naman ni Angeli Pasman amo ang Yamaha Mio motorcycle nga may duag black kag yellow. Mamarlin. Aha. Mga oras siya ko na nag-surrender ba mo, Grace? So, Mamarlin, base sa report nga ato nakuha, wala pa, no? Wala di exact time, no? But tingwaan nga makuha na siya dayon. Kag ang ini nga suspetsado, no, ang nagpamalibad balababaling nga magatubang sa aton, no, kay ano yung katuan na siya sa Ilabalayo na nagkadto siya dira mismo sa police station?
Yes, Ma'am Berlin, nagkadto ni sa iyang sa police station no nga mag-surrender man tungod kay ining biktima patay gid si Angeli Pasman. Ma'am Berlin, kag ining salakyan niya ari man diri sa police station 1 no. Ang damage sini may ara sa windshield no, buka sa tuo balanayon nga parte nga nagatuon gid sa driver seat, Ma'am Berlin. So meaning medyo dasig ang dalagan niya Bombo Grace. Yes, Ma'am Merlin, kay makita naton ang ining windshield sang driver, tayan na lang gid nga mawasak balatanan, no? Hindi man gid siya wasak tanan, but nagaagi ang binungguan sang biktima bala, Ma'am Merlin, no? Mga nagresulta sa iya nga kamatayon dayon. Although ang San Sebastian crowded gina dira nga area. So dapat hinahinay gid ang kotoran naton nga mga motorista, Bombo Grace. Kahit hindi ba niya sila nga biyang mabawian na sa nga kabuhi on the spot, ining si Ai, tawag nila Ai, pwede niya mo nakadasig kag katodo sang impact mo. Insakto gid ba early no, kag wala gid tabangan si Angeli Pasman. So ang iya sini nga lawas sa Baliaran sa funeral home sa Angels Funeral Parlor sa Barangay 21, siyudad sang Bacolod. So ining hindi na siya dampi man makatagabi landmark kadra para sa mga kotoran natin ni familiar bala sa area. Ma'am Arlene, ining Lacson San Sebastian Street no, malapit ni siya. Lacson San Sebastian na nigali. Oo, Lacson San Sebastian Street, Barangay 32, Ma'am Arlene. Hindi saya sa akop sa Barangay 40 kay kagina aton nga gin-mention sa Barangay 40 no. Nagkadto kita sa police station 1. Yes. Malapit-lapit lang diri Ma'am Berlin no sa area sang downtown Abbey no. Diba siya nagasalig kay matawhay ng dalan pero dira nga area damo nagyapon mga nagalabay dira Bombo Grace. Thank you gid. Yes, Ma'am Berlin. Yes, Ma'am Berlin, para sa dugang update kuanta ni karon sa Hyper San Position 1. Ini si Bombo Grace din Lubaton nag-report para sa pamasahe radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton na subo nga yara sa Cosadia sa nga Bacolod Police Station na 1 ining driver sa nga Toyota Innova nga puti nga si Melvin Alfaraj sa taga Carolina Avenue, Barangay Estefania diri sa Maya Ciudad sa nga Bacolod. Siya ni ang nagamaneho sining Toyota Innova nga nakabunggo sa kay Angeli Pasman na 30 anyos dira sa Maya San Sebastian Lacson Street. Barangay 32 kagabi. Unfortunately, banwagi na bawian sa nga kabuhi ini nga job order casual dira sa may Bacolod Governmental Center. Kaya sa impact balas nga pagkabunggo nga batimaan nga madasig nga padalagan ni Melvin. Impunto alas 7 na yari na ang Bombo Network News. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, araw ng Huwebes, Marso 24, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Sa international news, US President Joe Biden nakatagdag mag-anunsyo rin ng panibagong sanctions laban sa mga mambabatas sa Russia. Kasabay naman ng NATO Alliance Summit doon po naman sa Brussels, Belgium. Nagbabala rin si Biden sa posibleng paggamit ng Russia ng chemical weapons. Si COMELEC Chairman Pangarungan naman tiniyak sa mga kritiko ang full at complete na transparency sa gagawing election process. Samantala, ika-4 na dose ng COVID-19 vaccine irekomenda rin ng ilang eksperto para sa mga senior citizens at tinaguriang immunocompromised sa bansa. Samantala naman ilang grupo ng mga overseas Filipino workers na nanawagan sa DOLE na alisin na ang deployment ban sa Saudi Arabia. Samantalang Malacanang, magipugnayan na rin sa economic cluster kaugnay ng umano'y sinisingil na 203 billion pesos na unpaid estate taxes ng pamilya Marcos. Ang Population Commission naman hinikayat ang mga kalalakihan na sumailalim sa vasectomy bilang bahagi ng family planning. Ang DepEd nilinaw pa rin ang vaccination card hindi na raw requirement sa mga estudyanteng lalahok sa in-person classes. At sa sports news naman, SEA Games organizers sa Vietnam maglalabas ng desisyon kung papayagan nila ang mga fans na manood sa mga laro.
Mula sa Bombo News Center Makati, ako po kanyang anchorman, si Bombil Maracol. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Dumating na sa Brazil si US President Joe Biden para sa isasagawang emergency meeting kasama ang mga leader ng North Atlantic Treaty Organization o NATO. Kaugnay ito sa nagpapatuloy pa rin na Russian war sa Ukraine. Panibagong sanctions laban sa daan-daang miyembro ng State Duma, ang lower house ng Russian Parliament, ang kaugnay sa mga inaasahang ia-anunsyo ni Biden. Dumating na nga si Biden itong araw ng Miyerkules ng gabi sa may Brazil at inaasahan din na magpapataw ang US at NATO allies ng mas mabigat pang mga sanctions laban kay Russian President Vladimir Putin. Ilan pa sa mga pag-uusapan ng world leaders ang next phase ng military assistance sa Ukraine, pagpapalawig at pagpapataw ng economic sanctions at pagpapalakas pa ng depensa ng NATO alliance sa border nila ng Russia. Ayon yan kay White House National Security Advisor Jake Sullivan. Bago pa man umalis ng Amerika ay nagbabala na rin si US President Biden na malaking pangamba ang posibleng paggamit ni Putin ng chemical weapons laban sa Ukraine. Sa kabilang dako naman, inasahan din naman na magiging mainit na usapin kung papatawan din ng energy sanction ang Russia. Nasa 40% kasi ng natural gas sa Europa ay nanggagaling pa sa Russia. Kapag nangyari ang ban ay maraming mga European nations ang maapektuhan at lalong magdudulot ito ng pagtataas pa ng mga produktong o mga presyo ng mga produktong langis. Samantala, inihayag naman ni NATO Secretary General Jens Stoltenberg na kanilang aaprubahan ang pagpapadala ng mas marami pang puwersa sa Eastern Europe. Anya, 4 na panibagong battle groups ang ipapadala sa Slovakia, sa Hungary, Bulgaria at sa Romania. Samantala, kaugnay pa rin sa malaking balita dyan sa ibayong dagat, eksaktong 1 buwan na po ngayon mga kabombo kay Star Nation, bigo pa rin mapabagsak ng Russia ang gobyerno ng katabing bansa ng Ukraine. Bigo rin daw ang Russian forces na masakop ang kabisera ng Kiev at ilang pang syudad, kaya kahit lamang na lamang sa pwersa ang Russia. Bigo pa rin ang Russia na tuluyang okupahan ang pwersa nito ang buong Ukraine. Gayunman, sinasabing nagtatagumpay ngayon ang Russia na wasakin at pulbusin ang mga struktura ng Ukraine at tagumpay din ang Russia na marami silang napapatay maging mga inosenteng sibilyan at mahigit 10 milyong mga mamamayan na ang napalaya sa Ukraine. Ayon sa ilang military analysts, mistulang nagbago ngayon ang diskarte ng Russia. Ito ay ang walang humpay na pambobomba at pagpakawala ng mapaminsalang mga missiles tulad ng high-precision missile weapons. May mga impormasyon din na lumutang na gumagamit na ang Russia ng hypersonic missile na sobrang bilis nito ay may tuturing na 5 times faster than the speed of sound. Gayunman, habang tumatagal din ang gyera, nakapagsasagawa rin ng counter-offensives ang Ukrainian forces sa northwest na bahagi ng Kiev. Sa nakalipas na 24 oras, nagawang mapigilan ng Ukrainian soldiers ang ilang Russian assaults sa bahagi na Donetsk at Lugansk. Ang Russian troops naman sa northeastern Ukraine ay natenga naman sa kanilang kinalalagyan at hindi raw makaabanse. Bumagal din ang pagkubkob ng Russian troops sa napakahalagang lugar na Mariupol na malapit lamang sa dagat. Sinasabing gumagamit naman ng barko ang Russia upang doon pakawalan ang mga matitinding missiles at bombahin ang kritikal na lugar ng Mariupol. Makikita sa mapa na inilabas po ng Institute of the Study of War na napapagiligiran ang Mariupol ng Russian forces. Tinukoy din ng ilang military analysts ang kabiguan ng Russia na makapagtalaga ng overall commander sa kanilang invasion sa Ukraine. Dahil dito napansin din ang ilang sablay na pag-atake, kakulangan ng supplies, watak-watak na operasyon at may mga report din na nakakaranas ng frostbite ang mga Russian soldiers dahil sa hindi napaghanda ng husto ang matinding pagyiyelo. Sa buong akala raw kasi magiging simple lamang madali ang pagsakop sa Ukraine. Samantala sa mapa na makikita rin dyan sa ating Facebook at YouTube channels nating ipinapalabas ngayon ay makikita ang pulang mga lugar. Yan ang sitwasyon ngayon na kontrolado ng Russian forces. So makikita dyan sa ating social media channel, yung mga pula na yan, ang gitna yan ng Ukraine. So makikita rin dito sa mga borders mula sa Russia ay napapalibutan na ng kanilang pwersa armada ang Ukraine. May mamalilit dyan na kulay blue, dyan sa mapa na yan, ay nandyan ngayon ang sentro na maigting na counter-offensive ng Ukrainian troops.
Samantala, sinalabas na report ng Ukraine Consulate to the Philippines na napapunta naman o ibinigay sa Bombo Radyo sa inisaw nilang pagtaya, nasa mahigit 15,000 military personnel na ang napapatay ng Ukrainian forces. May report din na 5 Russian generals din ang nasawi. Mahigit 100 Russian aircraft daw ang napabagsak. Mahigit 100 helicopters din ang napabagsak. Mahigit 500 tangke pangyera ang nasira na neutralize. Mahigit din daw 1,500 Russian armored vehicles ang matagumpay nilang tinarget. At halos 50 mga anti-aircraft warfare system ng Russia ang nawasak naman ng Ukrainian forces. Ang naturang datos na ito ay nilabas ng gobyerno ng Ukraine ay hindi naman kinukumpirma ng Russian government. Samantala naman, umaabot na sa mahigit 400 mga Pilipino ang nailikas na rin mula sa Ukraine mula nang lusubin ito ng Russia isang buwan na nakakalipas mula noong Pebrero 24. Ayon kay Department of Foreign Affairs Undersecretary for Migrant Workers Affairs Sara Lu Ariola, kabuang 405 na mga Pilipino ang natulungan na ng pamahalaan kung saan nasa 342 dito ang repatriated o napauwi na sa bansa. Nauna na nga umapila din ang Pilipinas para sa agarang paghinto ng kaguluhan sa Ukraine at hinikayat ang lahat ng concerned parties na magkaroon na ng isang peace agreement. Nitong araw din ng Miyerkules, sinabi ni Ukrainian President Zelensky na ang pag-uusap sa pagitan ng Ukraine at Russia ay confrontational, subalit umuusad naman na anya sa gitna ng planong pag-aanunsyo ng West ng karagdagan pang sanctions laban sa Kremlin dahil sa tumitinding humanitarian crisis. Samantala, balik pa rin tayo sa mga balita naman sa Pilipinas. Abay, yung tanggapan po ng DFA dyan sa Parañaque City ay pila-pila pa rin itong kumukuha po ng passport. Nag-iba na kasi ang discarding ngayon. Yung mga walk-in ay pinapayagan na. Pero makikamusta tayo dahil sa nung unang bisitahin to ng Bombo Radyo ay talaga namang napakahaba ng pila. Makalipas ang araw, binalikan to ng Bombo Radyo at nandun ngayon si Bombo Dave Vincent Pasit. Sa kasalukuyan nga ay napakahaba pa rin talaga ng pila ng mga kababayan natin na magpuproseso ng kanilang passport at apostille documents dito sa labas ng DFA at sa may Asiana City sa Parañaque. Asiana City sa Parañaque. Kung kita nyo sa ating video, yung haba ng likuran hanggang doon pa yan, Bombo Elmar, sa may likuran ng malapit na gas station sa Bombo Elmar, 3 pila. Yung mayroon dyan sa kasalukuyan, isa ay para sa passport application, isa para naman doon sa may releasing, at isa din para doon sa may isa naman doon sa may magpoproseso ng kanilang apostille documents. Pero kahapon nga, Bombo Elmar, ay inanunsyo pa ng Department of Foreign Affairs na pansamantala muna nilang sinususpinde ang walk-in application para sa apostille document. Mga nandirito sa kasalukuyan ayon sa mga nakapanayam natin na mga gwardya at yung mga kababayan din natin na pumipila sa ngayon, ang sinasabi nila ay kahapon pa daw may nakuha na silang numero, Bombo Elmar, para makapagproseso ng kanilang kaukulang dokumento ngayong araw na ito, Bombo Elmar. Tapos nasa 300 lamang ang bilang ng pinapahintulutan na mga passport applicants at apostille document applicants kada araw. So ibig sabihin, simula kaninang madaling araw, may mga kababayan na tayong pumipila dito sa labas ng DFA sa may Asiana City sa Parañaque. Ayon nga sa nakapanayam natin kanina, Bombo Elmar, na si Bembem, isa siyang OFW na nag-a-apply pabalik sa may bansang Kuwait. Sinabi niya na alauna pa lang ng madaling araw, nagsimula na silang pumila dito sa labas ng Asiana. Siya ay isa sa mga nauna sa mga nagpunta dito sa DFA Asiana para makakuha ng numero para sa pagproseso ng kanilang dokumento ngayong araw. Ang sinasabi niya, kailangan daw nilang pumunta dito ng mas maaga dahil nga wala daw insaktong oras kung anong oras na ibibigay o magsisimulang magpapalabas ng numero ang DFA Asiana pahinggil sa kanilang dokumento. Kaugnay niyan siguro, Bombo Elmar, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ng Bombo Radio kay Bembem, isang OFW papuntang Kuwait. pero may probinsya po kayo? Negros po, Bacolod. Opo, Ilonggo. Ma'am, paano ang anong tawag nito? Nakakuha kayo ng number kahapon? Wala po. Ngayon po kami pumunta dito para po kasi hindi po kami na-update na
kinabukasan pala yung kukuha muna ng number po. Sabi ng guard po, mamaya daw po sila magbigay ng number, mga 5 to 11 siguro PM. Ganun kahirap po puyat, pagod yung puhunan namin. Pero nandito na kami, kaya tiyaga na lang po. Paano parang umulan pa nga kagabi? Saan kayo nakisilo? Hindi po kami nabutan ng ulan po, yung iba yung namin kasama siguro doon natulog sa daw. Nabanggit nyo, alauna po kayo, may baon kayong damit kasi if ever, kasi napakainit. Wala po, wala. Hindi namin alam na ganun kahirap pala kumuha ng number. Pero tiyaga na lang po, tiis-tiis na lang kami. Pagkain po, saan po kayong Wala. Wala wala kaming mga baon. Wala rin kaming pera, pamasahe na lang yung natira sa amin. So nagpakasakali lang talaga. Opo. Nandito na kami, kaya grab na lang namin yung Ano yung pinoproseso yung dokumento, ma'am? Red Ribbon po, Apostel. Opo. Tapos, ma'am, saan yung biyahe ninyo? Kuwait po. Opo. Kailan po ba yung alis? Yan yung bahagi nga ng panayam natin kanina, Bombo Elmar, sa isa nga sa pumipila dito. Yung sinasabi ni Bembem, itong OFW natin nakapanayam na talagang tiyagaan lang. Yan din yung hinaing o sentimiento ng mga nakapila dito, Bombo Elmar, simula kaninang madaling araw. Wala daw sila magagawa, kundi talagang tiisin nga yung hirap sa pagpila para proseso na nila. Kailangan ng dokumento. Samantala, pagdating naman sa seguridad, Bongo Elmar, 24/7, tuloy-tuloy naman ang ginagawang pagbabantay ng mga pulis dito sa labas ng DFA Asiana. Katuwang nila yung security din ng Asiana City, Bongo Elmar, upang sa gayon, mapanatili yung kaayusan sa mga nakapila. Mayroon daw ilan na napipikon nga kasi sa tagal ba naman ng kanilang pinipila dito, Bongo Elmar, at pagtiis nila sa kanilang gutom, medyo nagkakasagutan daw, pero hanggang ganun lang naman, hindi naman nag-escalate ang kanilang kumusyon na Bongo Elmar. Talagang napakarami talaga pala, Bombo Dave. Yung nakapila ngayon, sigurado na ba sila o nagbabakasakali pa lang? Ilat dyan na nakapila sa likod mo, Bombo Dave? Oo, Bongo Elmar, kasi ang sistema 300 lamang. So yung mga nasa likod ko, yung iba dyan magkukuha na lamang ng kanilang dokumento na schedule for release ngayong araw. Pero doon sa may bahagi ng malapit sa may gasoline station, napakahaba pa ng pila niyan, Bongo Elmar. Yung iba dyan sa kanila siguro, baka sobra na sa 300. Ang hindi rin kasi magawang bilangin ng mga security guard dito, Bongo Elmar, kasi mamaya pa magbibigay ng numero para sa pagproseso ngayong araw. Ang sistema kasi, ay sinasabi sa ilan sa mga nakapanayam natin, hapon na nakapagbigay ng numero o maagang naubos yung numero kahapon, kaya sila bumalik ngayong araw, kanilang madaling araw, upang sabihin makauna din sila sa pila at magproseso siguro bukas ang kanilang mga dokumento, Bongo Elmar. So far, walang pagbabago doon sa sistema ng walk-in dati kasi online, Bombo Dave. Now, meron bang namimigay dyan, tumutulong na rin ng mga grupo-grupo para yung hindi nakakakain na nagpapalipas ng magdamag dyan, Bombo Dave? How's that? Yung mga pulis dito, Bongo Elmar, kahapon nag-ambagan daw sila at nagbigay nga sila ng lugaw at pandesal sa napakaraming kababayan natin na pumipila. Ang sinasabi nila, kapag makapag-ambagan ulit sila ngayong araw at makakuha nga ng sapat na budget, baka mamigay daw ulit sila ng pagkain dito sa mga kababayan natin, Bongo Elmar. Kasi ang ilan dito, ang sinasabi nila, pamasahin na lang talaga yung mayroon sila at wala na daw sila, hindi na daw sasapat ang pera nila para naman sa pagkain hanggang sa mamayang hapon pa kung sakali, Bongo Elmar. Kasi kung ma-understand natin, Bombo Dave, ang iba niya natenga na hindi nakalis sa nakalipas na 2 taon, Bombo Dave. Yung iba rin naman ay tinatawag na doon sa kanilang mga employer sa ibang bansa pero hindi makalis-alis, dahil sa hindi nakapag-renew, dahil sa pahirapan nga, Bombo Dave. So talagang, yes. So hindi magbabago muna? Wala bang impormasyon dyan kung anong gagawin nilang diskarte pa ng DFA dyan, Bombo Dave? Ang sinasabi nila, Bongo Elmar, susundin daw yung 300 na bilang kada araw. Pero bukod doon, mayroon din namang iba pa mga consular offices, Bongo Elmar, na bukas hindi lamang dito sa may DFA Asiana. Meron pa nga daw the 150 applicants na i-accommodate sa NCR West, 100 applicants naman sa NCR East. Para doon naman sa mga probinsya, mayroon din, Bongo Elmar. Sa Pampanga, 80 applicants kada araw yung kanilang i-accommodate. Sa NCR South, 150 applicants. Doon naman sa may bahagi ng Iloilo, 60 applicants lamang sa kada araw. Yung pinakamababa dito, Bongo Elmar, na ipoproseso ay yung sa Cagayan de Oro dahil 37 applicants lamang daw ang kakayanin walk-in applicants kada araw, Bongo Elmar. Ang sistema nga, ang binabanggit mo sa nakalipas na taon, mayroon pang
scheduling, may makakakuha ka ng online slot mo, Bongo Elmar. Pero kahit dati, napakakulang nga ang slots na ito, Bongo Elmar. Kasi ako mismo, kung nag-renew din ng passport noong nakaraang taon, alas 11 na ng gabi ako nakakuha ng slot by the following week, Bongo Elmar. So yung sinasabi ng mga kababayan natin, talagang ngayon lang sila din sumugo dito sa DFA Asana kasi nga sinasamantala nila yung walk-ins kasi napakahirap talaga ng online application, Bongo Elmar. Nababanggit mo kagabi, bumuhos ang malakas na ulan kaninang madaling araw sa Metro Manila. So marami dyan, posible inabutan din ng mga pag-ulan. Ngayong umaga, kamusta na ang lagay ng panahon dyan sa lugar ng Parañaque, Bombo Dave? Medyo parang blessing in disguise din, Bongo Elmar, yung pag-ulan kagabi, bagamat sa ilan mga kababayan natin nagsisilungan sa malapit na gasolinahan. Pero ngayong umaga kasi medyo malamig-lamig kung ikukumpara sa naunang pagpunta natin dito noong nakalipas na araw. Medyo malamig ngayon, Bongo Elmar, at pasikat pa lang yung araw dito, Bongo Elmar. Sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Dave. Live mula sa DFA Asana City sa Parañaque, Bombo Dave Vincent Pasig nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bukok at kriminal. General Eliazar, Iboto, Senator, 23 sa balota. Political advertisement paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785, Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Malinaw nang natukoy ang mga negosyong itinuturing na public utilities at mananatiling saklaw ng mga restrictions sa foreign capital na nakasaad sa konstitusyon. Ito ay nakabatay sa nilagdaang bagong batas ni Pangulong Rodrigo Duterte na nag-aamyenda sa Public Service Act o PSA. Sinabi ni DOJ Secretary Minardo Guevara, ito ay ang mga electricity transmission and distribution, petroleum pipeline transmission, water and sewerage pipeline distribution at ang mga seaports and PUVs o yung mga public utility vehicles. Anya, ang foreign ownership ng mga ito ay patuloy na lilimitahan ng konstitusyon sa hanggang 40% na maximum foreign capital, habang ang iba namang mga public service industries ay magiging libre kung saan ay mapapahintulutang umabot hanggang 100% ang foreign capital ng mga ito. Sa ilalim din ng inamyendahang PSA ay ikukonsidera na bilang public service ang mga telecommunications, railways, expressways, mga airports at shipping industries na pinapayagan hanggang 100% ang foreign ownership. Ayon naman kay Senator Franklin Drilon, inaamyendahan ng bagong batas ang lumang Commonwealth Act No. 146 upang magbigay daan para sa muling pagbangon ng ekonomiya ng Pilipinas. Ngunit nilinaw nito na ang Republic Act 11659 ay hindi isinasalin sa deregulation ng public services, kasabay na rin ng kanyang pagbibigay diin na ang lahat ng ito ay kabilang na ang mga public utilities ay napapailalim pa rin sa umiiral na regulatory rules. Samantala naman sa ibang balita, ipinahayag pa rin ang Commission Elections COMELEC Chairman na fully committed ang COMELEC para sa isang buo at complete transparency ng proseso naman ng darating na halalan. Ito'y matapos na maghain ng petisyon sa Korte Suprema ang National Press Club para sa isang transparent preparation ng COMELEC para sa eleksyon. Ayon kay COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan, na ito ang dahilan kung bakit niya pinag-utos sa mga individual na kabilang sa paghahanda na payagan ang mga observers, mga watchers at live streaming sa lahat ng kanilang mga aktibidad nang hindi nakukompromiso ang seguridad ng mga accountable documents, gayon din ang mismong system ng COMELEC. Bukod dito ay binuksan na rin daw nila sa publiko itong Santa Rosa, Laguna kung saan kinoconfigure yung mga SD cards at National Printing Office kung saan ang mga opisyal na balota ay nemprinta sa iba't ibang stakeholders, kabilang ngunit hindi ito limitado sa mga political parties at media. At magtutungo rin naman daw silang muli sa National Printing Office at ginarin sa kanilang warehouse sa Pasig City para naman sa random sampling and inspection ng mga printed official ballots. Ipagpapatuloy din ang pandemic response nga, kaugnay naman ng natura namang usapin.
Samantala, sa iba pang palita naman, ipinahayag ni COMELEC Commissioner George Garcia na hindi siya sasali sa magiging deliberasyon sa petisyon hinggil sa intra-party dispute ng PDP laban. Ito ay dahil na rin sa dati na raw siyang nagserbisyo bilang isang abogado ng naturang partido noong nagkakaisa pa raw ang magkabilang kampo. Dagdag pa ni Garcia na handa naman daw siya na magbigay ng insight o makasaysayang background sa mga ito kung sakaling hihingin man siya ng guidance ng mga ito. Ngunit paglilinaw niya ay hindi ito makaka-impluwensya sa magiging kalalabasan ng naturang kaso. Kung magugunit nga, nauna na rin pinahintulutan ng election body ang mga kandidato mula sa dalawang factions na gamitin ng mga ito ang pangalan ng partido na kanilang mga printed ballots habang nakabinbin pa ang desisyon sa hindi pagkakaunawaan ng dalawa. Kamakailan lang ay inendorso na rin ng faction na pinangungunuhan naman ni Energy Secretary Alfonso Cusi si Presidential Bet former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na umani ng samut-saring mga reaksyon mula kina Senator Aquilino Coco Pimentel III at ni Presidential Aspirant Senator Manny Pacquiao na nagsasabing halatang banyaga sa naturang faksyon sina Cusi dahil itinatag daw ang PDP laban upang tuligsain ang pagiging diktador ni Marcos Sr. The Vote 2022 Campaign Trail Update. Sa countdown ng Bombo Radio Philippines, 46 to go na lamang ay halalan na puspusan pa rin ang pag-ikot ng mga presidential balls sa iba't ibang panig ng bansa. Nagsagawa ng motorcade si Senator Manny Pacquiao sa Cauayan City at isinagawa rin ang political rally sa Isabela State University. Inatupag naman ni dating Senador Bongbong Marcos ang pagkampanya sa Quezon Province na nagsagawa ng motorcade at grand rally sa Lucena City habang nanligaw naman sa mga botante sa lalawigan ng Tarlac. Sina Vice President Leni Robredo at kagabi naging tampok din doon sa kanyang programa ang mga bisita kasama si Miss Chris Aquino. Sinuyod naman ni Mayor Esco Moreno ang lalawigan ng Laguna at kanyang katandim at ilang senatoriabol. Nagkaroon din naman sila ng town hall meeting. Si Ernesto Abella ay nanggaling naman ng Jensan at bumalik ng Metro Manila para naman sa interview. Sa isa namang programa, ang dinluhan ni dating Defense Secretary Norberto Gonzales. Ang labor leader na si Lodi de Guzman ay binisita ang Sicogon Island sa Iloilo at kabilang sa aktibidades din niya ay mini rally at tree planting. Si Senator Ping Lacson naman at kanyang katandem ay tumungo ng Cotabato City para mangampanya doon at nagkaroon din ng town hall meeting kasama ang mga magsasaka. At nakibahagi rin si Lacson sa programang Candidato Talks ng ilang mga negosyante. Wala namang schedule ang presidential ball ang aspirants na sina Dr. Jose Montemayor at Faisal Mangundato. Samantala, ang pagbibigay ng ayuda paglikha ng trabaho dapat nasabayan pa rin ng pinaigting na pagbabakuna. Kasabay yan ng pagbibigay na rin ng ayuda at paglikha ng trabaho sa mga nangangailangan. Sinabi ni dating Vice President Jejomar Binay na dapat tuloy-tuloy pa rin ang pagbabakuna ng gobyerno lalo na sa mga malalayo at liblib na mga lugar. Sinabi ito ni Binay matapos na inanunsyo ng gobyerno kamakailan na itutuon na nito ang vaccination campaign sa mga probinsya kung saan marami pa rin ang hindi pa nababakunahan kontra COVID-19. Sa ngayon ay 65 million na ang nabakunahan, subalit kulang pa rin ito ng 5 million para maabot naman ang target na 70 million. Kaugnay niyan, narito pa ang pahayag ni former Vice President Jejomar Binay. Importante ang magpabakuna. Meron pa rin tayong mga kababayan na hindi pa nababakunahan. Kapag maraming bakunado, mas may dagdag na proteksyon tayo. Mas ligtas na lumabas ng bahay at magtrabaho. Siyempre, importante din na hindi magpabaya. Huwag kalimutang magsuot ng face mask, sumunod sa social distancing at maghugas ng kamay. Tandaan po natin, may COVID pa rin po, kaya kailangang mag-ingat. Yan ang pahayag ni former Vice President Jejomar Binay. Samantala, sa iba natin mga balita naman, bumuo ng isang anti-corruption committees ang Department of Education o DepEd para palakasin pa
Ang kampanya laban naman sa graft and corruption. Kinilala ng kagawaran ang graft at corruption bilang major obstacles daw at karapatan ng lahat ng mga Pilipino, kabilang na sa mga bata, para magkaroon ng access sa quality basic education. Ayon kay Education Secretary Leonor Magtolis Briones, ang naturang mga committees ang tugon ng kagawaran para mawakasan ang problema at makalikha ng zero tolerance culture laban sa graft and corruption sa ahensya. Ang naturang mga komite ang mauna naman sa pagpapatupad ng mga polisiya, programa at advocacy campaigns para mapigilan ang graft and corruption sa DepEd at tiyakin niya na mga opisyal at empleyado na sangkot sa manumalyang gawain ay dapat namang papanagutin. Inirekomenda ng isang vaccine expert ang bakunahan pa ng 4 na dose ang mga kababayan nating senior citizen at immunocompromised. Ito ay sa kadahilan ng hindi pa rin daw kasi sapat bilang proteksyon para sa mga nasabing individual ang 2 doses lamang ng COVID-19 vaccine, lalo na sa panahon ngayon na may napapabalitang paglitaw ng mga bagong variant ng nakakamatay na virus sa labas ng ating bansa. Ipinaliwanag din ni Vaccine Expert Panel Chairperson Dr. Nina Gloriani na mas masisiguruan niya ang mas mataas sa proteksyon ng isang tao laban sa nasabing virus pagkatapos na mabakunahan ito ng ikatlong dose o ng unang booster shot. Habang kinakailangan naman daw na maturukan pa ng ika-4 na dose ang mga individual na immunocompromised at mga senior citizen. Hindi daw kasi sasapat ang primary doses ng mga bakuna laban sa nasabing sakit, lalo na sa mga bagong variants ito. Magugunita nga na inilunsad ng pamahalaan ng nationwide vaccination drive sa buong bansa upang pabilisin pa ang pagbabakuna sa mga senior citizens. Sa datos nitong araw ng Lunes, nasa 6.57 million na po mula sa 8.8 milyong mga matatanda ang ganap ng nabakunahan, ayon po yan sa datos ng Malacanang. Samantala pa rin, hinimok na ng ilang mga grupo ng mga overseas Filipino workers o OFW ang DFA kasama na ang Department of Labor na alisin na raw ang ipinapatupad na deployment ban patungo ng Saudi Arabia. Sa isang pahayag, umapila naman ang OFW kaagapay President na si Bong Concha. Sana'y dinggin daw ang panawagan nila na nagnanais na magtrabaho na sa ibang bansa, lalo sa Saudi Arabia, upang tulungan ang kanilang mga pamilya. Nakasad sa nasabing pahayag na ang pagpapatupad ng mga mas konkretong pulisiya na may kaugnayan sa proteksyon ng mga OFW ang kinakailangang ipatupad daw na naturang pagbabawal ay ang maproteksyonan ang mga kababayan natin laban naman sa mga mapang-abusong mga employers. Samantala, sinabi naman ng iba pang grupo ng mga OFW na naintindihan naman nila ang argumento ng Department of Labor at binibigyan daw nila sa ngayon ay dapat bigyang pansin ang umabot naman sa 6,000 mga OFW at kanilang pamilya na apektuhan naman ng nasabi namang deployment ban. Bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide worldwide, isa pong batikang mambabatas humawak ng napakaraming mga pwesto sa ating gobyerno pang magserbisyo. Siya po ngayon ang gobernador ng Sorsogon. Diyan po naman sa may bahagi ng Kabikulan, dating Senador Chis Escudero. Abay, good morning po sa iyo, Senator Chis. At kumusta na po kayo, sir? Okay. Nawawala po yung signal niyo, Senator Chis, ha? Senator Chis, baka na-mute ka po. Ayan. Hello, okay na? Yan, okay. Kumusta na po kayo? Una sa lahat, Elmar, Ever, sa lahat ating taga-subaybay, magandang umaga po sa inyong lahat. Pagbati mula sa lalawigan ng Sorsogon. Kamusta na kayo? Naman, direct from Kabikulan. Ang natatanong aming may tanong sa inyo, hindi kayo natitinag sa mga survey. At kung mayroon pa rin sa latest survey ng itong Publicus Asia. So, kumusta naman po ang kampanya nyo at reaction na rin sa naturang survey? Senator Chis. Nagpapasalamat ako sa patuloy na paniniwala at pagtitiwala ng ating mga kababayan. Elmar, subalit survey pa din lamang yan. Sino man na mataas, hindi dapat magmalaki. Sino man na mababa, hindi dapat mainis o maasar. Ang boto pa rin sa araw ng eleksyon ang binibilang kung sino man nanalo. So tuloy-tuloy lamang. Kanya nga lang ibang mga kandidato, araw-araw nagkakampanya. Ako, Elmar, Ever, thrice a week lamang ako nakakapag-ikot dahil meron pa rin akong tungkulin na dapat gampanan dito sa aming lalawigan bilang ama ng lalawigan bilang gobernador. Nababanggit mo itong lalawigan mo, 46 days to go yung countdown namin kanina bago ang halalan. So yung ibang mga gobernador, naghayak na rin ang kanilang mga kandidato, yung mga napupusuan. Kayo ba,
Meron na ba kayong napagdesisyonan na i-endorso o mga napupusuan, Senator Chis? Ako lamang ang tumatakbong senador ng gobernador sa ngayon. Trabaho at tungkulin ko bilang gobernador at ama ng lalawigan. Makilala at pakilala ang lahat ng kumakandidato sa aming mga kababayan para ika nga makapagpili sila ng tama at maayos. Binuksan ko ang aking lalawigan, Elmar, sa lahat ng kumakandidato at inaasikaso namin sila sino man ang bumisita rito. Ako'y magpapasya at mag-aanunsyo siguro ng aking kapasahan sa bandang dulo na matapos makilala ng aming mga kababayan ng lahat ng kandidato para walang pressure sa aming mga kababayan. Ika nga. Okay. Abangan namin kung anong dulo na yan. Senator Chis, yung liderato nyo po dyan sa Sorsogon ay refleksyon dyan sa sistema ng inyong pamamalakad din at may mga report na zero COVID yung buong lalawigan as of March 21, ito nakalipas na araw. So kayo po, paano itong nagawa nyo at yung mga best practices din na pwede nyong ibahagi sa ibang mga local government units na of course nakikinig sa atin ngayon sa mga probinsya, Governor Chis? Elmar, sa totoo lang, hindi kami pwede mag-lockdown sa aming lalawigan dahil daanan kami ng truck, bus papuntang Mindanao at Visayas at galing Visayas at Mindanao papunta ng mga Luzon. Ang pinaka-lockdown na lamang namin ay Sabado at Linggo nung tumaas ang bilang ng kaso sa amin. Pag Sabado at Linggo, binawasan lamang namin ng 28% ang 7 araw sa isang linggo o 2 araw. At pwede lamang lumabas mga turista, mga bisita, mga dayo at nagtatrabaho sa tourism sector. Sa pamamagitan nito, nabalanse namin ang kalusugan at kaligtasan ng aming mga kababayan sa kabilang banda at sa kabilang banda naman ang paghanap buhay at pagkita ng aming mga kababayan mula sa kanilang hanap buhay upang hindi palaging magbigay ng ayuda ang lokal na pamahalaan. Nababanggit mo itong mga dayo at iba pa. Kumusta na palang restriction dyan? Kasi may mga panawagan na dapat maging pantay-pantay o pare-parehas na standard yung sa mga LGUs dyan. Kung may nakikinig man sa atin mga taga-Sorsogon, so paano po ang pagtanggap dyan ka Governor Chis? Bukas po ang aming lalawigan, basta taga-Sorsogon, tatanggapin po namin. Nung kasagsagan nga ng pandemya, nagsusundo pa kami ng mga taga-Sorsogon na stranded sa Maynila o hindi makauwi. Basta't bakunado at taga-Sorsogon, bukas po ang pintuan ng aming lalawigan. Gayun din, sa sino man at lahat ng dayuhan at turista, lokal man o banyaga, para bumisita po sa aming lalawigan. Ika nga, open for business, Elmar, ang aming lalawigan. Okay, that's good news, Governor Chis. Ang aking partner, si Bombo Everly. Abay, nais din tumungo dyan ng Sorsogon. Bombo Ever, ang inyong tatanong kay Governor Chis. Go ahead, Bombo Ever. Yes, magandang umaga po, Governor Chis po. Sa ngayon po good morning. Yes po. Sa ngayon po, Governor, talagang nararamdaman po ng bawat mga Pilipino po itong mataas na presyo po ngayon ng langis at malaki din ang epekto po nito sa ibang mga bilihin. Si Pangulong Duterte ginawa na pong 500, tinaasan po yung dating 200 na buwan ng ayuda po para sa mga mahihirap po nating mga kababayan. Sa tingin niyo po ba, Senator, sustainable po ito? At ano po yung nakikita po ninyo na long-term solution para po dito? Habang mataas ang presyo at hindi nila binababa ang buwis ever, meron dagdag kita ang gobyernong pwedeng gastusin para dito. Pero tama ka, hindi ito pang matagalan. Para sa akin, ang pangmatagalang solusyon ay ito. I-repeal ang oil deregulation law dahil maliwanag na hindi ito tumupad sa pangakong papababain ng presyo ng produktong petrolyo. At saan ka ba nakakita ng batas? Yung mayamang may-ari ng gasolinahan pwedeng magtaas ng presyo kahit kailan niya gusto. Samantalang yung naghihirap na tsuper ng jeep at tricycle, hindi siya pwede magtaas ng singil na hindi nagpapaalam sa LGU o sa LTFRB. Hindi ba dapat ang batas mas binibigyan ng karapatan ng mahirap kumpara sa mayaman? Kung pwede ang mayaman, dapat mas pwede ang mahirap. Kung bawal ang mahirap, dapat mas bawal ang mayaman. Dagdag pa dyan, nais kong magpanukala ng kapangyarihan sa gobyernong maglagay ng cap sa presyo ng produktong petrolyo, babaan ng buwis kapag tumataas ang presyo, at magtalaga at magtatag ng tinatawag nating Strategic Petroleum Reserves. Ito'y imbakan ng langis, stockpiling ng langis, ika nga. Bibili tayo kapag mura ang halaga at ibebenta din natin sa murang halaga dito sa bansa kapag tumataas ang presyo sa pandaigdigang merkado. Ito'y ginagawa ng ibang bansa rin. Hindi na natin kailangan mag-imbento. Pwede tayong mangopya na lamang ng best practices sa ibang bansa at gawin din po natin dito.
Senator, speaking po dito naman sa Department of Finance, pwede pa rin naman daw po na mag-work from home ito pong ating mga BPO employees. Pero nagbanta ito na tatanggalin po ang tax incentives po ng mga BPO na nakabase po sa mga eco zones at free ports. Ano po yung masasabi po ninyo rito, Senator Cheese? Patawarin natin sila dahil tila hindi nila nalalaman ang kanilang sinasabi at ginagawa. Ika nga sa Biblia ever. Ngayong mataas ang presyo ng gasolina, ngayon pa sila mag-require na pumasok sa opisina. At sa lahat ng uri ng trabaho, yung BPO pa talaga na hindi naman talaga kailangan magpunta o magtungo sa lugar na pinagtatrabahuhan nila at kaya ika nga mag-work from home. Hindi tulad ng ibang trabahong manual na kailangan nandun ka talaga para magbuhat, maglinis at magayos. Ang nagtatrabaho sa BPO industry, kayang mag-work from home basta malakas ang internet signal at meron po silang computer. Mali sa panahon, hindi bagay at napapanahon. Ang panawagan at posisyong yan ng Department of Finance kaugnay sa pag-report to work ng mga nagtatrabaho sa BPO industry. Okay, Senator Cheese po, sa lighter side naman po tayo, tungkol naman po ito sa love life po ninyo, Senator. No? Mag-4 na taon na rin pala kayo itong Adulting with Cheese video po ninyo ni Miss Hart. At ito ay hit na hit po sa ating po mga viewers po. May iba pa po ba kayong gagawin na collab na mag-asawa po, Senator Cheese? Naanyayahan lang ako ever na sumali minsan sa kanyang mga vlogs para gumawa ng content. Pero si Hart talaga yung magaling sa mga ganyan. Ako'y hindi gaanong ma-social media. Mahilig lang ako manood at mag-stop ng mga kaibigan ko sa social media. Maging ganun pa man, bukas naman ako palagi magbigay ng anumang payo, tulong, hindi lamang sa asawa ko, hindi lamang kay Hart. Siyempre, pati na rin sa ating mga kababayan gamit ang kanyang platform kung makakatulong ito sa ating mga kababayan. Senator Cheese, balik sa akin, naitanong na rin sa maraming forum, mga fora, bakit gustong bumalik sa Senado ni Senator Cheese? Governor kayo ngayon, bakit gusto niya magpahalal muli, bumalik sa Senado, Senator Cheese? Sa simpleng mga dahilan, Elmar. Una, kahit anong galing, talino, magtumbling o tumalon ako bilang gobernador ng Sorsogon, may hangganan ang aming pwedeng marating at magawa dito kung hindi aangat din ang buong bansa at bawat probinsya sa Pilipinas dahil na rin sa pandemya. Pangalawa, dahil sa pandemya, sa bigat ng problema ng bansa, ito yung ikangang panahon sa Ingles na all hands on deck. Lahat ng may pwedeng iambag at itulong, dapat iambag at itulong na yan. Nais kong iambag at ialay anuman talino, talento, galing at karanasan ko sa pagbibigay ng mga desisyon at direksyon at solusyon sa napakabigat na problemang kinakaharap natin ngayon dala ng pandemya. Dagdag pa doon, Elmar, hindi lang naman pamilya namin ang magaling o may kakayahan mamuno sa aming lalawigan, marapat bigyan din ng pagkakataon ng ibang mga apelyido at pamilya. Baka kasing galing, baka nga mas magaling pa po kaysa sa amin. Alright, briefly anong gusto niyong unahin kaagad pagdating sa Senado kung sakasakali mahalal puli kayo, Governor Cheese? Una, siyempre yung ekonomiya na walang trabaho, nagsarang mga negosyo. Pangalawa, na maging kampyon ng lokal na pamahalaan na magpasya para sa mga sarili namin nang walang pakikialam o menos na pakikialam ng national government. Halimbawa na lamang, Elmar, 0 cases kami ng COVID dito pero hanggang ngayon alert level 2 pa rin kami. Hindi ko maunawaan yon. Yung pera namin, yung ira ng lokal na pamahalaan, locally generated revenue, bakit kailangan pandiktahan ng national government? Kung galing sa kanila yung ayuda, grant o subsidy, sige, susunod kami sa menu, sa listahan nila. Pero yung perang sa amin naman talaga, dapat bigyang laya ang lokal na pamahalaan magdesisyon kung paano gagastusin yan. Mas alam namin kung anong kailangan ng aming mga kababayan kumpara sa sinumang national government official na hindi po napapadpad sa aming lugar. Alright, on that note, Senator Cheese Escudero, Governor Sorsogon, maraming salamat po. Kumusta na lang dito kay Miss Hart na talaga namang fan itong si partner ko si Bombo Everly. Maraming salamat po, Senator Cheese Escudero. Good morning po sa inyo, sir. Elmar, Ever, magandang umaga at maraming salamat din. Ingat kayo palagi. Ingat din po. Okay. Samantala sa atin pang karagdagang mga balita, ang Department of Education ang siyang magbibigay ng safety seal para sa lahat ng mga paaralan na sumusunod sa kanilang mga ipinatutupad na alituntunin sa pagdaraos ng mga face-to-face classes. Sinabi nga ni Department of Education Assistant Secretary Malcolm Garma na lahat ng mga paaralan na makakapasa sa safety assessment tool ng kagawaran ay mapapahintulutang makatanggap ng safety seal. Anya, sa ngayon ay tinatapos pa ng
ahensya ang mga guidelines ukol dito sa ilalim niya ng Joint Memorandum Circular ng Department of Education at maging ng Department of Health dahil nagsagawa na daw sila ng ilang adjustments sa ilang mga rules at regulation para sa pagtugon sa kasalukuyang sitwasyon at in-person classes sa bansa. Binanggit din ng opisyal na ang draft nito ay naisumite na at hinihintay na lamang na mapirmahan ng mga kalihim ng dalawang kagawaran. Samantala, pinahayag din ni Garma na inaasahan pa ng Department of Education na mas marami pang mga paralan ang makikiisa sa naturang limitadong face-to-face classes dahil anya, nagtakda pa raw ng mas maluwag na safety assessment tool ang Department of Education na ilalabas naman na sa susunod na linggo. Samantala sa ibang balita naman, formal na pong naghain ng kaso ang NBI sa Department of Justice laban sa 4 na katao kabilang isang ina na nagbenta ng kanyang sariling anak sa halagang 45,000 pesos bilang pangbayad utang sa online sabong. Dahil di tayo maharap din sa kasong kidnapping, human trafficking at paglabag sa anti-child abuse law sina Imelda Malibiran, La Ifanye Okoro alias Maxwell Bright mula sa Nigeria at isang Christine Joyce Edrelon na natiling at large. Na-rescue naman ang 9 na buwang gulang na sanggol na si Miracle sa Laguna at kasalukuyang nasa pangangalaga na ng DSWD. Ayon kay NBI Anti-Human Trafficking Division Chief Janet Francisco, hindi magiging madali na maibalik sa nanay itong bata dahil sa kinakarap na kaso at may posibilidad din na makonvict at malaki din ang tsansa na makulong ng tuluyan. Posiblihan niya na matapos ang sasagawang evaluation at maring mapunta naman sa pangangalaga ng ama ang natura namang ibinentang sanggol. Samantala, sa ibang balita, ang Malacanang makikipag-ugnayan na sa economic cluster kaugnay sa umano'y sinisingil na 203 billion pesos na unpaid state taxes ng pamilya Marcos. May karagdagan pang detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Elmar, dito tayo ngayon live sa harapan ng Senado dito sa Pasay City kung saan ay posible na makarating pa yun ngang sinasabi na posibleng paimbestigahan yung 203 billion pesos na unpaid taxes, partikular sa estate tax ng pamilya Marcos. Pero bago man makarating sa Senado para imbestigahan, ito muna sa panig ng Malacanang dahil makikipag-ugnayan ng Malacanang sa economic cluster nito kasunod ng report na lumabas kaugnay sa written demand sa sinasabing pinadala ng BIR sa pamilya Marcos at may kaugnayan sa higit 200 bilyong pisong utang o kaya unpaid estate tax. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Martin Andanar, mas mabuti makausap muna niya kaugnay rito si Finance Secretary Carlos Dominguez bago magpalabas ng anumang pahayag ang Malacanang. Ipaliwanag ni Andanar na iniiwasan nilang mahaluan ng politika ang issue, lalo't ang subject ng usapin ay kabilang pa sa tumatakbo sa pagka-presidente sa 2022 national elections. Mas mabuti niya na magkaroon muna ng kalinawan sa issue lalo nata ang iginigit naman ng Marcos Camp ay fake news ang umano'y unpaid taxes. Sinabi pa ni Andanar na hindi naman napag-uusapan ang issue sa kanilang mga meeting kaya't mas mabuting makuha muna ang detalye na nasabing report at kung ano yung magiging posisyon ng economic cluster, partikular si Finance Chief Secretary Sunny Dominguez. Mula sa Senado sa may Pasay City, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Raymond, itong controversial na sinisingil na estate taxes, actually itong mga ibang presidential sumakay na rin sa issue ng mga politiko. Mariresolve ba to sa time ng Duterte administration o anong pagtaya nila doon na baka abutan pa ng maraming administrasyon muli ito, Bombo Raymond? That's right, dahil napakatagal na itong sinisigil na unpaid estate taxes, Bombo Elmar. Pero ang sinasabi ng pamilya Marcos ay yung kanilang estate taxes ay nasa 40 billion yung kanilang kumbaga parang sa property, Bombo Elmar. Masalimot ito masalimot na usapin dahil may mga kumbaga ibang mga legal minds na nagsasabi na ito kasi hindi pwede singilin daw dahil kung siningil mo ay para mo nang kinikilala na legitimate at hindi ill-gotten wealth yung property, yung estate property ng mga Marcos. Dahil pag ill-gotten wealth, dapat daw ay forfeiture o dapat kunin, hindi mo bawisan dahil ill-gotten nga. So maraming mga pinag-uusapan pa na legal issue. So kung may demand ang BIR, we'll see kung paano mapakomply
ng gobyerno, ng BIR, na magbayad ng buwis ang pamilya Marcos na, yun nga, 203 billion pesos, Bombo Elmar. Nako, o sige, maraming salamat Bombo Raymond. Ingat kayo dyan. Okay, back to you, Bombo Elmar. Bombo Ever. Abangan pa sa detalye ng mga balita ang muling pagpapaliwanag ng Pag-asa kundi sa pagbabago ng kanilang diskarte sa pagdedeklara itong mga storm warning signals kung maraming may dumarating na mga bagyo dito sa Pilipinas. Pero bago ang balitang yan, paalala muna. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kuha muna tayo ng follow-up report sa naging desisyon ng pagbabago ng isip ng Pag-asa sa pagdedeklara ng mga tinatawag na mga storm warning signal kung merong mga bagyo sa Pilipinas. At may dati-dali pa si Bombo Dennis Samito. Binago nga ng Pag-asa DOST ang kanilang mga hakbang upang matukoy ang mga sama ng panahon ngayong nagkakaroon ng mga adjustment lalo na sa international level. Yung tinatawag nating international weather agencies ay mas inakma pa ng Pag-asa yung kanilang sistema na pinapairal. Ibig sabihin, nagkaroon na rin ng adjustment doon sa mga pagtukoy sa mga bagyo na dumarating sa atin, lalo na yung level ng super typhoon. Mula sa dating 220 kilometers per hour bago tukuyin ng isang bagyo, ay ngayon 185 kilometers per hour ay isa na itong super typhoon. Maging doon sa level ng isang tropical depression o pinakamahinang bagyo naman ay kahit ito ay nasa 39 kilometers per hour pa lamang ay isa na siyang ganap na bagyo. Pero ito ay nasa tropical depression category. Kaugnay niya, narito pa ang dagdag ng mga paliwanag ni Raymond Ordinario sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Ay i-implementa natin o magkakaroon tayo ng panibagong classification. Basically, inayos lang natin yung classification ng super typhoon na mula sa dating more than 220 kilometers per hour na lakas ng hangin, ngayon na ito ay aabot na lamang o pwede na from 185 kilometers per hour. At higit pa, so yun yung nakikita natin bagong classification natin ng super typhoon dahil gagamitin natin. No? So base ito sa monitoring natin for the past 6 years na ginagamit natin itong super typhoon category na mayroong 220 kilometers per hour, ay masyadong malayo dito sa mga karatig bansa natin, dito sa Southeast Asia, na pagkaklasipika ng bagyo. Kaya ngayon, napagdesisyonan ng Pag-asa na tayo ay lalapit, kaya yung ating lakas ng bagyo, na kapag umabot yung lakas ng bagyo ng 185 kilometers per hour, malapit sa gitna o higit pa, ay tatawagan natin itong super typhoon category. Bakit po ba magkaiba yung mga sistema po ng pagtukoy na ginagamit po ng Pag-asa at ng ilan pong mga weather agencies sa mga bagyo? So sa ngayon, yung nakikita natin dito sa West North Pacific o nasaan ng Pilipinas, ang ginagamit natin na recommended ng ating World Meteorological Organization ay itong ating 10-minute wind average. So ito yung gagamitin natin at ginagamit natin kasabay ng mga bansa tulad ng Japan, Korea at iba pa, maliban na naman dito sa US na gumagamit pa rin ng 1-minute average. So kapag nagkaroon ka kasi ng paraan ng pag-average ng lakas ng hangin, ay nagkakaroon talaga ng pagbabago sa intensity. Kaya nga, ang gagamitin na natin ngayon, meron tayong mga standards na gagamitin. Ito na rin yung halos ginagamit ng ating mga meteorological centers na malapit dito sa Pilipinas. Kaya nga inilapit natin itong ating super typhoon category mula sa 220 kilometers per hour dati. Ngayon ay binaba na natin sa 185 kilometers. Bahagi pa ng paliwanag ni Raymond Ordinario ng Pag-asa DOST kaugnay sa mga pagbabagong ipinapairal ng Pag-asa DOST. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Dennis, ibig ba sa ito nangangahulugan, Bombo Dennis, na tama yung mga international weather agencies sa pagbabago ng sistema na ito ng Pag-asa? Ito mga nakalipas na taon, nababatikos ang Pag-asa, Bombo Dennis, dahil sa napakalakas na bagyo pero wala pang deklarasyon ng super typhoon. Kaya yung ating taong bayan sa mga lugar na tatamaan, parang hindi nila siniseryoso. Bombo Dennis,
Pero pag tama ng bagyo, sobra, matindi. Katulad naman nagdaan si Odette noong Disyembre, Bombo Dennis. Well, kung sa issue ng tama o mali, tama pa rin naman, Bombo Elmar, dahil ang naglalagay ng pamantayan mismo, yung Pag-asa pa rin. Yun nga lang, kung ang tanong dito ay epektibo o mas epektibo, o siguro mas epektibo pagka ganitong sistema na, yung kanilang mga binagong sistema ang papairali natin dahil 185 kilometers pa lang, super typhoon na. So, ibig sabihin, mas maalerto yung mga kababayan natin na ang tumatama na ay isang super typhoon at higit ang pag-iingat na kailangan at paglikas kung sakali man. Alright, maraming salamat si Bombo Dennis Samito. Abangan pang detalye sa ating follow-up sa nangyari namang isang aksidente dyan sa Quezon City. At may follow-up pa rin tayo doon pa naman sa patuloy pa rin na gyera doon sa bansang Ukraine. Pero bago mga balitang yan, mga paalala muna. General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bugok at kriminal. General Eliazar, iboto Senator, 23 sa balota. Political advertisement paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785, Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kuha muna tayo ng follow-up report sa nangyari namang isang vehicular accident. May nakuhang impormasyon ng Star FM Manila. Inilabas na ng pulisya ang pagkakilanlan ng babaeng pasahero ng UV Express na bumangga, tumagilid at nagpaikot-ikot sa kalsada sa P. Tuazon Boulevard, Barangay Bagong Buhay, Quezon City. Ayon sa Quezon City Police District, ang biktimang nasawi ay kinilalang si Aurora Bulan, residente ng San Francisco del Monte, Quezon City, na nagtatrabaho bilang isang artist ng kilalang pahayagan. Maliban dito, napaulat naman na sugatan ang 12 pang sakay ng naturang van, kabilang na ang driver na kinilala na si Rodium Cadiz. Patay sa ulat ni PCMS Norlan Margallo, mabilis ang takbo ng passenger van mula terminal nito sa Cubao, pauwi ng Rodriguez Rizal, nang bumangga ito sa isang puno at tumama pa sa gate ng isang bahay. Nagpaikot-ikot hanggang sa tuluyan na itong tumagilid. Wasak naman ang harapan ng van at basag ang mga salamin ng bintana nito. Agad naman na dinala sa ospital ang mga biktima, ngunit sa wimpalad na hindi na nga nakaligtas si Bulan sa naturang aksidente. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Ang railway system naman na nag-uugnay sa Iloilo at sa iba pang mga lalawigan sa Panay, malaki ang posibilidad na muling ma-rehabilitate. May detalye pa dyan ang Bombo Radyo Iloilo. Positibo ang Panay Railways Incorporated na matutuloy na ang matagal na planong rehabilitation ng railway system na uugnay sa Iloilo at sa iba pang mga probinsya sa Panay. Ito ay kasunod ng paglagda ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Amended Public Service Act. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Captain Cesar Capelian, Chief Operating Officer ng Panay Railways Incorporated, sinabi nito na matagal nang may mahigit 5 Chinese firms na interesado sa pag-rehabilitate sa Panay Railways. May nilagdaan na umanong Memorandum of Understanding kasama ang Chinese firms ngunit hindi umano naabot ang requirements kagaya ng pagpasa ng feasibility study at financial scheme sa proyekto. Kabilang sa kompanya mula China ay ang Shandong-Dongya International Trade and Economic Cooperation Limited Company, China First Highway Engineering Limited Company, China Railways International Limited Company, at Truck Pacific Development Corporation. Ayon kay Capelian, bukas ngayon ang opisina para sa karagdagang firms na interesado sa proyekto na nangangailangan ng 16 billion pesos na pondo. Ang Phase 1 ay ang Iloilo City to Rojas City at ang Phase 2 naman ay ang Rojas City to Katiklan, Aklan. Actually, ang funding, sila mismo intend to finance. Sila magpipinas lahat ng funding. Sila, wala tayo. PPP, in which kami naman sa Panay Railway, we have the property owned by Panay Railway. So yun ang counterpart namin. And we can come up with the BOT, 25 years or 50 years na operate nila. After that, turn over to us. Then, pwede naman extend namin kung hindi pa kumikita ang proponent. Si Captain Cesar Capelian. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Sapadios. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Bombo International News.
Tinawag pansin ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang mga French business giants na Renault, Auchan at Leroy Merlin na nagpapatuloy pa rin ang operasyon sa bansang Russia sa kabila ng ginagawang pagsalakay nito sa Ukraine na nagreresulta na ng pagkasawi ng maraming sibilyan. Ipinahayag ito ng Ukrainian President sa kanyang pagharap sa French Parliament, kasabay na rin ng pagsasabing dapat nang itigil ng mga French companies ang pagtustos ng war machine sa Russia. Binigyang diin ni Zelensky na sa kanyang talumpati na mas mahalaga ang values kaysa sa kita. Para kasi sa ilang mga French companies, ang Russian market ay kumakatawan sa isang mahalagang bahagi ng kanilang mga kita. Kaugnay niyan ay pakinggan natin ang bahagi pa ng pahayag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. French companies should leave the Russian marketplace. Renault, Leroy Merlin, Auchan, and others have left. These companies must stop sponsoring the murder of innocent women and children. Everyone should remember that values are more important than profits. Humans are more important than profits. And as we look towards the future and how we will live after the war, we need guarantees for our security. We need securities that wars will no longer be possible in this world. We need to create a new system of security and guarantees. Samantala, agaw pansin din ang babala ni US President Joe Biden kaugnay sa isyu ng posibleng paggamit ng chemical weapons ng Russia laban sa Ukraine. Una pa rito, ginawa ni Biden ang babala bago ito tumungo ng Belgium para sa NATO summit. Narito pa ang karagdagang pahayag ni US President Joe Biden. And now Putin's back against the wall. He wasn't anticipating the extent or strength of our unity. And the more his back is against the wall, the greater the severity of the tactics he may employ. We've seen it before. He's run a lot of false flag operations. Whenever he starts talking about something he thinks NATO, Ukraine, or the United States is about to do, it means he's getting ready to do it. Not a joke. It's asserting that we, America, have biological as well as chemical weapons in Europe, simply not true. I guarantee you. They're also suggesting that Ukraine has biological and chemical weapons in Ukraine. That's a clear sign he's considering using both of those. He's already used chemical weapons in the past, and we should be careful what's about to come. He knows there'll be severe consequences because of the United NATO front, but the point is, it's real. Bombo Business News. Bahagyang nag-rebound o bumawi ang halaga ng piso kontra dolyar matapos na pirmahan ng Pangulong Duterte ang 10-point policy agenda na binalangkas ng mga economic managers ng gobyerno para makabangon ang ekonomiya ng Pilipinas. Kabilang sa gagawing hakban pagkapalawak pa ng vaccination program, pag-relax sa requirements at iba pang mga diskarte. Ang piso kontra dolyar, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 52 pesos and 42 centavos, habang itong Singaporean dollar naman ay 38 pesos and 65 centavos. Hong Kong dollar 6 pesos and 69 centavos. Ang euro 57 pesos and 83 centavos. Saudi Riyal 13 pesos and 97 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po nang imbita sa lahat para sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Horacio Emperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need.
May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita at live nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa Radyo Bombo! 3 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome dali sa pagapangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Adlaw sang Webes sa Petsa 24 sa bulan sang Marso sa mga tig 2022. Ika-4 ang adlaw sang Webes sa katatlong bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa ato mga suking mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Ang nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na, pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagapangalagad sang palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upta na kita asala sa Nueva Media ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sang dalako nga mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwas sa ngapong sila sa bungmana, mga balita sa batag sa nginampang, kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa bungman mga tubiko, kaga sa bungman mga resource person sa may nakaupod naton sa mga aga, dali sa ato nga palatuntunan sa mga balita lokal. Pagasugod na buwas sa Marso 25 ang campaign period para sa mga lokal nga mga kandidato. Sa mga supporters, chillax lang iba na dyan matapong ulay na kamo ha. Siguro naman na diri ang task force sa disiplina Banwa nga ang ining minimum health protocol ang mapatuman na Banwa at the same time ang ining pagbaklas sang mga campaign posters ginatugyan na ina siya sa bahin sang Commission on Elections. Kaya tiara nagimana sa jurisdiction ni Lamo kasunod or kadungan na sining pagsugod officially sang campaign period para sa mga nagapadalaga na sa lokal nga posisyon. Manginakaupod dato na karon ang pinuno sang task force sa disiplina Mr. Wilfredo Julingo. Sa iba na pang mga balita lokal, Bacolod Police Station na 6 Banwa ang nagapadayon na nagapatigayon na dugang sa investigasyon sining pagpataya sa isa ka lalaki dala mismo sa tubang sa Graciano Lopez High na Elementary School sa Copa sa Barangay 31. Ang biktima diri Banwa ang Municipal Shocon Diasto, residente sa dalan na San Sebastian na Barangay 30 diri sa aton sa may syudad sang Bacolod.
I-check ka na karon na sa report with Bombo Gracelyn Lobaton. Base may raman sa marching order ang ato na sining City Director sa Maya Bacolod City Police Office sa Bacolod Police Station 6. Kaga siyempre sa pahayagaman na sa pamilya ang dugang sa ning background sa ning biktima kaya tiyang pamilya niya nagapaninduga naman ang ininaya konektado sa illegal nga droga. Budlay na ya, kon mag-conclude na dayon o kon makabuya istorya nga to sa mga otoridad nga ang motibo sa pagpatay sa mga ginatiro ang may kang tanan sa illegal nga droga laban-laban na thank you na lang ganang imo nga kabuhi. I-check ka na karon na sa report with the Bombo Franz Andrew Burgos. Sa iba na pang mga balita lokal, by the way, nagapagwa sa statement ang Department of Budget and Management Banwa nga hindi makaigo sa sulod sa bilog katuig 2022 ang pondo sang gobyerno para sa paghatag sang ayuda nga 500 pesos kada bulan sa pigadong nga mga pamilya. Ang libre sa kaya program sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board magasugod na sa bulan sang Abril. Sa mga balita nasyonal, ang faction ni Senador Manny Pacquiao sa PDP Laban ang nagatuyo nga ma-regain nila ang kontrol sa nasambit nga partido kasunod sang pag-endorso sang Kusi faction sa kandidatura ni Bongbong Marcos. Samtang mga fact-checkers sa Banwa ang nakadiskubre nga nagdaog si Bongbong Marcos sa may Philippine election misinformation ang numero 1 nga biktima sang sining mga peke nga mga balita si Vice President Leni Robredo. I-check ka na bala karon na sining ginapagwa nga resulta sa nga pagkatuon sa University of the Philippines sa Diliman. Ang advisor ni President Rodrigo Duterte nagpanugyan sa Chief Executive nga mangin practical kag-endorso si Bongbong Marcos bilang best candidate para nga maproteksyonan ng Chief Executive sa nagahilapit nga mga kaso. By the way, sa mga nakapabakuna na ilabi na sa mga katigulangan na balas, mga senior citizens, mga immunocompromised individuals, ginadulso naman subong sa Department of Health ang ika-4 na naman nga dose sang COVID-19 na vaccine para sa mga senior citizens kag immunocompromised. Ay nano, dito ay nakatapusan nga tublokan. Ay niyaw? Sa mga balita international, nagpadulong si US President Joe Biden sa Belgium. Kagay siya ang ginalauman ng mga istorya banwa sa iba na pang mga miyembro sa North Atlantic Treaty Organization. Siya ang nagapaandam nga magagamit sang chemical weapon o kon biological weapon sang Russia batok sa Ukraine. Ang Sweden na maghahatag sang 5,000 kadugang mga anti-tank weapons sa Ukraine banwa. Subong adlaw Marso 24 ang una nga monthsary o kon una nga bulan or is kung subong nga first nga bulan nagsukat na balay sa kabulan umalin sa nagasugod ang Russia na invasion sa Ukraine. Way sa gyapon maski ng Mariupol ganito way man gyapon na sinina take over sang Russian forces. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Preparado na mga kandidato no kaga mga supporters sa paggasugod officially sang local sang campaign period para sa lokal nga mga kandidato buwas Marso 25. Siyempre nga ba na drama mga opening salvo nga pati kayo nun kundri sa ton sa may syudad sa Bacolod siyempre ang grupo Progreso kag ang grupo Asenso. Tege ba na nga na so sa konda kaysa do nagapangutos na balakag do matapong gulay na haw. No temprano palang ganito magpakita na kamo sang pamatasan kaga kolor nyo haw. Kalma-kalma lang, eleksyon lang ni. Diri sa aton sa may province of Negros Occidental, ang aton nga mga kapolisan na preparado naman
sa bahin sang Negros Occidental Police Provincial Office kag sa syudad sang Bacolod. Ang Bacolod City Police Office syempre handa naman sa paghatag sang seguridad sa mga kandidato. Kadugan sang pagsugod sang campaign period para sa local candidates buwas sang adlaw Marso 25. So far wala man ya gidya sang siling binga may mga na-report ng mga election-related violence dari sa aton sa may syudad sang Bacolod. Iba na nga mga LGU sa probinsya sang tinalikdan ng eleksyon na tuig 2019 di ba mga yara dara yang inang may ginpatay nga nagapadalaga na bilang kandidato manabi. It's either sa pagkakonsyal ilabi na dra sa may banwa sa Moises sa Padilla. Ang iba na drin amuning kalabanan ginapadalaan sang mga extortion letters sang New People's Army. Pero amo na siling naton nga dapat maghalong gid mga kandidato. Ipaibalogin ninyo dayon sa mga otoridad kating iba na dra ginasakyan na bala sang mga scammer. Kung magpati dara galayon ti ang maka-income sina ang kuan na bala mabudol kamo. No, mo na nauso subong. So ang Philippine Army amo na nagapanawagan na din sa time sa Philippine National Police nga di magatagal sang suporta sa makawala sini nga grupo. Kung mayara dira sa mga nabaton nga mga extortion letters ipahibalogid sa aton sa mga otoridad para nga ina siya ang mapaidalo sa validation and then sa verification. So pong bisa na din kalang puwerte ang pagkilinabit ni balasang kwan sang mga campaign posters ilabi na sa mga posters sang kuryente o kon sa electric utilities sa banwa. At the same time sa may tiil sang street lights naton. Bati mo ginang isa man sa mga paborito sa aton ang mga supporters sa mga kandidato. Sa Negros Occidental, may kita diri sang election watchlist areas nga gin-identify initially sa Negros Occidental Police Provincial Office. We have Salvador Benedicto, ang si Lai Victoria, si Mamaylan, Kabangkalan, and then ang si Palay, Binalbagan, Manapla, Kawayan, Hinubaan, Ilog, Isabela, La Castellana, and then ang Banwa sang Tuboso. Yara man ang Calatrava, Escalante City, ang Banwa sang Moises Padilla, kag ang Banwa sang Candoni. Sa nasiling tanamo naman ang isa sa mga sakuan kaya dapat akon disiplinado lang niya balakag nagasunod sa layi ang aton sining mga kandidato agilang nga mga supporters tiway na dapat ya sang mga pangbaklason ya gakason ang ining mga personal sang COMELEC kagiba na pagidadraya nga mga ahensya sang gobyerno nga gina-deputize sang Commission on Elections. Upod nato ni sa buong aga ang pinuno sang Task Force sa Disiplina sang syudad sa Bacolod, Sir Wilfredo Julingo. Sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga sa imo, sir. Mayong aga, Bombo. Erlin, sir. Erlin, mayong aga, Bombo Erlin. Mayong aga sa imo tagpalamati. Mayong aga sa tanan nga pamati, subong sa Bombo. Subong, sir, do medyo way nagawa nalipatan na nato ng COVID cases. But kumusta ba preparasyon ninyo, sir, para sa pagsugod sang campaign period for local candidates sa Buas? At as usual, no, ang managapon ng aton nga pagaymuon, no, kundiin ang may tipon-tipon na aton sila ipag-remind sa nga hindi gid magkampante, no, sang tinatawag naton nga minimum health protocol standard. At the same time, no, gina-remind sang aton nga mga candidates sa lokal nga level nga ang COMELEC nag-announcement nga ang designated area amo lang ang pwede pagabutangan sang ilang campaign poster materials. Mm-hmm. Other than that, baklason sa COMELEC, no? At kita ya naman nga rin sa City Legal kag sa Task Force Disiplina sa siyudad sa Bacolod, padayon yang aton paghukas ng mga indiscriminate posting of tarpaulin and campaign material sa aton nga mga public places. Example sa aton nga mga gina-develop nga mga corner nga mga edifisyo nga ginahimo ta garden o ginahimo naton nga mga
beautification. Like sa NOHS, makita mo na, no, may fountain kita dila kag sa Rizal Elementary. Hindi na siya pwede itakdan sa tarpaulin kag sa mga corner lot nga mga ara sa Lopez East nga may mga makita bala nila nga may beautify sang aton city government nang ginahimo nga garden agudto nga matahom hindi na siya ipwede butangan sang campaign materials kay kung malabayan naton ina ginahukas ka ipaibaluon nila ang ilang mga supporters nga i-avoid ang mga tagsubong sila nga lugar nga ginapanagiyahan sang local government sa Bacolod nga mga beautification area labi na ang aton nga mga Center Island nga yara sa Nara, Tindalo, sa Hilado, at the same time sa CL Montelibano, bawal na sa ibutangan sa mga campaign poster materials. That's why nga kanugon lang sa inyo nga materials kung na hindi nyo pag-ibutang sa insakto nga designated. Wala tonta sa 25, no? Pa-announce ang COMELEC, kundi gid ang designated posting area sang ilang allowed. At the same time, tingwaan ta nga kung may gathering, kag isituit nga ang aton nga mga supporters nakasuktok face mask. Kag as much as possible, no, nga i-observe nila ang distancing kung pwede lang. Kasi ang aton nga COVID, still we are under the health of the state emergency until September 2022 as declared by no less than the President of the Republic of the Philippines, President Duterte, nga we are still on pandemic until September 22. Kay sir, kung niniban gaya sila nga bing mapunggan bala, kag nagaginuto ka mga tao, di gid nila dapat pagkakaso ng ilang face mask. Yes, of course, no, kay amo ng protection nga hindi kita magalatnan kag at the same time nga wala ka pa baksin, situit nga nagpabaksin sila kag nakapabooster na. Para nga ang immune system nila makabato sa ginatawag nga virus. Amo ina ang rason kung nga nagnubo ang aton nga COVID cases diri sa syudad sa Bacolod nga gina-enjoy sa aton pumuluyo tungod nga ang paging-away sa aton local government sa Bacolod nga ginapag-unahan sa aton alkalde nga si Mayor Bing Lunardia ay sakto kag sa right track kag sa mga city officials sa Bacolod kay ang vaccination amo isa ka solusyon nga mapreventa ang paglaptas ng COVID diri sa syudad sa Bacolod kag sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental pagi sa pagpabaksin kag pag-observe sa minimum health protocol nga wala pa naton ginabawi. Kung open ang area, sir. So, wala niya sa problema kung mo nakadamo. Kaya ti total, basta yung mga rally nga dan, pero gadya kadamo mga nagakadto, Sir Julingo, sir? Uli nakita tama no ang last nga mga rally sa nasyonal no nga sobra kadamo-damo pero despite sina wala sang masyado nga cases kay tungod nga vaccinated sila no ang ibang ara sa ginatawag na ka-booster na kaya so far nakita ta no almost 90% na 100% nga mask man sila no kaya kay ang ginatawag nga physical distancing may kababudlayan kita kung isa nga ipatuman tungod sang sa excited nila kasi may mga artista, may mga idol sila nga ginalantaw, kakalipatan ng physical distancing. Hindi naton ma-avoid. Pero ara lang kita nga mag-remind sa ila nga hindi patatapos ang pandemic, ikinanglanon gid nga mag-sok-sok Christmas kung yara kita sa gathering sa public places nga kadatuman kadamos ang tao. Sir, diri kita sa may inyong offline na backlash. Lain man niya, sir, ang sakop ninyo, no? So, hindi ka mo deputized sa COMELEC. As of now, wala pa may deputized sa COMELEC, no? Pero kita yan nagapatuman sa aton nga bilang kami, task force basura, task force disiplina, may create ya si Mayor Bing Lunardia nga isa ka special unit wherein kita kabahin man member kita, no? Sa task force basura, nga pag beautify sang mga vacant lots kag sa mga corner lots nga nagapalibot sa syudad sa Bacolod nga ginahimo garden o gina-beautify sang syudad hindi na siya pwede nga gina-beautify sang syudad ginapatahom ginabutangan sang talom aton man nga i-vandalize ang mga postering kag i-discriminate posting. That's why nga kami kung malabayan namon ginakapalos namon ina kasi garden ina siya Center Island may mga may mga
kunano nang ginadekurar sa i-avoid na lang nila na para nga hindi manugo ng ilang poster. At sa mga poste nga ginaayo sang siniko nga as much as possible hindi pagtakdan ang aton nga mga poste, electrical post kay tungod nga in case of emergency may mga hindrance o kabudlayan nga ila pag sakaon poste hindi nila madali-dali kay tungod nga may mga gabalabag nga mga tarpaulin o poster. Isa ina no nga gina-remind ta sila nga ang public places na like sa plaza nga gina-beautify sa syudad ang aton gid nga mga makita man na nila sa mga beautification nga ginapanghimo sa syudad isa ina nga project sa aton local government nga tagsa ka mga bikantlat imuan garden o mga falls na o nano mga klase beautification hindi na lang pagbutangan sa mga tarpaulin. Subong sir, pwede ka na gid maka-picture dira sa plaza no? Katahom na. Sa NOHS, sa kilid sa Rizal Elementary, NOHS, makita nyo na, katahom, pero despite sila, ginbutangan ganin nila ribbon. Tilang tawag, kung daw naglaway naman, kaya may mga ribbon. Sa nagligan, damo kami kinpalos nga poster, no, dito, sa NOHS, sa beautification, talaga sa Rizal Elementary. Mayo lang kayang plaza, kabantay nga puso, kagalapit sa aton nga police station, hindi nila madali-dali butang. Be responsible enough naman sila, no? Ang aton nga mga candidates sa lokal nga kanugon sa inyong poster. Kung hindi ka mo magsunod sa patakaran sa Comelec kag sa aton local government sa Bacolod nga ginapatuman nga hindi pag-vandalize o indiscriminate posting o poster sa mga iya ka gobyerno nga mga project nga mga beautification. Ang iba na dira sir na talupangdan ko sa mga bougainvillea nila balagyan na higot ang ribbon. So, medyo bulubudlay magkakas. Makakas man na namon kung may time kami, no? Galing kasi sa subong adamo sa amon nga trabaho, may mga ginabantayan pa kami nga mga basura, considering unit nga dako sa Bacolod, hindi ta gina. Pero mag-abot ang time nga mag-clean up drive, clean up gina siya, kaya may clean up drive man, no? Ang aton nga ginapatuman ang aton nga mga city government employees, wherein nga amalon ta sila nga paluson ang mga ribbon nga nagasabad sa mga dalom sa tanom, sa mga grills, ang aton nga mga beautification nga mo man ang ginagawa sa aton alkalde nga magtahom ang aton syudad ay isa ina nga programa nga imuan sang mga amo sila nga kasubong nga mga beautification nga mga tanom para nga maglabay ang tao imbis nga basura makita, imbis nga higko ang makita tanom. Unlike sa mga ibang nga other countries nga gina-landscape, wala nato ang mga corner lot, kita mo sa awing katahom na may waterfalls. Dugay na nga project gin-renovate naman liwat sa aton alkalde. Amo na siya isa nga gusto yagin matabo pag meeting niya sa ini nga bag-o nga special task force on special project for clean and green. So bali sir, ang mabaklas ninyo, wala na ginapa-claim, no? Diretsyon na lang ninyo dispose. Kung i-claim nila, wala man problema. Kasi usually kakagisi, kay tungod na kabakod sa nila nga paghigot, no? Oo. May mga ginagaid nila. Pero kung makuha namon nga hipid, anytime pwede nila mabawi. Kay yatag naman sila. Pero amo na gani nga ginahambalatan na lang. Advice na lang nila ang ilang mga team sa postering nga i-avoid ang tagsubong sila nga mga ginahimo nga beautification sa syudad, sa public places nga iyang napanagyan sa gobyerno ay hindi na lang na pagtapikan nila kadamo pa man sa ila tapikan na. Ang Comelec ma-start man pangbaklas as announced sa regional director sa Comelec na by 25 masugod na sila pangbaklas sa mga hindi designated kag ang oversized nga mga poster. Mostly over sir, the television. Mostly sir ang ginapahamtang gadre ning saygad man sang dalan, no? Ang designated area. Well, wala ta kabalo, no? Kung ano ang iyasang Comelec, kay sila malang ang subong ang ma-designate sa mga ginatawag na designated area. Basta hindi pwede, sir, sa plaza, sir, no? Basta kung hindi na pwede, Comelec bala na nakakusino nila nga i-deputize in case nga mag-underman sila. Ang plaza, automatic, hindi gina. Kasi yan na ka-gobyerno nga, isa na nga plaza na sa public places. Hindi na siya dapat siyang ginahimo nga campaign na area. Pero kung magabutang din man nila ang mga rally, situate nga nag-observe protocol, kag tapos simuson lang ang mga nabilin nga mga sagbot, o kung ano, nga ilang ang mga placard,
during sa ilang mga pagahiwaton nga mga rally sa aton public plaza kay kina-allowed man na, no? Kay ang plaza ta amugin man na ang kalaktan sa mga local politician kag nasyonal nga gayo nga dira mahiwas ang ila rally. Subong siguro sir, sinako-sako na no ang napangbaklas ninyo nga mga araya sa mga damo electric kasama lapot sa utilities. sa katrak. Galing kay tinayman nakalagising ginabot na malamon sa basurahan. Oo. Di So, kanugon. mas mayugid sir hindi nila pagbutang sa mga poses ng kuryente. Iban diri sir laban sa may tiil blasong street lights naton. Amo gani kadamo kami nakita no galing kay Super kung nakapalos na mo na ang kakatabo pagdason nga lara naman kapika naman nila. Pero sa kagapon ng provincial high school alumni na beautification na ubos na lamon ko subong ato naman. Lara naman. Di kanugon na lang kay dason nga paloson naman na lamon. Oo. Di ko gausik lang sila kwarta kay wala sila gapamati sa mga radio like sa bombo na dira tayo ipabutyag ang mga guidelines sang pag-postering sa mga camping materials diri sa syudad sa Bacolod. Kag nagapadugang pagin sir sa aton na basura diri sa syudad. Kundi nila pag ibutang bala sa gusto nga area. Sa Lupwes is kagapon sa McDonald's sa Tabok. Ang sura sang corner aton nga ginhimo nga garden to basurahan ni sura tigin pangguba namon kag nagtinlo naman ang sura. Tanawon ta karon kun ara naman kakasundan naman na. Kanugon lang sir, mahal daan pa-imprinta subong maskin kapilatan naman na broadcast sa inyo nga mga station sa ibang radio station nga i-instruct nila ang ilang mga team sa postering nga i-avoid ang landscaping sang syudad sang Bacolod nga ginahimo nga garden kag ang mga center island ta nga ginapatahom ta sa CL Montelibano, Riverside, na sa May Lasal, sa mga iban gani basura pag hindi ginabutang nila sa Center Island. Di daw ka very irresponsible nga mga citizens ng Bacolod City, no? Ito makita mo bala despite nga mabalaan mo nga ina siya part na sa sang clean and green nga program, kung kakatabo tanawa bala. Kung anong nagakatabo, ang nagakatabo, ginabutangan pag hindi nila basura. Insulto gani. Yung subong sir, mga nagakaladakpan kamog yapon, nga mga nagahaboy basura. Tayo na nagaginawarningan, tas nakadamo na kami sa nadakpan, no? Plus sa second time around, magamulta, git sila sa 500 pesos. Kung hindi sila makabayad, community service sila, nga hindi magnubo sa isa kadlaw. Para mataghan lesson. Iban actually sir, mga tricycle drivers do ganasuhulan malang sila sir no para iwigit try kapakitluoy no kung madakpan ta no kapakitluoy natagaan sa mansyansa for humanitarian reason nga hindi napagamiton nga sideline ang pagkolekta sa mga basura kag ginasulan sila umalang sa nga 30 pesos 20 pesos glason ng lain kay ginaboy nila sa hindi designated nga dumping areas ang basura, mga sidewalks, mga main roads, di kalaway gid. Amo na nga so para mga almost 15 naman ka persona ang nadakpan no. Mostly tricycle no. Amo na siya. Finally sir Wilfredo Julingo sir, anong panawagan nimo sir sa mga kandidato kag syempre mga supporters nila? Kadi syempre mga supporters wala mga nagapangtakod sang campaign posters. Sa liwat no kapanawagan kita sa tanan-tanan nga aspirant o candidate sa sini nga palaboton nga eleksyon sa 2022 may nga sa lokal o kung sa nasyonal nga be responsible enough no sa pagbutang sa mga poster tumanon ang ginahambal sa Comelec kundiin lang ang mga poster area pagod to nga hindi manugon ang ila kag hindi magtaklapanay no kay kung magtaklapanay pareho lang nga ginatutdan nilang ila kwarta. Kasi pagbutang sang isa, takloban sang isa, dasan nga takloban naman sang isa, kung tigay ninto anay lang sila. Pero nagsami nga kung nakauna na gang isa, hindi na lang pag-sampawan, kung tupad na lang sila. Para ba lang hindi man sila manugon sa ilang mga poster. At the same time, hindi sila magbutang sa ginapanagihan sa gobyerno ng mga beautification, sa mga landscape hindi gida kay kanugon isang poster nyo kay paluson gina yan namon sa mga posting nga hindi maintindihan. That's why kung para ma-avoid panawagan kami nga
Dinloon taman ang syudad sa Bacolod sa hindi discriminate sa pagpamutang sa mga poster nga hindi amo. Sa Okay. mga tanan-tanan gid nga kandidato. Madamo gid salamat sa Bombo Radio sa pabalo sa aton sini nga mga nantundan. Sir Wilfredo Julingo, sir, thank you so much for joining us sa mga aga. Good morning sa imo, sir. Good morning man sa Bombo Radio. Madamo nga salamat kaya sir. Sige sir, madamo nga salamat kaya Sir Wilfredo Julingo. Ang pinuno sa nga task force sa disiplina sa nga Bacolod. Kaya so sinako sa ako na ning mga campaign posters bala nga malabayan lang nila sa mga higad sang dalan yara nagatapik kun ginlansang gidjagani sa may posters sa nga kuryente o kun nahigot sa nga lambre bala sa mga posters sa nga to nga mga traffic lights. Kaga sa iba na pang mga electric or mga power utilities na nato na sa syudad. So, hindi manami siya lantawon. Actually, iba na dira, ginabutang nga pabala sa may ginapalibot, bala sa may misitera. O kon sa flower pot. So, kalain na gid siya lantawon. So, ibutang lang ninyo sa mga areas nga manami man siya balakag nahapdig man siya maayo. Kung mayara na dara sang gintapik, ang mga supporters sa inyo yung kontra, ipangita lang kamuya sa iba na nga lugar. Kaya, tekwa na kayo sa amo ginaginarinan sa mga ilinaway. O kung isa nga ng eleksyon, o kung ng politika, so sa paggagarot, gidyan o. Kaya, kung mayara na dara sang campaign poster, mayara na dara sang streamer, may tarpulin na bidara ang kontra, taklapan pagid to ya sang mga supporters sang kontra. Tidra na siya nagasugod ang hindi pagintindihan ay dugay-dugay, suya ay dugay-dugay tapungulay. Te kalain bala lang tawon gaway pagagani nagasugod ang campaign na period iba niya suso nag-viral daya kay daw matinayadahay na sila. Daw matapungulay na. So buliligay lang kita sa mga kotoran naton kag para dira sa mga supporters kung poste gani sang kuryente hindi na lang ninyo pag-ibotang dira o kung sa mga street lights na naton o kung sa puno sang kahoy o kung sa mga kuan naton diri mga Central Island sa mga kadalanan naton sa syudad kaya eyesore gid siya banawa hindi gid siya manami sindalan tawon naga-turn into what trash na ang ini mga ginapang botang ninyo. So, siguraduhon lang naton ang kung magsugod na ganang campaign period, ining matawhay lang. Amo na nga nakalerto na nga ito sa mga kapulisan na diri sa syudad and the province of Negros Occidental sa pagsugod sa campaign period para sa mga kandidato. Sa mga supporters, yun talagid pagpadala-dala nga ito sa nga paminsaron, nga siling nga biyang daw ipanginmatyan tagid ya kag ipakigbato tagid ang kandidato nga aton sa nga pagabutohon. Actually mga kandidato hindi na kinahanglan nga idepensahan gid naton sila because sila ang public servant, sila dapat ang maserbe sa mga pumuluyo, hindi nga sila nga bingado patay-patayan mo gid rang imo nga kandidato. Hala mga away ka to, mangita ka to ya sang kakilala mo yang hindi ka mo ya pareho ya sang panindugan. Hindi ka mo ya pareho sang pagabutohon. Iban actually na, way magani ka mo gabuto, no? Pero kamo pa yung mabakas. Ang tawad nyo bala ba kotoran ta? Ining iba na rin nga mga hindi ba niya gani butante, sus sa pagkabakas gina sila ya mo. Halapin ang away to, ubra sang dami nga mga account. Not just sa aton, sa nga mga local. Actually, sa mga local candidates, sinigad-gani mo na ya kalala mo. No, magluwas lang nga daan niya kung magluwas lang ya kung hindi ba lang mga kuana nila. Magkilit anaya binadra for example sa venue o kung sa isa man niya ka area at kung mga tulukaya ka mo dira sakit, turuka lang Pero masiling nga biyang ikabuhi gidya nato ng eleksyon. Ini isa lang ng kadlaw, malipas ang ini siya banwa. Pasangkaron na tagid ang aton sa nga paino-ino. Ini sila nga biyang dari na lang gidya ga panggot anang nga panggot ang aton sa nga buot kag nga balatyagon. Paramdomon naton nga regardless kung sino man niya dira magpungko, let us respect
sang choice sang majority kung sino ang magadaog amo na ang magapamuno sa aton for the next 3 years or 6 years para sa aton iso nga mga national nga mga elective officials. Ti ang aton iso nga estado sa mga buhi ta, hindi talaga sila nga biyang sige pakibato ko gani siya sa kutob sa ngakon niya nga masarangan. Kutob sa ngakon nga masarangan nga bisan hindi na gid bala nagakaangay banwa. Kaya regardless kung sino man dira iya ang magpungko, aba na siling naton nga respetohon naton ang desisyon sang majority. Kung ang imo dira nga kandidato medyo dulodihado, pangampanya lang dira sa maayo lang yang nga pagi. Di siling abi ala iba na maubra pagid sang sa pagkadamo-damo pagid nga mga dami accounts mo. Ikaw yung ginahatol mo lang ng imo yung galing nga kaugalingon, no? Ginapabudlayan mo ginang imo yung nga kaugalingon. Tingin bandera mo lang na ginasakuan ninyo, especially sa mga youth o subong bala, sa sining advance sang digital technology, sa sining pagtuhaw o kung subong mo na-enjoy na to ng Facebook, kagiban pa nga mga digital platforms, so kung mga social media platforms, ang ato niya nga tiyempo, no dira tanalag bala ginahinguyang. Unlike sa unang para sa mga kabataan, o kung para sa mga pamatanon, aga na sa kuan gidyang pagtuon dapat. Subong do nagkambyo na yamo. No? Sa tiyempo sang pinili, but sometimes you need to ask yourself manyagani eh. Naman nagabuto na ko, wala pa ko gani ka parehistro. Pero ang ibandera, susperte na yung mga pag-abuso na gibala sang social media. Actually, wain na yan ni Zuckerberg ya kay pila ng manggad niya sila. Ba't ikaw yung dala nga susperte mo pinang-away niya to? Magalong-along yung dala para sa mga supporters. Kaya ba, sibla matumba ka mo bala wala pilas. No, muna budlang na nga balatian, balas tumba ka nga wala sa nga pilas. Ang balain, pag ginang matumba ka sa gutom, kaya nga, hala, puro talaga Facebook, na kang pinangita to sang mga alawayon, bala. Pero diba, sing bulugasan, dira, way gani unod. Way gani sa itingal para sa mga kabataan. Hala, kay kasako, nagito ya sa tiyempo ya sang pagsuporta para ya sa iya yang kandidato nga tibong niya gid banwa. Ti dapat gamiton ginato ng painu-ino naton sa gusto ini eleksyon lang ni malipas ang ini siya banwa. Ini sila nga biyang dira na lang gid ang imo yang paminsaron, dira mo na lang gid ihinguyang ang imo yang tiyempo. Hindi ka na makaubra sang iban, dara yang mga buluhaton, bala. Subong kapigado sa ngaton nga pangabuhi, gareklamo kita nga kamahal sang tanan nga mga balaklon. Pero may kaman ganing nagahimakas. Kaya nga, ang imo nga time husto na lang dito, pangita sa mga kakilala niya to yung mga paryente niya to, mga alawayon ko naman diyo. Oh? Kaya nga, alaay naman tong iya yung kandidato nga ginasuportahan. Pabay ilang dabalang imo kakilala o kung na paryente ya draya kung lain naman ang iya nga pagabutuon. Amo na kung na kaysa gatuhaw na lang ini mga pag-ilinaway kay hala kung ano gani makita niya to. Sige, amo man ang ginaoyangan niya sa nga tiyempo. Dapat ang pangitaan naton sang paagi kung paano kita maka-income sang dugang, paano kita dira makapangita sa aton nga kinawala, bala? Kaya nga, aba si kunining kandidato, kaya ginapatay-patayan mo gid sang tiyempo, yung kampanya nga kadamo ka na sang mga naagrabyo to, kung mga ginaway mo na, hindi man na gani kadumdum sa imo sang tiyempo eleksyon. So, sang ibandara, mga perte na gani mga pamuyayaw ang inyo yan, o? Perte na nga mga pagpakamalaot sa muna nga tao.
O kung sa mo niya nga kandidato, kasi hindi na mo na ginasuportahan niya mo. Pero ikaw ya, ano ba na be mo accomplishment? Ano ba na be ang achievement mo yan sa kabuhi? May banda na sila sa pagkatangga, ba sa pagka inchan manggo, ba siya nga pagka nano, dadara nga do, hindi na bala makaon sa nga ido ang mga hambalanon? No? Basta nga uti, mapabutsyag mo lang gitsang imo yung ginabatyag. Kagusto mo man na i-promote, although ina siya ang sala nga balita o kon misinformation, fake news, amo pa ginadaan subong ang dangers ang social media. That is why hindi naton sila nga biyang i-attach tagid balad dira ang kabuhi naton. Because at the end of the day, bisan piso ay kata-share dira sa income ni Mark Zuckerberg. Wain niya sa niya kay kamanggarano na sa iya. Pero ikaw dira yung sige, ka ba dira inugtas kaga. Sus, tanan mo na lang ang tiyempo, hinguyang mo na lang sa Facebook. Pagagabi, anong income mo? Wala, gid no? Okay lang dira sa mga troll, bla, mga miyembro sa troll farm. Kaya mga income, ina sila. Pero sa mga nag-obra lang dira mga dami account, hala, pinangita lang to sang atakiho niya naman na to. Pero kung isog kag gidya, pakilala mo nang imo kaugalingon mo. Kung isog kag gid bala kag seryoso kag sincero gid ang imo nga kausa sa pangabuhi. Abisan ano pa dayang matake sa imo da, importante uso lang imo pangalan. Kaya nga ating ibandra isog mo lang nga nakadami mo. No? So pagka damo parang mga obrahon niya mga accounts na. Tinagaling waste of time lang ina siya wanwa. Nga kun parang dumon tagid paraw sang mga tinalikdan nga mga eleksyon, magluwas sa 2016 elections, ang dudre gid nga nagsugod ng pagdamo sa mga keyboard warriors. Pagdamo sa mga keyboard warriors. Ti okay lang na iba na dira para sa mga naga-income para sa mga troll. However, para sa mga troll naman, kung ikaw dira yung magpasugot, you are tolerating corruption. Because at the end of the day, agin yung mga ginasweldo sa mga troll bala, that is ang halin sa pondo sang aton nga gobyerno. It will never come from the candidate's pocket. Ina ang magahalin or nagahalin sa pondo sang aton nga gobyerno. Teka mga troll na dira, isang patulan mo man, hala, ubra naman dami account to, so swerte na ilinaway mo. No? So sunano ba lang mga ilinaway sa mga pelikula nga na physical na gid? Siguro kung pangbuyan mo, siguro mga buffalo, siguro mga troll, siguro kag di mga nag-ilinaway guro sa Facebook, pero teka mong sadya mo, no? Tinitagid pag ipadala-dala, gidira yung paminsaron, tayaya sa tiyempo eleksyon. Kaya nga, ang ining kandidato nga ginapatay-patayan nyo, gid, hindi ka na nakahatag sa mo, isa ka mumuho sang kanoon. Hindi ka na makahatag sa mo, bisan 1/4 ladra nga bugas ko magdaog. O kung subong abig ka pakigbato mo gid siya nga do, sustanan mo lang nga tiyempo, ara dira mo. Mangin palanggiran na to ni mga couples, wala. Si Mrs. Lain man niya ginasuportahan niya, si Mr. Lain man niya nga ginasuportahan, pati okay man sila sa sulod sang balay. Nagani sa sulod sang balay, tagid na ya. Pero man hindi mo magani kakilala to, o amo ginayang imo yang uyangan sa nga tiyempo. Di pagkatapos pagkagabi, anong imo na pala? Anong na income mo? May income ka piso? Wala giday. Di ganing bakal dulce. Yang ka pa na dara, bayad ka pa load, bakal ka pa load. Okay, bayad mo pa dara kung may nakaplan ka. Di dapat ang tutukan natin how to improve ourselves. Di nga siling yung mapaguba-guba, gigita kag padala-dala taga ng buot na diri, ang at the end of the day, kitaya ang biktima sini. We will be victims ng eleksyon. Supposedly, dapat i-dimban na to sa mga kandidato
Hindi kamo yung maserbisyo sa amon. Kamo dapat ya kay nga ang kamo ka pangaluyag sa amon mo. Tinga ko ni ka babae ginapangulagan kasang lalaki ka og effort aw. Di ba lalaki? Lalaki na ma-effort niya kung na siya nagapangaluyag sa imo. Kapag kipot-kipot kapag gani. Kung ikaw ang babae nga ginapangulagan ka nga, gusto mo nga serbisyohan kapag longer. Tindriya sa eleksyon, sila yang nga to niya nga, so ikaw na mahalitan, ikaw na drayang gabatsa, gina high blood ka na kag, di ka pa nakatulog, actually, torture ina mo. No? Torture ina mentally and emotionally. Nasus kadamo ka sa mga pinang-away ito kag halapin ang muyayaway na dayon. Pero yun mga nagapamuyayaw bala. Di anong ginabi ang inalabutan nyo sa kabuhi, how? Ano napatapos yung mga kabataan mo da? Ikaw, kamusang grades mo sa eskwelahan? Basi gani kundo hindi ka man gani ka pasar? No? Na doktor-doktora lang sang professor mo dira? Dapat ang tutukan na to ng aton yung kaugalingon. Hindi yung pangita ka to yung makontrahon niya gito yung kag so naman ang pink day, so naman ang pula day, awayon ta naman eh. Hindi na healthy para sa aton. Panumdumon ta lang ang ginatagan kita sang paino-ino, amo na ginasulit-sulit ha. Ginatagan kita sang paino-ino sang kaitaasan, gamito naton sa husto. Hindi lang niya siling yung tiyempo eleksyon eh. Sos. Mangimbasihan naton, palanggiran naton mga Americans bala. Although ibang rin, hindi sila yung makamove on niya mo. O hindi sila makamove on, suportahan man nila gyapon tong mga nag-file sa mga protest dira. But most sa ila, pagkatapos eleksyon, why na? Move forward na sila. Pagkatapos sila, basta may paman na gani ay pa gusto lang amo daya kay obra lang kita kay nga pwede kita mag-obra, why kita income. Kag yara gid lang professionalism sa ila. Regardless man niya kung sino magdaog dira. Because regardless kung sino man ang magdaog ga presidente, vice-presidente, aton sino mga senador, mga congressman or members of the House of Representatives, panaog na sa mga konsehal naton, kung way kagapaninguha, mareklamo kag ginaya mo. Because ang aton nga kapalaran sa kabuhi will never depend on who sits on the government. Di ko na wala na karon yan tutukan mo dira ang pamangkot, ikaw yan nagumuad kaya wala. Kaya nga, sige ka to yan, nun to, tutukag ito sa eleksyon to, pero why ka man nagumuad sa kabuhi. Okay, chill lang kita bala. Ang kalma-kalma lang, relax lang. Hindi nga mo ginayang tutukan, tayang pagkagabi gani, why ka gani talaga angon. Di ka gani ka pa eskwela sa imo mga kabataan. O mga kabataan mo, matrol naman na. Kaya nga, nang kulang balasang pag-intindi. 49 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalik naton reports ang aton sa mga patrol reporters sa Bombo Franz Andre Burgos kag Bombo Grace Lynn Labaton. Kagabi may gentiro naman diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases.
unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanago. Bacolod. Number 1! Paradyo 14 minutos na nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa pagkapangalagad sa nga palatuntunan na bombohanay big time. Kagabi mayroon naman sa nga isa ka biktima sa nga shooting incident diri sa aton sa maya syudad sa nga Bacolod. Amo ni subong ang ginatutukan sa nga Bacolod Police Station 6 kaya yara ini sa ilang area of jurisdiction kaya natabo ang ining insidente banwa sa atubang sang Graciano Lopez Haina Elementary School sa barangay 31. Ang biktima actually ginapatihan ini nga si Paul Shocon Diasto magpauli na sa ilang siring balay kaya tidraman lang sa tabok ang area ang balayan nila. So ara pa siya sa iyang salakyan sang ginlabayan sining mga sospetsado kag siya ang ginatiro sang makapila ka beses. Nagaresulta diri sa kamatayon ni Paul Shocon Diasto, residente sang Santa Ana, Sebastian Street, Barangay 30, diri sa aton sa maya syudad sang Bacolod. Sa pagpag-angot ni Bombo Gracelyn na labaton kay Police Major Leo Estopa, ang station commander sa Bacolod Police Station 6 sa Banwa, ang ining biktima nga si Diasto ang nagatrabaho bilang isa ka call center agent
diri sa may syudad sang Bacolod. Base ko na mapauli bala ko na pakadto sa sini nga trabaho sa nagluntad ang gining insidente. Karon, ano ang nagagwa nga anggulo nga muni ang posible nga mausoy sa ngaton nga mga otoridad bilang motibo sa pagpatay diri sa kay Paul Shocon Diasto. Kaya sa kinandan niya nga daan basta mga shooting incidents diri sa aton sa syudad, talagsalang na nga iban na sini nga mga rason ang or motibo ang ginalantaw base ang aton nga mga otoridad kay kalabanan ini ang may kang tanan sa illegal nga droga. Di ba budlay na galing niya kung mag-conclude ayon ang aton sa mga otoridad kay laban-laban way gid sa matumod nga suspetsado. Hindi gid masulbar ang krimen kay way sang may matumod nga mga perpetrators diri sa nasambit nga insidente. Anong naginalantawa dira ganausoy nga lead sa mga otoridad naton sa Bacolod Police Station 6 sa Banwa sa report with Bombo Grace din Nabaton. Bombo Grace, come in. Bombo Erlin, ginalantaw sa duha ka mga suspetsado ang may kahimuan sa pagpatay kay Paul Angelo Gesto, no? Isa ka call center agent, Bombo Erlin, nga residente sang Barangay 30, nga nag-edad sa 38 anyos. So sa pagpakiangot naton sa hepe sa Police Station 6 Bombo Erlin sa motibo blanco pa sa subong, no? Kag ang mga pamilya makuhaan man sang information pero do ka limited lang bala Bombo Erlin kay actually ang pamilya yagani wala kabalo kundi nga call center or BPO company nga gaobra ining si Paul Angelo Gesto. So araw-araw pa bagid sila kabalo. Wala gid sila Bombo Erlin kabalo. Ginay-balo pa subong. Bisan ang iya-asawa, wala kabalo? So Bombo Erlin, ang biktima ang manugpakasal kun tani. Wala pa ni siya sang asawa. Di pero so, na istorya to ang iyang fiancé. Wala pa Bombo Erlin. So subong adlaw, pati gayunan ang pagkuha nila information sa pamilya kag sa fiancé abi ukon sa mga malapit no kay Paul Angelo Gesto. So, Bombo Erlin, pero kay posible man galing no nga pamilya mo bala, family member mo ay kay ginda kabalo kon din nga obra. Yes, paano na bikaron kon emergency din mo siya kadtuan? Ang mamanggani, Bombo Erlin, no, mismo ako nakibot man nga wala sila kabalo kung diin gid nayon bala nga BPO company diri sa syudad sa Bacolod nag-obra ang biktima kay ang nabalaan lang gid nila gaobra ni siya kuno bilang isa ka call center, no? Halin bala pag abot ya sini nag-ubra niya siya daan mo Berlin sa gwa sang pungsod mo. Dugay man to siya sa gwa sang pungsod. Kag pagbalik ya, mo na ni iya nga source of living ang ubra sa isa ka BPO company bilang isa ka call center agent. So base sa investigation. Pero mga pila na siya ka years sa kuno diri nga nagbalik. So Bombo Erlin, wala ako ka pamangko kung pila na ka years, but to mga siguro bag-o pa lang, no? I-check mo gina sa sunod na mo Grace kasi total ara naman lang kita mo. Yes, Bombo Erlin. So siguro Bombo Erlin bag-o pa lang kay wala gid kabalo ya pamilya no kung dugay-dugay nati mabalaan man Bombo Erlin kung diin siya gaobra. So sa investigation sang aton mga kapulisan nga ang biktima no ang nakahamyang na Bombo Erlin sa iya nga salakyan nga Nissan Almera no. Duag itom ang ini nga salakyan nga naman sang biktima kag ang pag-abot no sang mga kapulisan ning salakyan bukas na posible duwala ni ka Angulo Bombo Erlin ginbuksan sang mga suspect o kung ang biktima manong panaog nagid sa iya nga salakyan ka mapuli na. So ang gingamit nga armas Bombo Erlin di pagid matumod pero allegedly may mga basiyo no apat ka bilog sang allegedly pa lang 45 caliber nga armas pangluthang. So ang salakyan sang biktima Bombo Erlin ang subong sa Police Station 6 para undergo sa bullet trajectory Bombo Erlin no. Kag ang ining suspect kung mga suspetsado gamit sini nga salakyan ang gray sedan nga wala sang plate number kag ang mahimo sang kapulisan subong gina-request nila ang CCTV
nga ara sa mga exit na galing. Ma'am Arlene, kay wala dito CCTV sa natabuan gid sang shooting incident. Kag isa pa madulom dito nga Pero ba. dahil lang gid labo mo Grace, ako ni taga 30 ni siya, pero 31 ang ginlontaran sang insidente. Sa pakigangot sa kay Police Major Estopa, Ma'am Arlene, barangay 30 ang ginagamit no ara sa spotman. So 30 man gid. So dira lang gid siya guys star. Yes, Ma'am Arlene. Lapit lang gid ang iapuluyan sa natabuan sang insidente kagabi. Oo, pero manog puli giba ni siya, manog lakat pa lang. Kahit mostly sa mga call center, laban na gid ba na bumugray sa panggabi sila mo? Yes, Ma'am Arlene. Pero according sa aton nga kuha sa information, manog puli na ni siya kuno mo. Manog puli na siya. So ara gid siya sa sulod sang car? Yes, Ma'am Sa Arlene. tiro. So meaning nasundan nila kag sa ulado gid nila mo nang schedule sang victim. Yes, amugid Ma'am Arlene kag ang igo yasan nara sa ulo kag sa butkon niya. Pero nanaog pa ni mga suspects sa salakyan nila. Posible na Ma'am Arlene nga nanaog sila ang ipalapitan ning biktima. O may ara nga isa ka kung posible man nga ang driver lang Ma'am Arlene ang nagtanas sa salakyan kag ang isa amo ang nagtiro. Oo. Pero ano gid na nagagawa sa investigation nila? Nagpanaog or wala? So Ma'am Arlene, wala man ta ka kuha gid kung nagpanaog o kung wala. Kay ti dapat diri siya sa piyak nga side mo kung siya lang ang o nagatiro ay nagpanaog. So base sa mga Sige, balikan mo karon si Major Estopa mo Grace. Yes, Ma'am Arlene. Okay, sige, proceed. So ang biktima, Ma'am Arlene, no, ang ginahulat man ang resulta gid sang iya sining postmortem examination para mabalaan gid kung pila ang mga pilas siya sa iyalawas, but initially may ara ini sa ulo kag sa butkon. So ang Kay for sure mga nakakita man na dira kay ti medyo tuloy temprano pa man ni siya mo. Yes, past mga alas 10. 28 Ma'am Arlene sa Oo. gabi. Kag malapit ini no sa simbahan mala sang Muslim dira ang area sang shooting incident. Kag didto bala Ma'am Arlene sa ginlantaran gid mismo madulom ano siya nga bahin. Bali ang mga suga lang nga makita ara sa gate sang skalahan kag sa mga residential na. So sa dulong gid bala nga bahin nagpark ining salakyan niya no sang biktima. So Ma'am Arlene, pamatian ta ang pahayag ni Police Major Leo Estopa. Ganda kita sa investigation and ocular investigation area. Wherein pitaan naton ang isa ka Nissan Almera na color black with plate number GAA 608 na sa Hamyang ang aton nga biktima kada may nakita nato may igo ni siya sa sari nga pati siya lawas, particularly sa ulo kag sa butkon bombogay. Kada nagpatigayon kita sa pag-interview sa mga witness kada na ano to naton nga nakasakay sa isa ka gray sedan wala na plate number ni ang mga suspect. Posible mo na sa duwa ni sila kay isa ka driver kag isa ka unidentified na armament involvado. Naka-recover ni ang aton nga soko sa pagpamuno man ni Major Edvila sa mga basiho sang Rigid 45 caliber na caliber na armas ang ginagamit. May-ari ang ginaapat ka mga basiho, ang isa ang bayan ang iyang salakyan amo nang Nissan Almera kag ang other personal belongings ni sa aton nga victim. Sa subong ang iya nga salakyan didto sa subong sa Police Station 6 kay ipa-subject naton sa bullet trajectory examination sa PNP Crime Lab Bombo 3. Initially ang victim naton gapungko ni siya nga salakyan while naka-park kag posible nga abri sa salakyan or ginabrihan ng iyang salakyan.
ano naman sa mga investigation nga wala na siya igo sa mga windshield niya o sa mga kristal. Kada mo lang to may nga ano ang presiso ko nga sa sulod sa lakyan may igo. So, ang ano ni sir, ang suspect ni na kuhaan ay sa CCTV sa area. Yes, sa mga nag-coordinate kita kagabi ato man to mismo ang duwa ka barangay captain sang duwa ka ngiping nga barangay, ang barangay 30 kag barangay 31 nga nag-assist sa aton sa pagkuha man sa or pag-view sang initial nga CCTV footage. So far i-reviewon pa naton kay may mga areas nga madulom kag hindi mahagip sa CCTV pero maka-request pa kita sang additional nga CCTV footage sa iba't establishment. So kagabi halos na sirado gid ang mga establishment kag sa residential nga possible subong nga adlaw maka-request kita Bombo Grace. Oo, so sa mga residential kag establishment may mga CCTV dira. Yes, so sa mga adjacent pero sa area dito sa may scene of the crime wala kita kita sang CCTV. Posible niya maton makuha ang mga sa exit mga dalan isang at sa barangay naton kita makakuha sa CCTV da kag ma-check naton to ang salakyan na gingamit. Okay. Saan naning motibo ay sa pagpatay sa victim? So far ang motive ni hindi pa kita ka-establish kay so dari ko kita sa process ng investigation. So kung i-update na Bombo Grace pabalon ko mo namon kag ang family ara man nga willing man kag cooperative man sila kung ini background man sa nilang himata na ano man nila gina-provide nila sa amon. Oo, pero sa inyo mo pamangkot sa family, wala man siya kaaway. Amo pa na ang gina-follow up na namon kag ang sa cellphone nito tani hindi ma-open kay may password. Kaya naman sa paginakop sa aton nga investigator kag na tutisan man sang family further request naman na namon sa further examination naman bumugre. Pero wala na siya record sa inyo, no? Sa station. So far, wala na sa record. Kaya yung pamangkot na natin ang barangay captain kagabi. Based man sa pagpangkisa, wala na siya record man. Pero i-follow up pag hindi natin na bumugre kay nakagin siya man for abroad. Kag last January 2022, nakabalik na siya. Kaya nagkalasblon siya. Okay, kalasblon na siya. According na siya na ang game sa atin sa sumangkot. Oo, ano gani, sir, ang i-obra dito sa Pilipinas? Initially, nakapamangkot kayo sa auto niya, isa niya siya ka-obra sa BPO or sa call center agent. Kung pa na gina-check pa natin kung sabihin, kay ang niya family, wala man ka ideya kung sabihin siya ga-obra na call center. Mas amo na nabala nila ga-obra sa call center. I-verify pa naman na kung sabihin din na sa Bombo Grace. Berlin. Okay. Sige. Dokin posible man naguro but anyway ilan naman na ya. Ako na mabulig sila, matag sila dire dugang information sa mga otoridad. Mas mahayugid Bombo Grace. Example labi na drat may nabaton ning threat ang biktima antes sa tabuang ining krimen kagabi. Kayang posibilidad dirayati sa ulado gid sunado gid sa mga suspects ang iyang schedule. Amo na gid na balang routine niya bala. Amo na siya oras gapuli, amo na ginasakyan niya, adra siya nag-park, halin dito siyempre sa ginalinan niya, dito na nagsugod ang pagsunod-sunod sa iya. Yes, Merlin, kag posible no nga ang mahimo nga motibo sa iya man bigi na obrahan. Kaso kay wala pa mabalaan gid kundi ini nga PPO company, Merlin. Okay. Sige. Thank you, Bombo Grace. Yes, Merlin, ini si Bombo Grace na batang nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Madamang salamat kay Bombo Grace Linda Labaton. Kaya padre sang lead ng mga otoridad nato na kung ng motibo sa pagpataya sa kay Paul ining Paul Angelo Diaz to sa barangay 30 adra sa may atubang lang gina kagabi sa Graciano Lopez Haina Elementary School. Sako pa man sa barangay 30 kay lapit lamang ang balaya nila dra sa area.
So, ginalantaw nga halin na rin siya sa iyang trabaho bilang call center agent. Way nagaling na pagtan kung na din siya nag-aubra. Budlay na sa mga pamilya, no? Budlay sa family member, bala kung ikaw way na kay balo kung din nag-aubrang imo yung paryente o kung utod babi na dara o kung para man sa mga ginikanan, imo nga bata, way kaya na kay balo, imposible man aguro. Ano na yung wag nag-inform ko na din siya nagatrabaho. Base ang napamangkutan ng diri sa mga police naton na wala lang niya sang idea. Pero basing iba na dara nga miyembro sa nga pamilya na kay balo man na. Kay budlay na bekon wag kita na kay balo kundi nagaubra nga ton nga family member. For example, labi na dira may emergency o kinanglan to siya sugaton, kinanglan to siya kadtuan kay may naamo ni din kabi sa na iya makadto kay way kakabalo kundi siya nagaubra. Kang imposible man para ya sa family member nga nag-obra nga hindi siya manugid. No? Kung hindi siya nag-obra, magluwas ng gulo kung ispiya ka. Miyembro ka bidra sa Secret Service ng White House. Tinaya, hindi ka pero iba na ganin. Darati ka na kay baluman gyapon, especially kung na married ka na bala. Anyway, meron din isang marching order ang ato na sa City Director, Police Colonel Thomas Joseph Martir, kay sunod-sunod na ni mga insidente sang pamamatay diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ini nag-upgrade na naman ang mga suspects. Naglikad na to ginagamit diri motorsiklo, riding in tandem ang mga suspects. And then naggamit naman isang MPV, maning Toyota Innova naman ang ginagamitan nila. Nagliga na gulso ning pulang Innova. Subong auto man ang ginagamit sa mga suspetsado. Diba si may iba na pa man na diri ang iba na mga rason or kabangdanan na binadara kasi nagadumot or ining puwerte ka ng kakig sa mga suspetsado diri sa biktima nga si Paul Angelo Diasto. That is why nga siya ang pinatay. I-check natin sa Pia Kalinya, report with Mamo Franz Andrew Burgos. Mamo Andrew, come in. Mamo Franz. Mamo Andrew. Okay. Kay haluson na basta mo ni, awagin sa mamahatagal sa mga testimoniya, wala ka mga witness. O kung mayroon man sang witness, tiway naghatag sang information sa aton nga mga otoridad kay tiara man ang kahadlok sa ila mo. Bobo Andrew sa report kamin. Bomberlane sa aton ning kaangot man nga balita tuhoy sa panibag-uning shooting incident nga nagluntad kagabi Bomberlane dito gid sa barangay 31 Bomberlane, no? Ako sa dindri involved o kun ang biktima ging kilala ni kay Paul Angelo Gesto Bomberlane nga nag-edad din sa 38 anyos, kag residente sa Purok Santa Ana, Barangay 30, Syudad sa Bacolod, no? So sa ato ni Bomberlane nga kaangot ning pagsunod sang iya ning sa paglutang patay sa biktima ato ning ginpakigangutan si Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang City Director sa Bacolod City Police Office Bomberlane tuhoy sa mo ning panibago nga insidente, no? Kaysa tunga sang kalinong subong nga nagapangibabaw diri sa syudad sa Bacolod Bomberlane. Ginpukaw naman, no? Kung nagahod naman, no, ang palibot sa Bacolod kay because sa panibago nga shooting incident na wala naman nagyapon Bomberlane na tumod kung sino ang sa likod sini kag sino ang mga suspitsado sa paglutang sa sini nga biktima. So na mismo sa kay Police Colonel Martir, ang marching order sini Bomberlane is connected, no, sa kay Police Major Leo Estopa, which is ang istasyon sang police, no, nga malapit kid sa area kung nasakupan sa jurisdiction sa police station 6 kag mga tutukan, no, kag matagaan pagit sa dugang information kag matumod gid bla Bomberlane ang mga motibo sa pagpatay, no, sa kay Gesto Bomberlane. So sa aton tong pagpangusisa nag-check kita Bomberlane sa pila dito ka mga residente nga malapit sa area o kung sa crime scene. Alos tanan Bomberlane hindi gid siya kuno kilala, no, hindi gid sila maghatag sa information tuhoy kung ano gid ang iyang trabaho subong. Ti ang nakuha lang to naton is from outside sa Pilipinas. So bago pa man lang sila nagapos sa aton, no, because nga ginatawag siya nga anay OFW man Bomberlane o kung nagatrabaho sa luwasang pungsod si Gesto, no. Ipalipitan to naton ang ilang balay pero Bomberlane nag-refuse sa aton, no, ang iyang himata
nga maghatag sang komento tuhoy sa paglutang patay sa ila ni nga pamilya o kung family member po Berlin, no? So because ang ilan ng Iloy sa subong po Berlin siguro hindi man mapaton guro sang Iloy pala kaya sa mismo sa tunga sa kalisod matapos nga napatay ang iyan nga anak nga si Polangilo Gesto po Berlin, no? Tinguan man to naton nga makigangutan ng purong barangay sang barangay 31 but as of now po Berlin hindi pa siya naton gid makuhaan gid sang iyan nga komento tuhoy sa sininga insidente na nagluntad mismo sa tubang sang barangay hall. May nabatian kita pong Berlin sa aton man nga pagpakingangot nga antes to natabo ang insidente amo man nakahalin ang punong barangay sa barangay 31 which is gitapit sa tubang sang ilang barangay hall nagluntad ang siling nga insidente pong Berlin. Okay. Berlin may dugan din nga payag sa aton kagang marching orders ng Bacolod City Police Office sa City Director nga si Police Colonel Thomas Joseph Martir. I directed already the station commander of sa Station 6 to go deeper regarding the incident. I think may may mga information man na receive gabi regarding about yung background isang victim ata. Yes, mong ginagasit naman yung mga CCTVs. And of course, kasi ang getaway vehicle mas matuwa naman. Pero ang amuning nga mga estilo, Colonel, daw may kaangtanan man sa mga naglilikay ng mga shooting incidents dito sa Bacolod. Hindi lang ko ka siling pa kung ano man at ginapanga ulat ako siyang information regarding sa makuha sa aton ng mga ano kita ang posible pag nga madugang mga information, Colonel, sa amuning nga biktima? So far, wala pa ko gid wala pa man ko sang feedback sa aton nga mga investigators, lalo na sa kay Major Estopa. Hindi pa magindi na ito ma-finalize, no? Or mahambal kung related nila sa mga illegal mga transaction or mga pagdumot, Colonel? Most probably may pagdumot siguro kay wala matakabalo sa iban pa but may mga information naman kami na receive about that but di pa namon na-discover. Muna nga tion, Colonel, di arena sa tunga-tunga ng election period. So ano ni ang mga pagitsang BCPO pinapreparar para maiwasan ang muna nga mga insidente kay Colonel? Yes, bisa na taka andak yung checkpoint niya. May arak kita kung gusto nila mag-away, hindi naman na mapongdan kita na di matanan yung area arak kita, no? Despite of that, continue pa rin namon visibility, lalo na may mga rallies na tangadaan nga sugod ng local campaign. Mitsubishi na ang inyong PNP and we will sige ka paningawagit nga wala kita incidente na matabo sa election. Okay. Election related. Okay. So with this, Colonel, ano mo na lang hindi? Mensahe mo na lang sa tanan, no? In terms of the public safety and for the peace and order, may decision sa Bacolod, Colonel. Yes, as the start, nasang aton nga local campaign, no? Kapag kami sa mga both parties, mga supporters, tanan, mag-abide lang sa rules ng COMELEC. And of course, hindi lang tayo mag-violate ng mga protocols and other laws nga dapat natin sundin para maiwasan tayo hindi sa mag-overreact sa mga hindi sa magpainit. Campaign lang and we will be there to ensure peace. Okay, iba mo, Franz, amo lang ironic ka to, no? Kasi subong may ganba na kita, yat ka na mo pa sa mga nagapangluthang. Correct po, Merlin. Dumay pila na ka mga shooting incidents ang nagluntad sa pagsulod gid mismo sang election period, which is sa pagsugod gid po, Merlin, sang gunban, no? Imagine mo diri sa kay Diesto, kundi auto man ginasakyan nila, nagpundo, and then nanakaw ang isa, ngayon palapitan niya si Diesto, kag tiniro. Correct po, Merlin. So, ang silinto gani, isang mga lapit dito, nakalampuwas ng ampunong barangay, isang nasiling ng barangay, Blapong Berlin, antes na nagluntad ang insidente. So, walang takabalo, diba? Siguro ang salakyan, tugay na nga nagahulat o kung nag-standby, ginabantayan, guro ang biktima nga makagwai o kung mag-abot sa idrang area, walang takabalo kung basi may mga padulungan pa ni siya Berlin nga mga
transaksyon dira kung may mga patigayuno pag sabi nga mga negosyo even though sa mo na pingatungan sa ako sa mo lang oras sa kagabihon no hindi lang nato matumod bombarden kung may mga persona siya nga nakaatubang prior sa sinanga insidente o kung may plano pag siya nga pagatubangon man o kung may tubangon pag siya bombarden no kung mag-abot to siya tiba siguro may mga nagahulat sa iya pero wala lang kita kabalo kung ano kinang tuyo. Kung lang taon na to na Bomo France, naka-park na gid siya ya husto na gid bala, naka-park na gid ang salakyan niya ya. Correct. Diba Amo gid mo Berlin. Yes, amo gani no kay siling sang mga kung naka-park naman niya properly car mo, laban-laban ti manaog ka naman niya sina. Ayan mo. Basi magapauli na siya bala Bomo Berlin no kay actually balaya ti malapit na gid man na sa crime scene. So dugay na ni siya guro Bomo Berlin ginabalik-balik man dira o kung na surveillance bisang nasiling nga mga suspitsado no hindi lang gid man din nato masiling kay kung ano gid man bala Berlin ang madalom nga rason sang pagpatay gid sa iya no kay imagine bala hindi man siguro masiling nato ning mistaken identity no kay syempre kilala no natultulan bala Berlin kung diin gid man siya bala masami pauli o kung nagapark ang iyang salakyan kay siling sa mga malapit sa barangay ang iyan nga salakyan nagapark sa tubang sa barangay o kung sa may ulunahan lang isang barangay hall sa barangay 31 no which is ano lang ini Berlin boundary is dalan lang git bala no ko magtabo ka na da sa piak ti barangay 30 pero ang biktima ay taga barangay 30 tabo ka lang gid sa barangay 30 na ina no so ang crime scene nara lang git sa piak man nga dalan no nara gid sa tubang sang nasiling nga barangay hall so well takabalo Berlin kung ano gid man ibi ang buot silingon kung nga dito gid siya ginluthang patay no mismo sa tubang sang barangay hall sa barangay 31 Bomberly. Okay. Sige, thank you gid Bomo France. Yes, Bomberly no bantayan tani kay Dugmay basi may mga possible updates tuhoy sa amo ning shooting incident. Bomberly para sa pagpalagad sa bumuhanay big time ini si Bomo France Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo France Andrew Burgos. I-follow up na nato na sa may Bacolod Police Station 6 Banwa. Kaya tiyamo naman ni panibago naman ang shooting incident sa mga Marso. Ang biktima din nagasakay sa auto and nakapark na siya actually properly. Nagatrabaho bilang call center agent sa way pa nato ni natumod kayang pamilya niya way man nakahibalo. 42 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Antas kita magatako pag napanawagan naton sa mga nagsubmit balasang bag sang isa ka seafarer nga taga Iloilo. Nag-training lang ni siya actually dari sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kapauli na ni siya kuntani kay nasang kaagahon. Ang iloy niya nagapadulong sa aton suning flagship station sa Bombo Radio Iloilo. Kay hindi na siya makapauli. Actually gaulat siya dira sa may station 1 nga mabalik tani ang iyang bag. Padulong ni siya kaina sang aga gasakay na sang kagahon mga 4 AM siguro mga first trip siya gasakay siya sa tricycle gulpe lang may nag-overtake nga motorsiklo ginisubmit ang iyang bag sang riding in tandem ato sa iyang bag ang importante nga mga documents nakapangalan sa kay Adrian Cablas sang barangay Talakuan Leon Iloilo. Ang ginkuha, bag nga nagaunod sang papeles, passport, seaman's book, school records, trainings record, kaiban pa nga mga importante nga mga dokumento. So sa mga nag-submit dara o nagkakita sa iya nga papers, so kung bag niya abi, kahit laban-laban, kwarta man lang niya ang inyo nga ginalagas, i-turn over nyo na lang dira sa Police Station 1 o diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod kay ginaulat ni Adrian Cablas. So sa kabudlay nga rano sa bong magakuha sa mga papeles, akon training imo bala nga certificate, di ko natapos sa muna medyo budlay na magakuha na naman liwat. Okay lang inaya kon maghatag liwat ang training center pero kon hindi abi or mapahimo ka pa sang ining affidavit of loss. So, si Adrian Cablas ara subong sa Police Station 1, lapit lang ni kaginadira sa may SM City, bala natabo. Doon naman yung mga modo subong no.
Inabalang nagasakay ka sa tricycle o kung sa tricycad, dason kuha na ka lang nila, ituparan ka lang nila kagasab dito ng imo nga bag. Kung nagabiyahe ka ta, butang tagid diri sa front tagid bala. Kag bisa ng cellphone nato ni ta siling yang uyatan data lang kay dabo gid sa mga nagapang subnet. So total hindi nyo man lang kinahanglan para diri sa mga suspects o kung sa mga nakakita sa dokumento, kindly turn over diri sa amon sa Bumaraja Bacolod or pwede man dira sa Maya Bacolod Police Station 1. Sa liwat, iya nga mga papeles or bag ni Adrian Cablas sang Barangay Talakuan, Leon, Iloilo. Ini ang nagaunod sa mga papeles, passport niya, aradera, seaman's book, school records, trainings record, agiban pa or training record, and then ang iyang mga importante ang mga documents. So, total ninyo man na kinanglano na kindly balik na lang. Kaya kabudlayaw subong. So, sa mga kotoran nato nga nga nagapila bala para magagkwasa nga passport. Kung na pwede bala makapamuyayaw, mamuyayaw na sila mo. Ay nano na lang yung sistema sa nga to na gobyerno yaman. Imbes nga magabota nga dara sang manami iban bala nga appointment system o kung para manabi sa mga walk-in o kung hindi na lang mag-allow abi for example dara sang walk-in o ma-allow man dara limited number lang gid pero i-cater man sila. Kaya ting iba na dara susalin pa sa kung diin pa to kalayo man nga mga banwa kung mga kasyudaran mga ginalinan nila. Naso magkadto diri sa Bacolod o kung diin man na yung parte sa katon pungsod, hindi man sila makakuha dito dayon, hindi man sila makasulod, mabalik ka naman kagasto sa plete. Pero kung buot, kahit total ma-control man na sang Department of Foreign Affairs, amo lang nga numero sa mga tao ang makater naton kada adlaw. Kag istriktuhon gid bala, for example, amo ni ang oras nga makadto ka. Kati dira na nakabase ang imo paggadto ya mo, pag-appointment mo na nga daan na dira mo man ituntuon kung ano oras ka dito ya makadto. For example, ang imo nga schedule 8 to 10 or 9 to 11, kung nagkadto kaya nga earlier sa mga schedule, hindi ka gidya pagatinteron. Pero kung ara na ginaya ang tawo o kung ang nag-set sa appointment, di dapat i-cater gid. Kaya kalain bala yung so iba na to na sining mga kauturan na mga their professionals, katagas mga iniskulahan nila, yat amo ni makita na to sa paggutok-gutok nga sa pagkalaba na sang pilang, iba na dira tagalas 12 pa lang sa kagahon, ara na sila para lang nga makakuha sa mga dokumento nga ila kinanglanon. Doon nagligad na mo pamanigin pa fix ni President Rodrigo Duterte, subong doon naglala pagid gani niya no? Doon naglala pagid gani nga ton Department of Foreign Affairs. Only in the Philippines. Mo nila sila nila. Kung sa Department of Tourism, may siling nga it's more fun in the Philippines. Sa iba naman ngayon siya sa gobyerno makasiling again only in the Philippines. Diba si may muanadra sang mas manami man balang nga sistema. Parang mas hindi man nakalain para sa ato na siniyang mga kauturan. Ayo, sige, 12 minutos ang nabilin anday sa ngalan sa Dia sa Aga. Kulabos lang aton nga tiyampo diri sa bagapangalaga dahil sa Bumbuhanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bumbuhanay Saudo. Dirigid lamang sa matudtod nga numero 1. Upda na kitabwas sa maman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Bombo Radio Bacolod.